Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Here in Iloilo, you are watching and listening to DYFM Bombo Radio Iloilo, a commercial broadcast station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated and managed by Bombo Radio Holdings Incorporated as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with license to operate number DST-03044-2004. DYFM Bombo Radio Iloilo operates from 4 o'clock in the morning until 9:30 in the evening on 837 kHz in your radio dial with a power of 10,000 watts. DYFM Bombo Radio Iloilo Studio and Business Office is located at 6th and 7th floors of the Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, while the transmitter is located at Barangay Lobok, La Paz, Iloilo City. DYFM Bombo Radio Iloilo is operated and maintained by the following personnel duly licensed by National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology. Network Engineer Yena May Copio, Central Engineering Department Head Marte Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technical Supervisor Adolfo Trespecios Jr., Bombo Radio Iloilo Chief Technician Chris Helogo, Electronics and Communications Engineers Vicente Alberm Cruz John Dave Sutasio, and First Class Radio Telephone Operators Nelson Baron and Norme Amonoy. DYFM Bombo Radio Iloilo is now signing on. May you be informed and entertained by watching and listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem to be followed by the Bombo Radio Philippines corporate song. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyakan ang magiling, sa manlulupin, di ka masisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong pagkaw, may nilalang tulan, awit sa paglayang nilalaan. Ang kisang ng wargawat mo'y tagumpay na nagdilim. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdilim. Lupa ng araw ng wala aming pagsita, ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamagin, ang namatay ng dahil sa'yo. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We
We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you
Radio. Sa Radyo Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na. Nakaligad sa takna ng alas 4. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes sa Mayo 8, tuig 2026. Biyernes kadlaw, thank God it's Friday. Sa gihapon ini mo lagani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapang nagkaroon ng mga balita. Syudad sa Iloilo kag Banwa sa dumangga sa lakip sa mga lugar. Ngayara sa danger level ang heat index subong adlaw. Sa dugang pa nga mga balita lokal, Mayor Aisa Treñas na tingala nga wala gindirekta sa Metro Pacific Iloilo Waters ang ila problema angot sa kakulang sa papeles sa desalination plant. Rason pa man Banwa nga makaangkon ini sang naglain-lain nga mga espekulasyon. May kantanan sa do kasubong yang ginapasa-pasa, gina-delay or may delay sa mga papeles sa Metro Pacific Iloilo Waters. Kung delay istoryanta, delay man kamoy MPIW. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, barangay Kagawad sa distrito sa Arevalo, ginaparakan buno ang anay tinawo. Patay! Masobra 1 milyon ka pesos ka balor sa suspected shabu na kumpiskar sa bypass operation kag implementasyon sa search warrant sa distrito naman sa Mandurriao. Sa ilokita sa balita nasyonal, Korte ginbasura ang petisyon ni Attorney Man Scarpio nga untaton ang impeachment proceedings batok sa kay Vice President Sara Duterte. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, masobra na 200 ka mga mamalidha ang nagasuporta sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte sunod pa sa kay Representative Terry Ridon. Mabalaan ta kung sobragin man 200 sa pizza 11 sa ton sini nga mga kabumbo. Sa ton sini nga pagpangalagad and then maghahatag kita sa dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon update na ton sa nagapadayon sini karon nga 2026 NBA playoffs. Yara na kita karon sa second round sa ton sini nga mga kabombo nga kun sa diin may mga naka first blood na sa second round sa 2026 NBA playoffs sa ton sini karon nga mga kabombo. May hampang later on, no, or karon subong adlaw game number 2 sa tunga sa Detroit Pistons kag Cleveland Cavaliers. Game number 2 naman sa tunga sa Oklahoma City Thunder kag Los Angeles Lakers. Nagdaog diri ang OK City kay siyempre sa ton sini nga mga kabombo home court nila mo. Sa ton sini nga mga kasimanwa kag grabe ang free throw anay naman ni SGA ni Shai Gilgeous Alexander. Naghambala mag-amay nga Lebron kag Brune, mabalos kami. Last 9:30 ang pang nila subong adlaw samtang ang Detroit Pistons naman ni Cade Cunningham nasa ton sini nga mga kabumbutingwaan nga maka 2-0 batok sa Cleveland Cavaliers. Sa ton sini karon nga mga kabumbo sa dugang pa nga mga hampanganay series tied na karon sa tunga naman
sang San Antonio Spurs kag Minnesota Timberwolves. Hindi magpasugot si Victor Wimbayana nga maguba ang iya sining handom nga makasulod sa final subong iyang season. Subong man ang bataon kag nagakarakasan si Anthony Edwards. Tinguan man nga ti makasulod iya sa final sa aton sining mga kasimanwa. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga updates sa Deribanwa, game number 2 naman sa tunga sang New York Knicks. New York Knicks sa Mabian kag Philadelphia 76ers. 2-0 na yaw ang Knicks mga biyan nakascore sa serye, no? Sang 2-0 bato karon sa Philadelphia 76ers. Sa pihak bahin sa aton sining mga kulturan kadto nakita sa mga nagapahuna balita nasyonal ang Quezon City Regional Trial Court ginbasura karon ang petisyon nga ginfile ni Attorney Manases Carpio nga kung sanin tinutuyo sini nga pauntaton ang ongoing impeachment proceedings batok sa kaya Vice President Sara Duterte nga kung sanin ang salandigan nila nga ang judiciary hindi iya maka-intervenir sa pag-exercise ang House of Representatives sa constitutional impeachment powers sa Quezon City RTC Branch 81 gindinay man ang tinutuyo ni Carpio nga writ of preliminary injunction batok sa kay Speaker Faustino D. III, House Committee on Justice Chairwoman or Chairperson Representative Jervil Luistro kag Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Martin Mendoza sa 5 kapahina sining napitsahan Mayo 6 diri Banwa kag ginpirmahan ni Presiding Judge Madonna Echeverry nga ang RTC naga-dismiss bangod sa lack of jurisdiction ni Carpio sa iya sining petition for prohibition with prayer for issuance of writ of preliminary injunction. Sa aton sining karon niya nga mga kasimanwa nalakip diri sa decision mabiyan is the petition for prohibition is dismissed for lack of jurisdiction. The prayer for issuance of writ of preliminary injunction is denied. Sandigman sa desisyon sa korte. Ang petisyon tinutuyo sini Banwa nga balabagan ang House Justice Panel sa pag-enforce ang subpoena kag proceedings nga kung sa diin ang mga lihok sini Banwa yara sa impeachment complaints batok sa kay Vice President Sara Duterte, particularmente ang komitiba may tinutuyo diri nga bukaron ang tax records kag iban pa nga mga documents or dokumento nga ginaligar na link sa Vice Presidente kag sa iya sining bana ang RTC mga bayan nag desisyon nga yara sa legal nga bahin ang Justice Panel sa pag-execute sa ila siniya nga katungdanan sa idalom sa nga konstitusyon kag hindi ini pwede balabagan punggan sa aton sini nga mga kasimanwa sang korte sa aton sini nga mga palamati. Ang RTC Court nagpayag ang exclusive power to initiate all cases of impeachment ara sa Article 11 sang 1987 na Constitution. Sa aton sining mga kasimanwa, ibot silingon nga husto yang ang sining sa powers ng committee nga ang pag-issue sa compulsory process ang kabahin sang inherent authority sa aton sining mga kabombo agod nga maghulag ang impeachment proceedings. Dugang pa sang RTC mga biyan nga tigin deny nila or reject ang argumento ni Carpio nga ang House Panel ang wala sang jurisdiksyon sa iya or batok sa iya kag sa iya sining mga dokumento kag pag-aligar nga naangot ini sa Vice Presidente. Tikon si Vice President Sara Duterte pasigyat way mo kuya way mo kuya na hadlok sini iya nga kuna mo nang mangin
resulta ma-impeach ako kahit ano na iya kagustuhan na sang mahal ko nga maka ako no sa aton sini nga mga kasimanwati do paborable karon sa mga nagapanawagan sa nagaduso sa impeachment batok sa Vice Presidente sa aton sini magkasimanwa ang before pa man nga mag convene liwat ang House of Representatives sa pagdesisyon sa aton sini nga mga kabombo para iabutuhan nga i-impeach si Vice President Sara Duterte no by May 11 na ni ti kita subong pitsa 8 no ti mga Thursday pa lang iya kagapon sini adlaw yara na kuno sa masobra 200 ka mga miyembro sa House of Representatives no ang magabuto agud i-impeach si Vice President Sara Duterte sa aton sini nga mga kasimanwa amo ning pahayag sa mga mamalidha katulad ni ginamang ni Representative Jude Asidre sa tingog party list no nga ti ang numero nagasaka matamat nga nagasaka no nagadamo ang mga kongresista nga nagasuporta sa impeachment batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte no sa aton sinikironia nga mga kasimanwa hambal ni Representative Asidre sinya kumpiyansa ako nga masobra 180 no sa aton sini mga kasimanwa ang mga magasuporta sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Kumanong duman sa aton sini nga mga kabombo ti 106 or 116 ang numero nga dapat iya makuha sa House of Representatives sa House Committee on Justice agod nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte kag sumungman maghulag padulong sa Senado para iya sa impeachment trial. Si Representative Terry dito naman nagpahayag nga 215 na. No? 215 na ang pabor sa pagpa-impeach sa kay Vice President Sara Duterte. Sa aton sini nga mga kasimanwa mo damo na sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang 106 ang 1/3 sa 318 ka mga members sang House. So, para nga magsalida ang or ma-impeach siya sa bahin sang House of Representatives and then ihatag na ini sa bahin karon iya sang Senate para iya sa impeachment trial kinahanglan nila sang 106 votes nagikan sa mga miyembro sang House of Representatives. Si hambal ni Representative Asidre niya 200 na sobra. Si Tiri Rido naman nagamba, Congressman Rido naman naghambal nga 215 na. Sa aton sinikilo niya nga mga kabombote mabalaan aton ini by Monday, no? May 11, 2026. Kung pilagin man ang magabutar nga i-impeach si Vice President Sara Duterte Carpio. Impunto la 5 na saga sa aton sininga pagpangalagad diriman sa palatuntunan na Bombo Report sa first edition. Nagpabutsyag sang do kasubong iyang akigan sang iban nga tawo, no? Tapos nanugid sa iya sining nga tiyo para isugid sa ila sining nga lula or nanay, no? But nevertheless, kasubong sining nanging sitwasyon matapos, no? Nga natukiban nga mangin delayed ang construction sa desalination na plant sa Metro Pacific Iloilo Waters, no, sa may distrito iya sa Lapas. Ti ining MPIW, no, kung tingin patawag ni sila sa Committee on Public Utilities sa tinalikdan sila may nadlaw kay Luyag Hibaloon kung ano ng estado plastada sa delivery sa tubig
diri iya sa bahin sa nga syudad sa nga Iloilo sa aton sini nga mga kasimanwa. Di dito kag gin-grab nila ang opportunity nga manugid sa kay Councilor Romel Duron nga ti kuno delay ng ila sini iyang papilis kay damo sa gina-require sa ila, ginatudlo sila kay amo sini amo sadto, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa suma total rason sa pagka-delay kuno sa ila sini nga construction, pagsugod sa construction sang desalination plant. Ginpalabot ini ni Councilor Romel Duron sa kay Mayor Inday Raisa Treñas. Si Mayor Raisa Treñas naman ginpausisa ini sa Office of the Building Official. Sa aton sini mga kasimanwa kay isa man ang obo sa gintumok sang Metro Pacific Iloilo Waters nga amo kuno nagakosa nga delay. Sa aton sini nga mga kasimanwa, simple man lamang ang pahayag sang ubo sa aton sini nga mga kasimanwa. Ila sini nga gindiga kung ano ang nasumiter, kag kung ano ang mga kakulangan, kag kung anong mga konsiderasyon nga ginhatag sang nasambit nga talatapan sa bahin sang Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sini nga mga kasimanwa, pagkabalo ni Mayor Inday Raisa Treñas ang statement sang alkalde siling nga based sa record sang ubo, no? Based sa record sang ubo, Marso 26 lang officially nag-file sang application kag may existing deficiencies nga kinahanglan pa makumply. Importante kung tani, manginpatas kita factual sa paghatag sang impormasyon. Amo na ang una-una sining statement ni Mayor Inday Raisa, ha? Ari pagin ang dugang yung sining statement to. Ginpausisa ko sa Office of the Building Official ang pahayag sang MPIW nga walo ka bulan nga delay ang processing sa ila sining nga permit. Sandig sa record sang ubo, Marso 26 lang officially na file ang application kag may existing deficiencies nga kinahanglan pa makumply. Ang ubo naghatag sang technical assistance kag nagsunod lamang sa mandatory safety kag building regulations nga hindi mahimo laktawan ang proseso. Importante kung tani nga manginpatas kita kag factual kita sa paghatag sang impormasyon. Ang sugpon niya sa dalomos ni. I would have appreciated if MPIW had informed me regarding their concern. May direct communication sila sa akon kay may ara pa kita sa nga Viber group para sa immediate coordination. Handom gid naton nga madayon ini nga proyekto bangod kabahin ini sang long-term solution sa water supply sang syudad, pero dapat masunod ang safety, completeness and completeness sang requirements kag due process, hindi pwede i-bypass. Ti Metro Pacific Iloilo Waters anong butsilingon sini? No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti base kon sadto anay kung ano mga transaksyones yun no? Nadala nyo sa padalhay. Nadala nyo sa pro-pananlog. Bauti sumongro, mapinot yun ang sitwasyon nyo. No? Matakang-takang kang matihin-tihin gin kamo guro sumong. Ilabi pa sa aton sini mga kasimanwa ang nagauyat sa Office of the Building Official, amo na sumong ang city engineer. Tapos gin kamo da sa aton sini nga mga kasimanwa, pero ang bot ko silingon nga tapos gin kamo da sa aton sini mga kuturan ang pagsunod sa nagakaigo sini nga proseso, no? Amo niya ang magapangibabaw sa aton sini nga mga kasimanwa. Kay nga man, no? Karon kon may mga shortcut na dira banwa. Karon kon abig nyo kay kumo nakapropadanlog, nakapropadalhay na kamo, no? Madalhay man ang mga requirements nga daw kasubong iya nga ginputos nyo sa dahon sang takway. Hindi. Tuod nga matigayon man ina,
Pero may mga posibilidad sa gyapon sa aton sini nga mga kasimanwa nga later on may tuhaw nga mga diferensya kag depekto ti dira naman kita makinut-kutanay nga ay way gali nagsunod sa eksakto sini nga proseso. So, probably ipauntat, ipasuspend, i-cancel titinutuyo sini bala long-term solution man sa water supply sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti-kunti pornada naman. Unlike iya nga kung magsunod sa insakto sini nga proseso, mag-comply sa tanan sini nga mga ginapa-comply nga mga dokumento, no? Tayo yon ang construction. Tayo yon ang mga aktibidades or kung ano man dirang paghimuon ninyo with regards sa mo sina iya nga proyekto, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. O, ti-kunti di na mas mahapos, no? Ang piyungan or padanlugan nyo lang. And then later on, matribukaho, mauntat, pornada, madelay, hindi madayon, or kung ano man siniiya nga mga huol, or i-comply yung tanan sini nga mga papilis, once ma-approve kang kumplito, dulo direkta, ang konstruksyon, hasta mahuman ang isa iya ka proyekto. Oh, sa diin ka mo, abi? Pili ka mo, abi? Oh, sa aton sini mga kasimanwa? Oh, di ba? Kamu na yang kainsindi kang kabaluda kung sa diin ka mo iya mapili. Oh, sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero, ari pagid, sa aton sini mga kulturan, oh, balamuti ining Metro Pacific Iloilo Waters, sa aton sini mga kasimanwa, nagalibog ang ulo ko. Kaisad to, sa Metro Iloilo Water District pa lamang, sa aton sini nga mga kulturan, ti nagahambal sila yang dapat amo sini mo, no? Dapat mi amo sinyo. Dapat mi amo sini. Oh. Ti karon sa aton sini magkasimanwa, ginabutang dira may joint venture ba joint venture. may joint venture na gani sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Oh. Ti karon sa gyapon mapatapos sining joint venture, why man gyapon sang miura, why man gyapon sang improvement kita nga batsyagan mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters. Duha na katuig, no? Para kung tani iya nga madugangan ang i-deliver nga tubig sa Metro Pacific Iloilo Waters, duha na katuig diri nga mayara sang offer, no? Ang flow water, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? 2 years ago, no? May 2 million liters na kuntani nga gin-offer si flow water sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ti why gyapon? Why nilang ginbaton? Oh, ti subong anong plastada? Gina-hostage sa Manila ang mga tao sa kakulang sa nga tubig. Sa aton sini mga kasimanwa, ilang tawa nyo bla? Kay whereas naman kita sa nga mga taga Metro Pacific diraw? No? Dugay na nang offer para sa dugang siniyang supply. Ti wala nila na sapat. Oh, dugay na nga ara da. Tapos ti maduro dipwel ka pa imo ya. Mabubon-bubon ka pa imo ya nga kadelikado sa bubon. Oh, ang pag nubo sa nga duta kag posible sini nga salt water intrusion. Oh. Aryo, hatagan ko kamo sa implo based on personal experience. Pero hindi tubig bubon ang nagainom. Oh. Manok. Oh. Manok gani nagbulati anon. Kaya naka tawo pa? Butan ta tubig bubon. Why man ginainom sa tawo? Mga kasapatan nga gakapaligo sa tubig bubon. Sa aton sini mga kasimano, gari kison, magluwas na lang kunti kung may mga kadae, kung may mga disponiring kada na balaan, but hindi mo na hindi sa subong yung mga panyimpoy, hindi mo na yung pag-isang at ang imo sini nga kasudlan, o bisan ang imo sini nga lawas, sa sini mga dulo disponiring, ne?
Sa aton sini nga mga kasimanwa. Si Councilor Duron, no? Ang Metro Pacific lang ang ginpatawag. Siniti Councilor Duron, why not? Tabi ipatawag man ang naga-supply sa tubig, ang mga supplier, ang mga bulk water supplier, just like sa flow water, abe. No? Para nga mapamatian taman sila. Kung ano man ang ila, siniya nga pahayag, anong mga sabat nila sa mga palamangkutanon posible, sa imo sini nga komitiba, kag kung may mga pumuluyo dira, at masabat man sa flow water Di ba? Ginbutang sila dira sa Metro Pacific Iloilo Waters. May mga joint venture, no? Agud sulbaro ng problema sa tubig. Subong problema gyapon. Tapos wiras-wirasan lang ang mga konsumidor. Lakip na ang city government, lakip na iya ang mga opisyalis sa syudad sa Iloilo. Gin-bypass pa nila si Mayor Inday Raisa Triñas. May Viber group communication kamo gali. No? Ano ay kamong salig iya sa alkalde tanga dito pa kamo sumiter sa problema nyo kay Kagawad na Romel Duron? No offense man sa kay Kagawad Romel Duron, pero ambal ni Mayor, sinyo tani gindirekta nyo sa akon? May communication ta sa Viber na. No? Mag-abo sini, hambal ganin sang kilala ko, bumbukli, sa ibalik na lang to si Marjo Castro mo. Sus Maria Kagusip po. Di papawayan nyo man abis ang ugtas kag anto sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo sa pag-deliver nyo sa tubig. No? Tingwain nyo man abi. No? Magmayo inyo sila nga serbisyo. Nagpatigayo naman kamubla sa mga pipe laying ni. Di kumusta na subong? Pila na ka pipe laying ang na plastar nyo sa mayo? Sa aton sini nga mga kasimanwa. 13 minutos sa nakaligad sa takna sining alas 5. Check ko naman this time balita ni Bombo Paulina Piliora. Standby. I-check karon naton kay ang aton sining autoridad, no? Nagkasasang isa ka anti illegal drugs operation, no? Masobra 1 million pesos nga balor sang suspected shabu, no? Ang nakumpiskar. Nagligad lang to may hundreds of thousands to. Subong, masubray sa kamilyo naman nga balor sa illegal nga droga. Ay, sus Maria Kagusip, ano nagaklanabo sa syudad man? Nga kadamo diriya sang ma-recover nga illegal drugs man? Naano na lang niya man? I-check ta si Bombo Paulin, siya sininga. Follow-up report. Bombo Pao, sa report, please go ahead. Nagdangat diri Bongbotcham sa masubra 1 milyon ka pesos nga balores ang illegal nga droga ang nakumpiskar no sa gipatigayon nga drug by bust operation kag at the same time no implementasyon diri later on sang search warrant sa may barangay Palibididicto Mandurriao sa Regional Police Drug Enforcement Unit. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Captain Glenn Suliman, iya diri ginpahayag nga wala inino sang previous nga kaso ining main subject gid na si alias Mar kaupo diri isa niya nga nagaduso man sa illegal nga droga nga si alias Walter dari Bongbotcham no nga sila dun sa legal dari ang pangidaron kag iniiya ka updan ay diri nga upod is residente diri sa Kalaparan na Arevalo no ipahayag diri ni Police Captain Glenn Suliman nga nagdangat ini sa solusubra isa ka bulan ang monitoring diri sa subject sing by bust operation bukod on and off kini siya kuno kung mabaligya kung madiktikan kuno sa mga authorities nga nagaluso ini siya sa illegal nga droga or liwat nga nagaluso sa illegal nga droga naga-raylo man ini siya Bongbotcham mong isa nagatender man kuno sa pondo dara man sa bahin sa distrito sa Mandurriao and wala ini sila no sang ubra kundi ang pag-engage lamang sa illegal nga droga. And sa mood ang transaction diri ako na Bongbotcham ining si alias Mar dara laman na siya kuno sa ila diri nga mga parokyano niya nagabaligya sa illegal nga droga nagagwa-gwa man kuno kung kisa pero kay di mas safer nga dara lang kuno sa sulod bangod may duwa bala ka alagyan nga di mahapos sa iya magagwa sulod man diri para sa mga ginabaligyaan niya sa illegal nga droga Bongbotcham. Sa una nakuha diri sa iya no ang drug item lang diri nga worth 30,000 pesos or 30,000 pesos diri Bongbotcham but then later on bangod man din nag-issue man diri no sang branch 39
sa RTC branch 39 man diri sa search warrant na tigayon diri makumpiskar sa iya ang masobra no around 200 grams sa suspected shabu nga may standard drug price ini siya nga 1,360,000 pesos. I-revela ko bati na to ng aton diri ng interview kay Police Captain Glenn Suliman ang chief no sa Regional Police Drug Enforcement Unit. Kandak kita sang bypass operation dito sa may barangay Pali, Benedicto, Mandurriao, Iloilo City. Again sa aton nga mga target, nga main subject nato na mo si alias Mar, 49 years old, kag jobless siya no, residente siyang mga barangay. Kag nadakpan naman ang iyang cohort nga mo si alias Charlie, mga 50 years old, kag native ni siya sang Zone 14 Kalaparan, Arevalo, pero dito man stay sa lugar. Kung sa diin nakatransaksyon ng aton nga police posture buyer sa ila sa isa association suspected siya po sa balor nga 13,000 pesos po. Sir, ano ni ang occupation sang main subject at the same time sang iyang upod sir nga dadakpan? Pareha sila mamula ni sila obra no. Ang aton lang pagkabalo ang ilagid nga main source of living sa buong meaning pabaligya sa illegal drugs. Kag at the same time nagagamit man sa illegal drugs. More or less nakakandak kita sa casing surveillance or monitoring para ma-validate ang information siguro more than 1 month. Tapos ang ilang source of drugs na-reveal man nila sa aton. Pero di ka pangayo kita na isang pasensya na hindi ka mahambal sa kanina ng pangalan. Pero diri lang man kuno sa Iloilo City, ma'am. Kag daw iyagin ni Mar contact. Diin ang area of operation nila, sir, kag paano ang ila kuno nga transaction, anong mode of transaction diri nila, sir? Ang ang center sa ilang distribution or transaction dira gid man mismo sa balay ni Mar. Kadto gid ang mga parokya o mga customer niya no sa ila. Kag sometimes nagagawa man siya, gadulo deliver man. Pero amo na ang mas comfortable siya dira sa area no kay the medyo inner portion ni siya duwa niyang malagyan. Kag kung dira ka dali ka mabalano kung medyo iban itsura, so damo ta siya sang daw medyo according sa aton informant may mga lookout man siya sa area. Amo na nga daw comfortable siya nga dira ga in and out ang customer niya sa balay nila. Kung daw pamatsyag niya nga surveillance siya sa area, occupy niya siya sang isa kwarto da sa malapit nga condominium no sa lugar. Muna, ma'am. Ano ni sa pa-consider ma-classify naton, sir? Si Mar na consider naton as HBI while si Charlie SLI ay nag-HBI si Mar, ma'am, kay even though nga sa bypass operations isa lang kasasya ang nakuha naton no or bypass item lang ang na-recover naton, but after the operation gin-serve man naton kay Mar ang aton nga search warrant against sa iya nga gin-apply naton kay sa branch 39 sa RTC diri sa Iloilo City, kung sa diin na grant ang search warrant kag gin-serve man naton kay Gina. Kag after sang search sa iyang balay, particularly sa second floor, may mga na-recover pagkikita nga additional sachets no sang suspected drugs nga naglabot, siguro hindi magnubo sa 200 grams ang kadamuon. Kag may standard drug price nga sobra 1 million. So muna nga ma-consider sa naton as HBI. Tapos may mga drug paraphernalia man nga na-recover sa babaw. Si Captain Glenn Suliman, ang chief sa Regional Police Drug Enforcement Unit, magluwas dito no sa drug paraphernalia sa lapit na rin or around 200 grams diri sa suspected shabu no nga nakuha diri sa main subject no sang operation or bypass operation na recover man diri bomba siyam sa search warrant ining 38 caliber revolver sa kay alias Mar diri bomba siyam. Bauti sampaw-sampaw ni nga kaso
Lumalabot sa punto ni nga Subaw, damo, pila ka gramo to. Mahulog na ni siya sa non-billable, may ara pa siya sang violations ang Republic Act ining illegal possession of firearms. Maudo dako-dako gawa ni nga bukol mag-amo sini Bombo Pauline. Yes, Bombo Chambogo nga tipag sa pag-checkyer dire no initially man sang kapulisan as of now no wala pa ini siya sang previous man diri nga record but then sa sa pagkaduso man sa illegal na droga may ari man ini siya no sa kaso diri nga posible no Republic Act 10591 sa na-recover diri nga 38 revolver Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline, TV Piliora. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Pauline na Piliora sa imo sining follow-up pa report. Diya makon mo si Banwa. Masobra milyon naman balor sa iligang kadruga na kwao sa isang ka persona. Maluoy ikaw do ay na niya untat ining pag-recover sa milyon nga balor sa illegal nga druga diri syudad sa Iloilo. Aron tabo man sa Guzman Isina kuno nga puswak na linya sa nga tubig na report na sa Metro Pacific pero ay ginila na tagan nagtulupangod. Ay nano naman? Sa dirap lang ganito ina mo ka iro. Anyway, balikan ta dugang mga balita kag impormasyon sa aton sili panay nga pagpangalagad pagbalik ta region-wide tayap kaupod sa aton nga mga sister stations sa Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Balikan tayo matapos sa bilang importante nga mga pahanumdum. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 3 to 9, 2026. Total Musical Entertainment ang nagahulat sa inyo sa sining weekend. Bangod ang Val Trouble Band ang magahatag sa inyo sa ilang wide selection of songs sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Mayo 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton pungsod. Also on May 10, Sunday, celebrate Mother's Day sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition 2026. Mangininyo, umpisa alas 6 ng gabi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection bangod sa mata. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna siningalan sa 5. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition sa Gyapon. Kapunin mo Bombo Chama Blanco over standby sa aton sining mga kabombo sa aton sining region-wide tie-up. Kaupon sa aton sining mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas, ang Bacolod, Roas kag Kalibo, no, sa mga dalagkuan kag mga nagapaw naman sini karon nga mga balita sa aton sini nga mga kaupdanan. Sa aton sini mga kasimanuan, hindi ka mo magkalipat kaysa Sabado na aton sini nga Grand Draw sa Buena Mano Salvo Year 20 promo, no? Grand Draw naton sa aton sini nga mga kasimanua, sinuayhan ang masunod sini nga may katapo sa nga Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Oy, basi ikaw na o galing paano na mag-ikaw? Kung wala kaya nagahulog sa imo interest, testingin la hulog sa imo sinima interest. Damo ang hulog sa imo sinima interest para dako man ang chance mo nga magdaog. Hindi lang kay 1 million prize, grand prize na no, ang 1 million. May ara pa gid kita sang 50,000 pesos kada region o kada area. No, sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag subong man National Capital Region, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ano pang ginaulat mo? Was-was na dira. Iulog sa Dropbox center sa Bombo Radio Iloilo diri karon sa may sa may ground floor sa Sky City Tower, no? Ihulog imo sining entries para nga dako man imo sining chance. Damo ay interest mo para dako chance mo magdaog. Sige, ari naton sini mga sister stations. Bacolod, Roas kag Kalibo para sa aton sini karon nga region-wide tie-up. Una-una nato ng Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod! Morning, Pomachap, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita.
At panigayon sang proper disposal ang Negros Occidental Maritime Police Station, Talisay City Environment and Natural Resources Office kag City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga confiscated nga smuggled cigarettes sa Talisay City Sanitary Landfill sa may Barangay Concepcion kahapon. Bumuradio Western Visayas. Suno kay Police Major Carl Bonilla, ang acting deputy commander sang Negros Occidental Maritime Police Station nga wala nila ginsunog ang mga sigarilyo apang gin-shred nila ini kag ginbasa para ma-dispose sang insakto. Kag suno diri gin-dispose kuno nila Bombo Radio Western Visayas ang 11,450 ka mga rims sang illegal nga mga sigarilyo nga nakumpiskar sa operation nga ginpatigayon sang tinalikdan nga inadlaw sa may Barangay Tiling Kawayan, Negros Occidental nga may estimated street value nga 8.9 milyon na pesos. Kay sunod diri kay Bonilla nga bag-o pa lamang gin-dispose ang mga smuggled cigarettes bangod subong pa lamang nag-abot ang order kag napasakaan na sang kaso ang mga sospetsado. Madamo naman sang modus Bombo Radio Western Visayas sa mga involved sa smuggled cigarettes bangod iban ginabiyahe sa dagat kag mayara sang ginasulod sa container van. Kagabangod hindi man ini mabuksan sa mga kapulisan, samtang ang iba naman kuno Bombo Radio Western Visayas na kumpiskar mismo sa manufacturing facility diri sa probinsya. Apang nagpasalig man si Bonilla nga madakpan sa gihapon ang mga imbolbado diri. Sa dugang paginamon nga balita diri sa Bombo Radio Bacolod, hindi na makahampang pa ang isa ka atleta gikan sa Region 10 sa 2026 National Private Schools Athletic Association o Konprisa at 2026 nga patigayonon diri sa syudad sang Bacolod matapos nga mapilasan sang narumpag ang inidoro sang ilang billeting school. Suno diri kay Dr. Ryan Mark Molina, ang presidente sang National kag NIR Prisaa, nga patigayonon na sini nga Sabado ang opening sang Prisaa kag ini ang magalawig tubtob sa Mayo 15. Sunod diri kapin 12,000 ka mga delegates ang ginalauman nga magapartisipar, apang ginabanta nga 70% pa lamang ang nakaabot sa syudad kag subong nga adlaw ginalauman sa nga madamo pagid sang magaabot. Sunod man diri kay Doc Molina nga halos maayo no ang mga nagakabaton sini nga feedback sa mga billeting schools nga ginagamit kag nakita man sini nga nalipay ang mga small business owners sa syudad. Apang may isa ka atleta Bombo Radio Western Visayas nga hindi na mahimo pa makapartisipar sa taekwondo bangod napilasan ini sa buli matapos marumpag ang inodoro sa billeting school kung sa diin ini na-assign. Kag siya sa karon Bombo Radio Western Visayas ang yara sa ospital apang para mahatagan sang nagakaigo nga pagbulong. Sa katapusan diri namon nga balita Bombo Radio Iloilo Kalibo kag Rojas ginkumpirmar sang kaingod balay sang napatay nga senior citizen sa sunog sa Purok Maanyag 2 Barangay Alihis Bacolod City nga nakakandado ang balay sang biktima gani ini ang wala nakagwa. Pakita mismo ni alias Jimmy ang dako nga padlak Bombo Radio Western Visayas sa kadena nga nagaangot pagihapon sa pirtahan. Kag sunod diri mahimo nga bangod sa madasig nga paglatay sang kalayo wala na makuha no sang mag-asawa nga senior citizen ang yabi tubtob nga malabot na sang kalayo gani hindi nila mabuksan ang kandado. Bangod sini nagtaklas na lamang ang bana nga si Jose Magbanwa, 62 anyo sa pader nga 2 ka metro ang kataason. Gintingwaan pa sini nga butungon pasaka ang iya asawa nga si Rosa Magbanwa, 79 anyos, apang mahimo nga hindi na sini masarangan. Tubtob nga nagbuya na lang si Rosa Bombo Radio Western Visayas kag ginhambalan na lamang iya bana nga salbara na lang ang kaugalingon mo. Ginayon man nga nagdalaga ng bana ug magpangita sa makabulig apang dako nakatama ang kalayo Bombo Radio Western Visayas sa iya nga pagbalik. Nadugayan man sila nga makita ang lawas ni Rosa nga gintupok gid sang kalayo. May araman sang residente nga ginpahayag nakakita kay Rosa nga nagatinguha nga makagwa kag ini ang iya ginbuligan paagi sa pagbasya sa tubig sa biktima. Apang sang magasag-ob ini sang dugang nga tubig, nagkolaps na ang pader kag natampukan na ang biktima. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Chat. Salamat kida Bombo Radio Bacolod, Bombo Mia, check ko naman this time Bombo Radio Rojas.
Welcome and good morning, Rojas! Welcome and good morning, Bombo Radyo Iloilo, Bacolod, Kagkalibo. So sa mga natipon, manatuon nga balita diri sa palibot sa siyudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Nagpabutsyag sang sentimiento ang Grains Retailers Confederation of the Philippines, so kon GRICON, nga wala pa sang kasiguraduhan ang ginapalaptang posibilidad sang pagtaas sang presyo sang bugas sa bulan sang Setyembre. Sa pagpakig-angot namon kay Capiz Vice Governor James Mitang Magbanwa, ang presidente man sang Grains Retailers Confederation of the Philippines, iya diri nga ginpahayag nga tam-an pagka-temprano o kon premature pa ang pagdeklarar sa posibleng paglabot sa 62 pesos sa kada kilo ang presyo sa bugas bangod makahatag ini sang kahadlok sa publiko. Sunod diri sa iya, mas maayo nga sa baylo nga palaptahon ini nga mga espekulasyon, dapat magatutok na lang sa pagpangita sa mga solusyon agod nga mapunggan ini ang pagtaas sa nga presyo sa nga bugas. Bayag pa diri niya, aminado man ini nga may pagtaas gid man sang presyo sang bugas sa merkado. Pero posible man ini nga magtubo bangod gani may mga lugar na diri sa aton sa pungsod nga nagasugod sa third cropping harvest kag madamo man sang mga imported nga bugas nga nagaabot sa pungsod. So lakip gani sa ginatanaw nila nga rason ang posible pagsaka sa presyo amo ang pagka-delay sang pagtanong, mataas nga presyo sang abono, pagsaka sang presyo sang gatong, ang paghina sang piso kontra dolyar kag syempre ang kamahal na sa subong sang pasweldo sa pila ka mga mangunguma. So matandaan nga naglaptay ng espekulasyon nga posible maglabot sa masubra 60 pesos ang kada kilo sa bugas sa bulan sang Setyembre bangod sa padayon man nga epekto sa nga gyera sa Middle East. So nagalaom ang opisyal nga makabaton sang positive response ang iya sini nga panawagan sa Department of Agriculture nga tun-an anay antes nga gulpi lang nga pasakaon ang presyo sa nga bugas. Sa dugang panahon diri nga mga balita Bombo Radyo Iloilo, Bacolod kag Kalibo, ti pagahugton ang security measure sa bahin sang amo ni nga Granville Ground sa Roa City. Kasunod sang rambol sang duha ka grupo sang mga pamatanon. Sa pagpakig-angot namon kay Roa City Councilor Fernando Luis Viterbo, iya nga ginpahayag nga pagkatapos ang gamo insigida nakigsapol sila sa pila ka mga force multipliers agud nga talakayon ini ang pagpasangkad sang seguridad sa lugar agud nga malikawan na ang kaangay nga insidente. Sunod diri sa iya, nadismayagin ini sang natabo bangod na nagahatag ini sa kakugmat sa seguridad sang pila ka mga negosyante kag estudyante kag syempre kalahuya sa mga turista nga nagapadulong sa lugar bangod ila sini nga panumdumon nga kagamo sang nightlife sa bahin sang Roja City. So ginahingyo man sini ang dugang ng mga security personnel sa pila mismo ka mga establishmento sa lugar agud nga masiguro nga hindi na maliwat ang nasambit nga mga insidente. Kag ginamando sini ang pagpatuman sang pila ka mga body check sa entrance agud malikawan nga may makasulod nga mayara sang bitbit nga armas o kon iban pa nga mga delikado nga pagkabutang. Sa iban pa namo diri nga mga balita, ti isa man diri ang patay kag 3 ang pilason sa nagluntad nga komosyon nga nagluntad sa tunga man sang magpamilya kag suspect sa Barangay Rizal, Pontevedra, Capiz. Ang napatay di mo si alias Ron, 43 anyos, kag isa ka mekaniko. Samtang ang mga pilason amo sanday alias Ann, alias Gis kag alias Jer nga lunsay 49 anyos. So samtang ang suspect naman amo ini si alias Jim, 49 anyos nga residente man ini sila tanan sang nasambit nga lugar. Susuno kaya Police Captain Dennis Los Bañez ang officer in charge nga Pontevedra Municipal Police Station. Suno siya iyagin pahayag nga nagpanghimos ini sa balay si alias Ann sang nag-abot ini si alias Ron nga may dala nga galon
Sang nakita ini ni alias Ron, hinali siniya nga ginlampusan sa ulo ang biktima gamit ining matig-ang butang nga iya nga bitbit. Di sang nakita ini sa mga miyembro sang pamilya sang biktima, gilayon Manila nga ginburiga ng biktima nga nagresulta man sa nga rambol kag syempre pagkapatay sa sining isa ka miyembro sang ilaman sini nga pamilya. Sa subong, preso na sa Pontevedra Municipal Police Station ng sospek kag magapangatubang sang kaso nga homicide. So amo yato ang mga natipo namon nga balita sa palibot diri sa siyudad sang Rojas kay probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Chang. Salamat kid Bombo Radio Rojas. Bombo Zaira. Check ko naman this time ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag mayong aga Bombo Champ, Bombo Radio Western Visayas. Sa mabalita man namon diri sa may banwas sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Nakalista diri ho ang Aklan Provincial Health Office sang 3 ka manamatay bangod sa leptospirosis diri sa Aklan halin Enero 4 tubtob Abril 18 sa sining nga tuig. Sunod sa pinakaulihing nga disease surveillance report naglabot sa 33 ka mga kaso sa leptospirosis ang nailista diri sa among may probinsya sa nasabitan man diri nga tiempo. Nakalista man sang isa ka mga namatay halin sa 136 ka mga kaso diri sang dengue. Magluwas diri nakalista man ang PHO sang 132 nga kaso sang typhoid kag para typhoid fever pati na ang 74 nga kaso sang influenza-like illness. Kaupod man sa mga lista nga masakit, 57 diri nga kaso sang hand, foot and mouth disease, 7 man sa kaso sang measles rubella, 6 nga kaso sang acute viral hepatitis kag tig 3 nga kaso sang acute flaccid paralysis kag COVID. Bombo Radio Western Visayas. Di mayara man nga nilista nga kaso sang diphtheria sa amon diri nga probinsya. Padayon nga ginainganyo diri sa mga opisyal sa ikamayad nga lawas ang publiko nga pairalon sa gihapon ang insakto diri nga kalimpyo, likawan ang maglusong sa baha kag insigida nga magpakonsulta para malikawan diri ang pagkalhit sa makahalawa diri nga sakit. Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon diri nga balita, ginpapanaugan man diri ho sang paglabag kag multa ang isa ka tricycle driver nga lakot sa viral nga road rage incident nga kung sa diin sa lawig na diri kag ginsumbag ang isa ka estudyante nga siklista sang nagliga diri nga Martes diri sa may Mabini Street, Barangay Poblacion, Kalibo. Kini man kasunod sang ila pag-atubang sa opisina sang Traffic and Transport Management Division sang nagliga diri nga adlaw sang Miyerkules. Sunod sa pag-angot namon diri kay Kalibo SB member Matt Guzman, ang chairman sang Committee on Transportation nga ginapatawag ang nasabitan diri nga tricycle driver matapos ining reklamo sang ini nga siklista. Naging dako ang ebidensya sunod sa iya sang ang CCTV sa lugar rason na kumpirma ang bayulasyon sa sini nga driver. Sa investigasyon man diri sa amon nga may Kalibo Municipal Police Station, ang insidente samtang nakapundo ang siklista, nagahulat sang go sign sang traffic light kat gulpi gid lamang nga ginabungguan sang ini nga tricycle driver sa may nalikod nga porsyon ang ini nga biktima ti imbes nga magpangayo sang pasaylo, ginhana pa ini nga palagyuhan ang driver rason nga nagsinggit ang ini nga siklista agod nga mapukaw ang atensyon sang kadamuan. Ti bangod sa gulpi nga pagpanaw sang driver sa tricycle, ti iya di nga ginsumbag kag ini pang or ginsumbag rason nga nakaangkon sang slight injury sa iya diri nga katudlo no ang ini nga siklista. Ti ginabulbanta nga kapin sa 5,000 pesos ang kabilugan diri nga multa sa sininga driver. Sa karapusan namon nga balita dere, liwat diri nga nagpasaho sang panibag-o nga resolusyon ang Aklan Provincial Board. Agod nga liwat kay insister dere ang ila na una na nga panawagan nga nagakondina no nga nagapamalabag sa unsolicited proposal para sa Boracay Bridge. Sunod diri sa pakipag-angot namon kay board member Apolinar Cleope nga dismayado sa gihapon sila bangod sa sumong ay sa gihapon ginhatag sa ila sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH ang Public-Private Partnership Center. Ang ila diri nga ginapangayo nga dokumento may kangtanan sa controversial nga proyekto.
ni ginahinyo diri man sa provincial board ang mga dokumento angod sa proposal, bidding kag negosasyon sang proyekto matapos aprobahan sang DPWH ang 7.78 billion pesos nga Boracay Bridge nga nagakonekta sa isla sang Boracay kag mainland Malay, Bombo Radio Western Visayas. Kon madumduman nga isa ka resolusyon dire ang ginpasaka sang SP nga nagakundina sa paghatag sang kontrata sa San Miguel Holding Corporation. Iniman sa piyak nga hugot nga ginapamalabagan sa lokal nga gobyerno, mga residente kag mga nagkalinlain nga sektor diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Cham. Salamat kid na Bombo Radio Kalibo. Check naman this time mga balita karon niya na diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. No, Bombo Radio Western Visayas kung madumduman nyo pa sang bulan sang Pebrero bla may ginkasang uplan na paglalansag dito iya sa may area sang banwa sang Pavia. Ti karon nakibot diri ang kadamaan kay duwa ni kaugnat mo may ara iya sang bypass operation batok iya sa illegal sini nga paghupot sang armas. Mga ang langat sinis do ginabulubanta namon mga 5 minutes to 10 minutes lang dito sa isa ka barangay tapos ang natabo diri sa town proper sa kilid gid lamang sa isa ka convenience store may gindumog dito ang mga kalalakinhan nga isa ka babaye nga nagangalan sa kay Steph. Igo mura Bombo Radio Western Visayas pagguluwa na sa mga informasyon may operation ginman dito ang CIDJ sa bahin sang isa ka barangay sa may banwa sang Pavia nadakpan gito ang tawag sini ang suspitsado tapos diri iya sa may town proper unang informasyon ano kuno to hindi to ya abduction rather ang unang informasyon tapos ginpanginwala ini sang kapulisan nga love quarrel lang adto sang anay magka-relasyon. Dito ya kaga natukiban gali nga uncoordinated ni ang operation sang Criminal Investigation and Detection Group Provincial Field Unit. That is why ngayon ni sila karon ang gin subject sa motopropyo investigation kag sa karon ipaidalom sa summary hearing Bombo Radio Western Visayas ining napulo ka mga miyembro sang CIDG di ining uplan na paglalansag sinilap uplan paglalansag Omega why gid ni maathagan mayo lunsay na lang ni whereas pagkatapos na balahuba rason sini banwa iya nga ikunti nalitro ko man ang ila sining operation bangod kay wala sa may nakuha sa kay alias Steph yamakon mo gindumog na to nila Bombo Radio Western Visayas ginahalos nga puwerti itong ginapusay ila sa guwa sa convenience store ginbuyan man lang gali kitiway sila sa may nakuha sini nga ginapayag nila armas mo samtang sa piyak sining bahin sa dugang pang mga balita kag impormasyon diri sa Bombo Radio Iloilo gindepensahan sang BJMP Ungka ang ang ining posibilidad nga naangot ang mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology sa pag-provide sang communication para sa mga person deprived of liberty. Kung madumduman may bypass diri sa area sa syudad sa Iloilo kag ang information naka-video call pa kuno sa ila sini iyang katransaksyon or ang iyang nagadihon bla sa transaksyon dito mismo sa sulod sang BJMP Ungka. Tiambal sang Jail Superintendent ni Jail Superintendent Denver Beltran siling ining sitwasyon sinya kami diri iya sa bahin sang BJMP Ungka nyati ginapasiguro namon nga waay sang sarang nga ma-involve sa kasubong sining mga biluhaton pero wala ginadula ang posibilidad
nga may nagaturo testing siyempre. Pero sa karon ginpasiguro sang warden nga magahimo sila sa nagakigo sini nga mga report kag subong man pasiguraduhon nga hindi na matabo kung may kasubong gid man nga mga sitwasyon dira sa sulod sang jail facility bangod nga ti sa ila sini iyang standard operating procedure ginapasigurado nila nga mangin hugot dira ang seguridad nga hindi makasulod ang anuman nga sahi sang kontrabando. Samtang sa uli sini nga mga balita diri sa bahay sa syudad sang Iloilo, nakuhaan pa sang closed circuit television ang paglagas kag pagbuno sang barangay Kagawad diri sa bahin sang barangay Santa Filomena, distrito sang Arevalo sa anay sininiya nga tinawo sa trabaho. Di patay ginang isa ka delivery boy sang tubig matapos nga ginparakan na buno ni barangay Kagawad Milvin Asibuke. Ang biktima si John Robert Saino. Ti suno diri gani sa mga nakakita, dito na kuno kag nakibot sila kay gulpi lang niya pag nagsanay ito ginparakan dayon mo ni Kagawad Buno. Magluwas kay Kagawad ining si Mark Anthony Banyares isa man ini sa mga nalakip sa biktima sa suspitsado. Malamuti siya ni ang nagahawid sa biktima samtang ginabuno ni Kagawad ang nasambitan sini karon niyang biktima may pilas sa kilid, dughan kagaliog samtang dead on arrival naman sang gindala sa ospital. Amo ni so far ang mga balita diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Tikon ang Biliting area hindi maayo katulad sining natabo sa isa ka atleta ti kanugon kabalo ka man siguro bumbumiya kag may iniya ka man kung ano kalawig ang preparasyon ano nga mga exercise ano nga mga training ang ginagyan sa isa ya katlita para lamang magkumpit sa ginapreparahan sini iya nga isa ka hinampang tapos madiskare lang iya bangod nga ti narumpag to ang comfort room ang CR. Nga ano to, gubaon, Bacolod? Bombo Champ, ang Biliting area, bidiri nila, siyempre mga eskwelahan ang gingamit. Hindi man sa gubaon, pero siguro bala, aksidente, hindi na, wala kita na kay balo kung anong natabo nga nagkalaguba. Actually, hindi gidang comfort room, doon may portion lang sang toilet bowl. Bombo Champ, no? Doon na tiphag siguro, aksidente nga naigo ang estudyante o kunang student athletes rason nga asa ang nagka-injury pero agree ko to Bombo Champ pila ka bulan pila ka balhas goro didto ang ano niya para makapreparar no sa kaangay sini subong no nga lapit na lang kompetisyon subong pa sana hindi makahampang Bombo Champ. Amo gani sa una ang preparasyon namon sa kompetisyon namon mambal patabi nga hindi lang tuya sa region, hindi lang tuya sa national, international to sa unang ginapasakupan namon, International Chinese Garter Tournament. Grabe man nga kabudlay itong amon sini nga mga pag-ehersisyo itong mga preparasyon. Pero ang problema sa ruwas na ano man yang agad-gad itong Sus Maria Kagusip, linampusan niya gidyang biktima. Anong ginhalinan to? Anong ila sini nga hiligutanon na Bumbo Saira? Bombo Champ, pati daan man nga hiligot nato sa isa ka magpamilya. Syempre, kung napuno ka na, dugay na malang agut-gut sa isa kag isa, kung ginpatupa na, amo lang ning malain, kaya syempre, wala man tuya animo ang biktima, nagapanghimo sa sulod sang balay, gulpi ka lang timo nga lampusan, maayo lang gani, kaya nag-abot ang iya man sinipila ka miyembros niya nga pamilya, mo to nga ginabuliga nila, agod nga syempre hindi na madugangan ni ang pilas nga na angkon sa sining nasambit nga biktima kaga ang masubo lang ka syempre may napatay gid sa bahin sinisa nga magpamilya rason gani nga isa man ini ka magkasulubo so sa subong ara sa presuhan ining suspect kag syempre mahimas ini sang rehas imbes nga sa balay ini sa Bombo Champ.
amo gani. Anyway, basta mga problema pinamilya dapat ginaistoryahan na kagini na pagpalabuton niya sa bayulinti pa nga pamaagi. No lang ala naging simputa, hindi ko na mabalik kay Bombo Wealth da. Salamat gid Bacolod Ruas kag Kalibo. Standby na sa Bombo News and Views Morning Edition. It is Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga aga. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kung brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances?
Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasula. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. And the Golden Dome for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo! Welcome na sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sa Biyernes, Mayo 8, 2026. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, mga miyembro sa Kamara nga magasuporta sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Nagpatas na sa numero nga nagboto man sa 2025 sino kay Representative Terry Ridon. Samtang petisyon sang bana ni Vice President Sara Duterte nga nagahingyo nga ipauntat ang impeachment proceedings sang Kamara batok sa iya asawa ginbasura sang korte. Sa balita lokal, Iloilo City Government mag-release na subong agas ang fuel subsidy coupons sa mga qualified nga taxi drivers bilang bulig sa tunga sang pagmahal sang preso sang gatong. Samtang police report, isa patay matapos ginbuno sang barangay Kagawad, kagaupod sini sa barangay Santa Filomena Arevalo, Iloilo City. Sa balita national, 7 ka mga Filipino crew members nasamaran matapos nga ginatake sang drone sang Iran ang ila container ship sa Strait of Hormuz. Samtang balita sa luwasang pungsod, U.S. Secretary of State Marco Rubio nakikita kay Pope Leo XIV sa Vatican kasunod sang asod-asod nga mga pagpangatake ni President Donald Trump sa Santo Papa. Sa balita naman sa negosyo, Pilipinas nga net importers ang bugas nagkasugot sa Vietnam nga mag-establisar sang long-term rice trade mechanism. Kag sa balita sa entertainment, queen of all media nga si Chris Aquino liwat nga nagpositibo sa COVID-19. 4 minutos makarigad sa alas 6 agang detalye sa mga balita. Bantayan makarigad lang ang importante nga mga pahanumdo. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga ini 7 minutos na makrigad sa lasay sa agang nagalantaw ka pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, naglabot na sa 215 ka mga miyembro ng Kamara ang nagpahayag nga magasuporta sila sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Suno kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon nga chairman sa House Committee on Public Accounts, sandig ini sa ila konsultasyon nga ginpatigayon sa iban nga mga mamalita. Kung matod ini nga pahayag ni Ridon, ini nga numero ang nag-aangay sa tally sa unang nga impeachment case kay Duterte sang nagligad nga tuig. Wala pa naghatag sang dugang nga detalye ang kongresista, apang ginsiling sini nga ginapahayag lang niya ang general numbers. But silingon sini suno sa iya, mas sobra na ini sa 2/3 ang tanan nga miyembro sang lower chamber, kag katumbas na sa kabugusan nga numero sang boto sa impeachment plenary vote sang 2025. Una na ginpahayag ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno sang Miyerkules nga hindi magdabot sa 180 ka kongresista ang posible magboto pabor sa impeachment ni Duterte. Sa idalom sa 1987 Constitution, 1/3 lang sa kabugusan nga miyembro sang Kamara ang kinahanglan para ma-impeach ang isa ka opisyal. Nabalawaan nga una na nagpahayag si Redon nga sigurado na nga makuha nila ang 106 ka mga boto, kag ang pamangkot na lang among pila ang magadugang. It is certain by next week we will get the votes to impeach the president. Sa Congress pwede siyang ma-impeach, pero pwede mag-intervene ng Korte Suprema since meron silang final doon. Well, we will wait for the Supreme Court to act. But again, if it's a question of will the Vice President get impeached next week, I think it is all but certain. Si Representative Terry Ridon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa alas 6 aga. Ginbasura sang korte sa Quezon City ang petisyon ni Attorney Manassas Manscarpio nga nagahingyo nga untata na ang impeachment proceedings sang Kamara batok sa iya asawa nga si Vice President Sara Duterte. Sa order sang Quezon City Regional Trial Court Branch 81, ginsiling sang korte nga wala ini sang jurisdiksyon sa kaso. Kagin basura ang petisyon ni Carpio para sa prohibition kag iya pangabay para sa writ of preliminary injunction batok kay House Speaker Faustino Bojidi III, House Justice Committee Chairperson Representative Jervie Luistro, kag Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Charlito Mendoza. Ginpahayag man sang korte nga ang mga respondent nagaakto bilang mga opisyal sang House Committee on Justice nga isa ka kapareho nga sanga o kun co-equal branch sang gobyerno. Gindugang sang korte nga ang kaso dapat kuntani ginpasaka sa Supreme Court. Matandaan nga naghingyo si Attorney Carpio nga ipauntat ang proceeding sa Kamara kag punggan ang pagpagwa o kun paggamit sang tax records nga ginapangayo sang Justice Committee may kaangtanan sa impeachment complaints. Apang sabat sang korte, wala nagaabuso sang poder ang House Committee, kundi nagausar lamang sang otoridad nga ginahatag sang layi. Base sa konstitusyon, suno sa korte, ang Kamara mayara sang exclusive power sa pagsugod sang tanan nga impeachment cases kag nga ang mga reklamo ginapasa sa nagakaigo nga committee. Ginpahayag man sang korte nga ang pag-issue sang subpoena juris tecum ad testificandum isa ka natural nga gahom sang komite nga legal nga gintukod para matuman ang iya constitutional mandate sa pagpadalagan sang hearing. Kung balikan nagsugod ang petisyon ni Carpio bangod sang subpoena sang House Justice Panel nga naga-require sang income tax returns kag iban pa nga records halin 2007 tubtub 2025. Gina-insister sini nga nagalapas ini si privacy kag isa lamang ka fishing expedition.
Samtang nag-ugat ini sang ginmanduan sang House Justice Committee ang BIR nga ihatag ang tax records ni Duterte amo man ni Carpio kag mga kompanya nga may koneksyon sa ila bilang kabahin sang impeachment proceedings. Sang Abril 29 naman, nagboto ang panel 38-6 nga hindi anay pagabrihan ang salyado nga box nga may tax records kag ipabilin ang desisyon sa Senate Impeachment Court kung magpadayo na ang kaso sa trial. 11 minutos makarigad sa alas 6 sa aga. Dugang pa nga mga balita, bantayan, makarigad lang ang importante nga mga pahnumdo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabing 15 minutos na makarigad sa alas 6 sa agregal lantaw pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa lugar sa mga detalye sa nagapanguna nga balita lokal, ginpausisa ni Iloilo City Mayor Isa Tranya sa Office of the Building Official ang ginpahayag sang Metro Pacific Iloilo Water nga delay sa processing sa ila permit. Ang rason kung nga naatrasar man sang 8 ka bulan ang pagpatukod sang desalination plant sa Ingore La Paz. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Fan Tilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Tranyas, iyagin pahayag nga base sa records sang Office of the Building Official Marso 26, 2026, sang opisyal nga na-file sang Metro Pacific ay aplikasyon kag mayara ini sang existing deficiencies nga kinahanglan pa nga ma-comply. Sunog kay Gorsal nga ang Office of the Building Official nagahatag man sang technical assistance kag nagasunod lamang sa mandatory safety kag building regulations nga hindi mahimo laktawan ang proseso.
ginpahayag man sini nga importante nga mangin patas kag matudang paghatag sa impormasyon agud nga mangin klaro kung ano gid ang status sa nga mga planta. Gindugang panigursal nga mayara sang Direct Communication ang Metro Pacific Iloilo Water kay Mayor Tranyas para sa madaling nga koordinasyon ganing nga dapat nga ginpahibalo sa ining nga concern. Ginpahayag man sini nga ginahandom gid sang alkalde nga madayon ini nga proyekto bangod kabahin ini sang long-term solution sa water supply sang syudad apang dapat nga masunod ang safety, kompleto nga requirements kag due process. Ebaluan nga mga proyekto sang Metro Pacific ang ginakabig pinakadako nga desalination plant sa Pilipinas kag ginatanaw nga dako gid nga bulig agud mahagan-hagan ang epekto sang mga El Nino events sa palaabuton. Ang planta may kapasidad nga mag-produce ng 66.5 million liters per day para sa 400,000 nga mga residente sang syudad. Nagahatag kita sa ila sang technical assistance, kinalan nila nga magsunod man sang mga mandatory safety, no, kag building regulations nga hindi naton pwedeng mabypass, no, kay pareho sa handom sang mga Ilonggo, handom man sang Iloilo City Government nga madayon ang ini nga proyekto kay last year di ba nag groundbreaking na kita sa nga project. So isa man ini sang long-term solution naton sa water supply diri sa syudad sa Iloilo. Nabarian si Joy Fantilaga Gorsal. Sa iban pa nga mga balita, iga-release na sa Iloilo City Government subong nga aga ang fuel subsidy coupon sa mga kwalipikado nga taxi drivers bilang bulig sa tunga sang pagmahal sa presyo sang krudo. Mag-aumpisa ini alas 8 sa aga, tugtub alas 11 sa aga sa Quintin Salas Gym sa Haro, Iloilo City. Kabugusan nga 883 ka taxi drivers ang makabenepisyo sa nga subsidy program. Sunod sa city government, ang kada driver makabaton sang 1,000 pesos nga balor sang fuel coupon. Dapat nga maipasa nga photocopy sang driver's license nga may pirma para sa verifikasyon kag confirmation sang eligibility. Nakaschedule naman alas 8 karon sa gabi, tubtub alas 12 sa tungang gabi ang pagpatugong magluwas lamang sa Phoenix Tagback nga tubtub lamang alas 10 sa gabi. Oras sa Bombo, Philippines Sunday Times, 18 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Sa dugang pang balita lokal, ginalimitahan sang Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP ang outdoor activity sa mga persons deprived of liberty sa sulod sang pasilidad sang BJMP sa Ungkaharo bangod sa tuman kainit nga tiempo. Sa interview sa Bombo Radio kay Jail Superintendent Denver Beltran, Jail Warden sang BJMP Ungka, iyagin pahayag nga ginapaunta ta mga outdoor activities sa mga PDL las 9 sang aga. Agud malikawan ang sobrang epekto sang init sang adlaw. Suno kay Beltran, mayara sa mga vulnerable nga PDL sa kung may existing nga medikal nga kondisyon nga kinahanglan i-monitor bangod mas mataas ang posibilidad nga magsupras ang heat stroke kag iban pa nga balatian nga dala sang mainit nga tiempo. Dugang pa sang jail warden nga paday ng education campaign sang BJMP sa rin ginatudluan ng mga PDL sa proper hydration kag mga pamaagi kung paano malikawan ang heat stroke kay iban pa nga summer-related diseases. Suno pa kay Beltran Pisar magutok ang pasilidad ginatingawaan nila nga mapadayon ang maayong ventilation agud makasulod ang hangin sa sulod sang jail facility. Dako naman ang ilang pagpasalamat sa bulig sa mga medical providers kag organisasyon nga nagapanigan sa mga medical missions para buligan ang mga PDLs nga mabantayan ang ila ikaayong lawas. May ara kita nga mga vulnerable sector dira, mga vulnerable nga mga PDL, ang mga may hypertension, ang mga may mga medical conditions bala. So ginamonitor na naton sila. Tag number ko gani ang aton yung mga ang aton facility is congested. So ginamonitor na namon 3 ka butang, ano kita is hydration, ginamaintain naton nga makainom bala sila sang saktong tubig. Ang ilang mga body fluids bala para ano sila. Tapos ikaduha is education. Ginatudloan natin sila kung paano sila makalikaw sa mga heat exhaustion, heat stroke, kag mga balatian sa subong tag-ilinit. Kag ang ikatlo, siyempre is pa-maintain ang ilang ventilation. Ang ventilation sa amon niya facility.
si Jail Superintendent Denver Beltran. Samtang, wala ginadula sa Bureau of Jail Management and Penology o kung BJMP ungka ang posibilidad na may kaangtanan man ang ila personnel kung nga may mga kontrabando nga nagasulod sa pasilidad. Sa interview sa Bombo Radio kay Jail Superintendent Denver Beltran, ang jail warden sa BJMP ungka, iyagin pahayag nga mahimo sila sang report sa regional office agud makapatigayon sang investigasyon na hanungod sa isyu sang pagpasulod sa mga kontrabando. Ginpahayag man sang opisyal nga padayon sa gihapon ang ila standard operating procedures para mapabaskog ang seguridad sa sulod sang jail facility. Lakip diri ang random search sa mga bisita kag regular nga inspeksyon sa mga personnel antes makasulod sa amo nga pasilidad. Ginasiguro man sa BJMP nga nagapadayon ang regular nga greyhound operations o surprise inspections antes pasudlon ang mga nagakadto sa amo nga pasilidad. Ang abi paagi nga makapasulod kita sa kontrabando sa facility. Pwede na siya through bisita, through haboy halin sagwa, kay makita nyo ato nga facility man. Then when natin gina-discount ang ato nga mga personnel, pwede na siya. So, dira kita maano sa ato nga investigation. Then makita na. Posible lang. Posible, sir. Posibilidad dyan. Posibilidad. Kay tatlo man lang na siya. Ang gasulod dire dalaw, personnel, kag pwede nga halin sagwa. Pati gani nga ato mga food items nga naluto sa ato nga kitchen, gina-inspection man na. Tanan. Si Jail Superintendent Denver Beltran. 22 minutos na magrigad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang mga balita, patay ang isa ka delivery boy sang tubig matapos ginbuno sang barangay Kagawad, kagaupod sini sa barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City kahapon sang hapon. Ang biktima mo si John Robert Saino, samtang ang mga suspect naman amo sa barangay Kagawad, Melvin Sebuque, kagaupod nga si Mark Anthony Banyares. Sa pagpangusisa sa Bombo Radio sa pila ka mga residente sa lugar, ilagin pahayag nga madamo nga buno ang naagom sa biktima. Kalakip diri ang pila sa liog kag iban pa nga parte sang lawas. Ginapahayag na kasinggit pa agud magpangayo sang bulig ang biktima apang nahadlo ka mga residente nga magbulig bangon may dalang ang patalom ang mga suspect. Gindala pa sa ospital si Saino bangod sang pilas nga naagom apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Police Captain Michael Tuburan, hepe sang Arevalo Municipal Police hepe sang Arevalo Police Station, iyagin pahayag nga nagbay sa rayang duwa bangod sa alegasyon sang kinawatay antes na tabo ang insidente. Nabaluan man nga may daanang hiligot ano ng mga ini kag nakaagiman trabaho ang biktima sa suspect sa sulod sang pila ka tuig. Matapos ang insidente, madasig nga nagpalagyo sakay sa motorsiklo si Sebuque kag Banyares. Nagapare ng hot pursuit operation sang kapulisan batok sa mga suspect. Tuburan, Chief of Police sa Arevalo PNP. Kami yung kabisaton mga kauturan nga nagapamati. Sir, subungad lang mga alas 2:00 sang hapon, may naglugtad kita nga stabing incident dira sa may Barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City, kung sa diyan nga aton nga biktima is si John Robert Saino, 28 years old, residente sang St. Peter Subdivision, Barangay Santo Domingo, Arevalo, Iloilo City. Kagang ang may saton sir nga pagpangusisa digto, may nagatabo nga pagbinaisay between kay Barangay Kagawad kag sa aton nga biktima with regards sa allegations nga may kinawatay kay ang biktima is nagatrabaho ni siya before siya kay Kagawad, kasi Kagawad nagapautang ni siya sa kwarta kag Nabarian kamay sang nangin pahayag ni Police Captain Michael Tuburan. Katapusan nga balita lokal, ginlamon sang kalayo ang tatlo tanan ka mga balay sa sunog nga nagluntad sa Barangay Mohon, Arevalo, Iloilo City, malapit sa Ceres Terminal. Sa interview sang Bombo Radio kay Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko, ang Chief sang Investigation and Intelligence Unit sang Iloilo City Fire Station, iyagin pahayag nga bangod nga human sa light materials sa mga balay, madasig nga naglapta ang kalayo. Naglawig sang 10 minutos antes na deklarar ini nga fire under control. Padayon naman ang investigasyon sa mga otoridad kung pila ang balor sa mga propiedad nga nadala sa amo nga sunog. Fire alarm being reported is alas 2:39 or 2:39. Tapos na-declare man sa fire under control around alas 2:49 or 2:49. Tapos na-declare man fire out alas 3:08.
Sa Basic Market, basic man pag-respond sa aton nga responding unit. Control immediately kag wala na magkakasiban ng panimalay. Ang tatlo na totally na siya. Si Senior Fire Officer 1 Denmark, Makoko. 25 minutos magrigad sa alas 6 sa gadugang pang mga balita. Bandayan magrigad la importante nga mga pahanumdom. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kuni simpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang 26 minutos magrigad sa alas 6 haga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa lukinas sa detalye sa nagapangunang balita nasional, nasamara ng 7 ka Pilipino nga crew members ang isa ka container ship sa Strait of Hormuz matapos naigo sang drone attack sang Iran. Sunog ka Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak sa 7 nga napilasan, 3 nagapabilin sa intensive care unit. Wala giningadlan sa diin silang ospital apang ginsiling nga gindala sila sa pungsod nga pinakamalapit sa strait. Safe nang ila kondisyon sa ahensya apang ginapaidalom sa close monitoring. Ang involved mo ang Maltese flagged container ship nga CMA CGM San Antonio nga ginapahayag nga ginatake samtang nagalabay ini sa Strait of Hormuz sang Martes rason nga may pagsigabong sa vessel. Sa inisal nga impormasyon nga ginapambit ni Kakdak, may mga pasok kag nakahaklo sang gas ang mga biktima. Ang CMA CGM amo ikatatlo sa pinakadako nga container shipping line sa kalibutan kag tagiya sang container ship. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 27 minutos, makrigad sa lasay. Siya rin pamatian ta ang pahayag ni Secretary Kakdak. Na-atake siya around May 5th. As per report, it was a drone attack. It was an Iranian drone attack that hit the ship. There are several crew on board. 7 of them are Filipino crew. The seafarers are alive. They survived the attack and they had been taken out of the ship. And our relevant, di ko muna sasabihin kung anong embassy, but our relevant embassy and labor attaché, migrant workers office, are monitoring their situation. Dadalawin sila ng sa ospital ng ating labor attaché, and may contact na yung ating embahada at labor attaché sa kanila through the hospital authorities. Nabalikan si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak. Sa iban pang balita national, ginkumpirma ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag nga may plano sila nga iduso sa Kongreso ang hagna nga mag-regulate sa social media lakip na ang pag-address sa mga fake journalists nga nagapakuno-kuno nga legit. Suno kay Matibag, ang tuyo siniya mo ang pagpugong sa paglaptas ang sala-sala nga mga balita kag pagprotekta sa mga lehitimo nga media practitioner. Ginpahayag niya ini matapos maaresto si Franco Mabanta, ang founder sang Peanut Gallery Media Network o kon PGMN bangod sa kaso nga extortion. Ginpanindugan ni Mabanta nga ang pag-aresto sa iya naangod sa isyu sang press freedom. Matandaan nga gindakop sang NBI si Mabanta upod ang 4 kay iban pa sa Pasig City sang Martes ang gabi matapos nagpasaka sang reklamo ang kampo ni Anay House Speaker Martin Romualdez nga ginpahayag gintinghuan sang amo nga founder nga mangilkil sang tubtob 350 million pesos kabaylo sang hindi pagpagwa sa iya sang expose video nga ginapahayag magaangot sa Anay House Speaker sa mga alegasyon sang korupsyon sa Kamara. Actually, the biggest takeaway of this case, setting aside all the noise and all the political issues na sinasabi, ang lesson natin siguro dito is mapapulis natin yung social media na posting to be news outfit,
yung parang yung conventional media natin, kayo, you're guided by KBP. Pag may ginawang kalokohan, pwede mag-suspend yun, magpatong ng suspension. So probably, we will push a legislation to that effect to regulate, not to curtail, but to regulate or to give some rules and regulation kung ano yung behavior. Kasi ang dami ngayon na wala namang background ng journalism, hindi nagana ng journalism, mas media na. Even on the small provinces locality, yun na yung pinupost nila. And that's very unfair to you. Na mga nag-aral talaga, may background, nagbabayad ng buwis. Diba? Kung ano yung pumapasok, inaarap talaga. So, kailangan siguro magkaroon ng regulation on this matter. Si NBI Director Melvin Matibag. 30 minutos na magrigan sa alas 6 sa aga. Sa reklasmong sa Balita International, nagpakikita si United States Secretary of State Marco Rubio kay Pope Leo XIV sa Vatican kasunod sa asod-asod ng mga pagpangatake ni President Donald Trump sa Santo Papa. Ini nga closed-door meeting among unang nga pagkatubangay kag pag-istoryahan isang leader sa Catholic Church kag isa ka opisyal sang gabinete ni Trump sa sulod sang halos isa ka tuig. Masobra duha ka oras ang diskusyon sang duha nga nagalakip sang sitwasyon sa Middle East. Sunod kay Rubio nga isa man ka practicing Catholic, sila kag ang Vatican na magyara sang magkaangay nga commitment sa pagpaluntad sang kalinong kag pagtibong sang dignidad sang katawan. Sa piyagabahin nagsiling ang Vatican nga sa pag-istoryahan gangot sa regional kag international situations. Sunod sa Vatican, ginpaligon liwat ang shared commitment sa pagpaayo pa sang bilateral relations. 31 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa ilikitas mong sa ato nga balita sa negosyo diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Business News. Nakasugdan sa Pilipinas kag Vietnam nga magtukod sang long-term mechanism para sa rice trade. Agod masiguro ang maayo nga supply sang bugas kag mapaligon ang kooperasyon sa food security sa tunga sang duha ka pungsod. Natabo ang kasugtanan sa bilateral meeting ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag newly elected Vietnamese Prime Minister Elman Wong sa sidelines sang 48th Association of Southeast Asian Nations sa ASEAN Summit and related meetings dito sa Cebu. Nag-ugyon ang duha ka pungsod nga paligunon pagyud ang rice trade sa tunga sang summit. Ang among nga summit ginapaabot nga magaistorya man kaangot sa food security bilang isa sa pinakamataas nga prioridad nga agenda sa rehiyon. Naibaluan nga net importers ang bugas ang Pilipinas. Sang 2025, nagdangat sa 3.39 million tons ang bugas ang gin-import sa Pilipinas kag 2.76 million ka tonelada sini ang halin dito sa Vietnam. Ang Pilipinas among pinakadako nga importer sang Vietnamese rice nga nag-account sang sobra 45% sang kabugusan nga rice exports sang Vietnam. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini naman nga exchange rate, ginbasa natin sa closing transactions sa Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa CONBSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon sa bunga aga. 60 pesos and 42 centavos baylos ang US dollar, 7 pesos and 83 centavos ang baylos ang Hong Kong dollar, 48 pesos and 41 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 36 centavos ang Saudi Real, kag 72 pesos and 14 centavos baylos ang euro. Kabombo na balian kag nalantawan mong kapugusan nga pagpalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita sa buong Biyernes, Mayo 8, 2026. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Kami ang imanangin newscasters. Bombo Gisa Padilla. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung
Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sini nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an manini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pag-flush o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating.
Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection bangod sa mataas nga potassium content. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna nga Lasay Saga. Welcome sa Bombo Report Second Edition. Adlaw subong sang Biyernes, petsa 8 sa bulan sang Mayo 2026. Kagkaroon sa aton sini nga mga talalupandon diri sa aton nga pagpangalagad sa balita lokal. Iloilo Police sa Provincial Office ginpa siguro nga mayara sila sang koordinasyon sa Iloilo Provincial Government, pinagi sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office o kuna PGENRO sa sining kampanya nila kontra sa illegal quarry. Mahibuloan nga sang damlag lang may pila ka mga anti-illegal quarry operations nga ginapatigayon ang PGENRO, pero why nila sini matigayon nga madakpan ang mga quarry operators kaga ang ila sini nga mga tinawo. Ginadudahan karon nga base sa sulod bala mismo sang PGENRO may ara sang mga naga-espiya or naga-tip sa mga illegal quarry operators nga kung mag-operate ang taga PGENRO kag taga Mines and Geosciences Bureau, matiktikan nila kag makapalagyo nga daan sila kag hindi madakpan. Mga lokal man kuno nga mga opisyal sang aton sining nga probinsya ang ara sa likod sang sining madata sa karon nga mga quarry operations sa pila ka bahin niya sang probinsya sang Iloilo. Ilabi na dara sa may banwa sang Dueñas, may ara man sa banwa sang San Enrique kag sang nagligad lang gani ang mayor mismo sang banwa sang Kalinog Iloilo ang na-involve man sa ginaligara illegal quarry. Batante sana i-check tanay aton sining nga koneksyon sa Pag-asa Iloilo. Aton sining nga weather observer subong nga aga si Mr. Jan Baron. Sir, good morning gid. Mabatian ikaw kag malantaw man sa aton nga mga listeners and viewers sa radio kag sa mga social media platforms sang Bombo Radio Iloilo. Welcome gid diri sa Bombo Radio. Kaupod mo si Bombo Doni. Hello sir, mayong adlaw sa tanan. Maniaton nga latest weather update sa adlaw sang Friday, May 8, 2026. Based sa aton nga update ang easterlies, naga-apekto ini sa aton nga pungsod and ang ginamonitor naton nga si Bagyong Hagupit sa subong sagwa gyapon sang aton nga area of responsibility. Nasa kalayon 1,615 kilometers east of northeastern Mindanao. May maximum sustained winds nga 75 kilometers per hour malapit sa iyang sentro. Kag gustiness nga pwede maglabot sa 90 kilometers per hour. Nagadalagan ini pa west northwestward at 20 kilometers per hour. We still expect nga possible siya magsulod sa PAR between Saturday evening and Sunday morning, and kung makasulod na siya sa aton nga area of responsibility, may domestic name ini siya nga si Kaloy. Pero once gin-expect man naton nga once magamat-amat siya papalapit sa aton nga landmass, possible siya actually mag-weekend and mag-downgrade sa isa ka tropical depression by Monday evening. So make sure nga ginamonitor naton nga latest weather updates, especially sa ginamonitor naton nga si Bagyong Hagupit. Actually as of now, ang ini nga bagyo malayo pa ni sa aton nga landmass, so padayon gyapon naton generally fair weather. There is
Western Visayas, pero may mga chance na gyapon sang mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panag-uob. Dala naman sa easterly. So if ever may mga pagulan kita diri sa Western Visayas, actually hindi na siya related sa ginamonitor naton nga bagyo. Ang hangin makasarangan sa direksyon amihan na sidlangan nga may magadalasang kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 26 to 34 degrees Celsius. Forecast nga maximum heat index naton pwede maglabot sa 40 degrees Celsius. Laban-laban ni subong adlaw naman mainit kag mapaang, so make sure gid nga may balon kita nga panangga sa init kag always stay hydrated. Ang adlaw nagbutlak 5:29 kinasangaga magatunod ini 6:03 karon sa hapon. Ngayon na latest weather update ako si John Baron. Madamo gyud nga salamat. Marami gid nga salamat si Sir John Baron ang aton sining weather observer sang Pag-asa Iloilo. Up to 40 degrees Celsius ang maximum heat index nga mahimo naton sining nga ma-eksperyensyahan subong adlaw. Di mo tong panugyan sang Pag-asa nga mag balon gid kung nagagwa ka mo dira karon magbalon sang payong or anong mga pwede nyo dira nga mapanaming sa tuman kainit sining tiyempo. 14 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. I-check ta ang linya ni Bombo Paulina Piliora. Ang Iloilo Police Provincial Office ginapasiguro nga may aragin sila kuno sang koordinasyon sa PGNRO sa sining madata nga operation sang illegal quarry sa aton sining probinsya. Kag ilabi pa nga may mga informasyon nga mga lokal man kuno naton sining mga opisyal ang ara sa likod sini. Check ta sa detalye si Bombo Pauline. Please go ahead. Ginapasiguro diri Bombodoni sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO nga mayari ini sila sa kolaborasyon sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office o kon PGNRO sa mga ginapatigayon nga illegal o kon anti-illegal quarry operation sa bahin man diri sa probinsya sa Iloilo. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo ang spokesperson sa IPPO. Ya diri ginapahayag nga ginapatigayon or kung may magapatigayon sa request man diri ang provincial government ilabi na gid diri ining PGNRO or anuman diri nga ahensya may ara sang discrete man diri ang pagpatigayon diri nila sang operation kung sa diin mag-request ini sang pila ka mga personnel ang katapo diri sang PGNRO. Ginapasiguro diri nga hindi na diri magalaptaman ang impormasyon agud hindi man diri mahamper ang mga ginapatigayon diri nila nga impormasyon and magluwas diri apisar nga naghambal diri si Attorney Cesar Emmanuel Buico ang head sang PGNRO nga may ara sang pilano ka mga government officials ang ginhambal diri ni Attorney Buico may ara kuno sang Sangguniang Bayan member o kun SB may ara diri sang katamo sang armed forces wala diri gin specify diri Bombodoni kung diin man diri nabilong na at the same time may ari man diri sang land owner business owner nga ara sa likod man diri sang illegal quarry operation and hambal diri niya nga hindi diri pagpangunahan man ang ginapatigayon nga investigasyon sang PGNRO given nga sila diri man ang lead nga office man sa ginapatigayon nga mga anti-illegal quarry operation. But then sunod diri sa iya may ara man ini sila sang monitoring sa probinsya sa Iloilo o kung Iloilo, ilubay na gid no nga may ara man diri sang mga trucks bala possible diri nga naga-travel nga nagakarga diri sang mga illegal quarry man diri no sa bahin man diri sang probinsya sa Iloilo. Until then subong no sa ila bahin diri nga ehensya hindi man sila mag or sa ila diri nga opisina hindi man sila ya magpatigayon man diri sa investigation kay ari ini subong sa bahin man sa PGNRO. Madumduman Bombodoni sa aton man diri nga mga kabombo nga sa tinilikdan nga bulan sang Abril prior diri or 3 weeks prior diri sang operation may nabaton diri pinaagi o kung may nabaton diri nga impormasyon pinaagi diri sa provincial administrator nga may ara diri sa illegal quarry operation sa bahin man diri sa probinsya sa Iloilo and gen verify ini no sang PGNRO kagin paagi man diri sang Mines and Geosciences Bureau o kon MGB man diri abi Bombodoni and by that diri gin katuan diri nila ang area upod diri ang 4 kakatapo man diri or personnel sang PGNRO nga sunod pa diri kay Attorney Boyco masaligan gid inyong kuno nga mga personnel diri niya Bombodoni masaligan sang PGNRO kon masaligan sang tihak nga pukatod.
masaligan ko no sa ang PGN Road ko ni sunod dire kay Attorney Boyko kay ti kilala yagid ini ko no ang apat ka mga personnel under diri niya, although no nga ti nagahambal man diri siya nga kulang no sa ila man diri nga tinawo ang ila man diri nga opisina kay ti sa plantilla posisyon may ara lang diri sa 15 ka bilog, and ang iban is contractual or JO na diri Bombodoni. But then aside from this no may ari man ini sila nga gin-request sa bahin diri sang SWAT sa ITPO, may ari man diri sa MGB, and nagalumpat ini sila galayon upon verifying diri ang information. So nagpalupad ini sila sang drone. So particular ang nasakpan diri sang ginapahayag illegal quarry operation sa probinsya sang Iloilo is ang banwa sang Duanyas, Kalinog kag Lambunaw diri. Nagpalupad ini sila sang drone sa porsyon sang Barangay Maribong. But then kay kinanglan diri nila o kung diri nila mag-penetrate man sa area to medyo malayo ini siya 800 meters away man diri sa main road. So pag abot diri nila or prior may nagpalupad ini sila sang drone, nakita nila nga naganilakat diri ang truck no may mga tawo nga nagapa-operate man diri sang equipment. Galing pag abot diri sa area nakakandado na diri ang mga salakyan, wala na diri sang tawo man diri Bombodoni nga naga-operate sining mga equipment. But ining mga salakyan dito, mga equipment nga dito man sa area gina-verify kung sino diri subong ang tag-iya, although no nga may mga ari na ini sila sang initial man nga identity no sang mga naga-operate diri sa illegal nga quarry operation no sa bahin man diri sa probinsya sa Iloilo. Pero kinanglan ko no sunod diri kay Attorney Boyko sang substantial man diri nila nga ebidensya, bugod kung sa iya pa kuno dalag ko nga mga tawo kag hindi pwede magpaliyaman ang ila man diri nga mga documents man Bombodoni. So kabahin diri no ang ginpahayag diri nga kung nahamper ang ilang operation nagapati nga may ara sang tipster o kung nagahatag diri nagapanugid sang impormasyon, although ngano nga wala pa man diri mahibalaan kung sa diin posible man ko nabasi dira man mismo sa area kahit isang pagsulod diri nila Bombodoni madamo man sang tawo nga ti do napuhag man kag may mga nagsakay man diri sa motorsiklo, so possible diri man kuno naghalin ang tipster. But then sa likod diri no sang identity diri sang nagapatigayon sa illegal quarry operation may ari ni ini sila sang initial no nga ginakaptan man sa bahin diri sang PGN Road. Kabahin bala diri ipabati naton ang aton diri ng interview sa spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio. No, actually kung lantaw na doon we are closely coordinating kag ang collaboration gid naton sa aton sining nga Penro with regards sa pag-implementar no pag-imponer naton sa aton sining mga lay ordinansa, particularly sa pagprotektar sa aton sining natural resources, especially ang aton nga mga quarry materials. No ara gid no kung makita nimo sa aton sining mga accomplishments kinapakita gid naton ina no kag makita gid naton ina no sa aton sining mga report kung do ano ka ano ang aton dira nga ano no ka sustainable ang aton nga kampanya kag ang aton dira nga partnership with our Penro. Kung ano pa dira ang mabulig sa Iloilo Police Provincial Office nga ipalabot or hingyon no para mapabasko pagid naton, ang Iloilo Police Provincial Office is open-handed nga mag-provide sa nagakaygo sining assistance. Okay, but with regards ni sir gina-discreet man ini naton, for example may ipadala diri si IPPO or may i-request diri si Penro nga tinawo from IPPO sir and inyo man dira ginapadala, discreet ini siya sir, so that nga kumbaga wala man diri sang may makatiktik bala nga iban abi sir kag makapasa dito sang information sa area sir. Yes, no, actually ang aton isa nga mga balangid nila na sa kung anong aton mga protocol, especially in doing police operation, like man no sa pagtungod na nila. Halimbawa, they will be assigned nga mag-upod, mag-secure o mag-assist ang aton sining mga partner agency in implementation kung ano dira nga mga dapat i-implement or i-operate. So balangid nila na no ang mga golden rule naton o mga SOP naton nga dapat buhaton. Oo. O dapat nila buhaton.
I will add na lang dayon na Colonel naghambal dari si PG Enrohead Attorney Cesar Emmanuel Buyco nga although wala pa man ma-determine if ano ini silang klase nga law enforcement agency nga alleged involved bala sir how sa illegal quarry operation dere upo dere sa pila kuno ka mga politician, pila dere kuno ka mga landowners, may ara kuno na identify sila initially nga armed forces or law enforcement agency. Sa inyo Abi sir, do you the IPPO Abi sir makandak ka mo diri investigation sa inyo nga bahin sir sa inyo nga office? Yes, una no i-fold naton ano ina nga pagsabat sa dira nga bagay no sa aton sining comment dira kay as you've said wala pa man gani gid no ma-determine sa aton nya pero hindi man naton anay gusto nga unahan ang ginakandak nga investigation sa aton nya Penro Bumbupulin. So gapangayo gid si panay sa lubos nga paghangop no sa aton nga mga pumuluyo. But so far, Derek Colonel, though may na ano ka mo di sir, may na intervene ka mo diri sir nga mga trucks ni bala sir traveling abi with nga wala bala sa mga permits ni bala sir sir how aran nyo? Yes, kung balikan naton ang aton dira nga mga accomplishments no makita gid naton dira Bumbupuli no makita naton actually ina sa aton nga mga post no sa aton nga official FB page ang IPPO gina-provide man naton ina nga kopya sa aton sini nga mga abyan sa media no kay makita gid naton nila kung ano ka consistent kag intensified ang aton sini nga kampanya especially against illegal quarry para nga proteksyonan no ang aton sini nga environment. Bombo Doni, nabatian diri si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranillo ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Kung si Attorney Buyco pa diri Bombo Doni, basi possible madugay na diri nga nag-ooperate kung tanawon mo kuno madamo na diri sang buho-buho man diri sa area. Although subong wala pa diri sang direkta nga mabatyagan nga epekto diri sini illegal quarry operation. Pero mabalaan gid ni kuno pag mabatyagan gid ini kung magtupa na ang ulan kag may ara na diri abis ang pagbaha man diri man sa bahin diri sang probinsya sang Iloilo Bombo Doni. Based diri sa report sang Iloilo Police Provincial Office Bombo Pauline in fairness sa ila sa sulod sang duwalang kun nila ka simana nga sunod-sunod sining mga operation kontra sa illegal quarry. May 21 ka mga dump trucks kag isa ka payloader sila nga dakpan. Now ang pamangkot naton napang file na ihan ini sila sang mga kaso kag kanday sino ang mga operator na pang kwan nga konektado sa sining mga dump trucks nga nagkaladakpan nga na file nila sang kaso. Siya ang verification man abe sa bahin diriya sang Penro no given nga sila diriya ang sa bahin diriya sang Environment and Natural Resources sa bahin diriya sang probinsya sang Iloilo sa equipment sa salakyan gina-verify na nila nga tinagambal man diri sa Attorney Buyco may ara na kuno sang identity diri pero hindi man bala basta-basta nga ma-file nila dayon kinahanglan nga substantial ini siya no as we mentioned bangod nga basi may gamay lang kuno nga kakulangan man diri sa ilang nga dokumento kag hindi man diri nila madagdagan man diri abi no sang complaint patok man diri no sa sining mga tawo ano nga likod diri sining illegal quarry operation sa probinsya sang Iloilo. Ang IPPO ginapasalig. Ano dra Bobo Pauline kay caught in the act in flagrante delicto dakpan ga illegal quarry may salakyan kay sino nakarehistro inang salakyan kay sino siya nga operator naga quarry kun iya man na sang operator ti ano pagid nga whereas nang kay Attorney Buyco man. May ara naman kuno Bombo Doni pero kay ti nagasalig diri ang publiko kay ti given nga ti may naghambal ini siya nga may ara sa government official ti kung mangkuton mo gani ang ordinaryo nga tawo no sino man diri gani kun abi ang ma-operate nga ti ordinaryo lang Bombo Doni. Sige. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Pilioran. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Pauline Piliora. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Big Time. Standby, magasunod na mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Doni Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo.
We got Yakult for tulong protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan! Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, so thank God it's Friday, kawalo sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita, Representative Jervy Luistro kumpiyansang kikilos ang Senado sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kampo naman ni former House Speaker Martin Romualdez, pinalagan si Franco Mabanta na hindi press freedom ang extortion. Ang paggamit naman ng marked money sa operasyon sa nasabing individual, pinapayagan ng Korte Suprema ayon niya sa National Bureau of Investigation. Ito naman hong kalagayan ng 7 Pinoy seafarers na sakay ng inataking barkong MV San Antonio, tinututukan na ngayon ng Department of Migrant Workers. Sa ating provincial report, 27th Economic Community Council meeting dinaluhan ng mga lider ng Association of Southeast Asian Nation sa unang araw ng summit. Pagpapaunlad ng Southeast Asian Communities, binigyang diin. At live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala si Batangas 2nd District Representative Jervy Luistro na agad na magkukonvene bilang impeachment court ang Senado kapag naipasa rito ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon ho sa mga batas, wala umanong sapat na dahilan para hindi ituloy ng Senado ang impeachment trial maliban na lamang kung maglalabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema. Git niya, sinunod ng Kamara ang mga probisyon na nakasaad sa 1987 Constitution at maging ang naging desisyon ng Supreme Court kaugnay ng unang impeachment complaint o complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi pa ni Luistro na bagamat may ilang senador mula naman sa Duterte Bloc na nagpahayag ho ng pagtutol sa impeachment proceedings, nananatili silang positibo na mananaig ang proseso ng batas at konstitusyon. Dagdag niya, hanggang ngayon ay wala namang inilalabas na temporary restraining order ang Korte Suprema laban sa proseso ng Kamara. Matatandaang noong Mayo 4, inaprubahan ng House Committee on Justice ang committee report na naglalaman naman ng Articles of Impeachment laban kay Duterte. Pagsapit ng Mayo 5, inakyat ito sa plenaryo ng Kamara at kalaunan ay pinamahagi na rin sa mga kongresista ang electronic at printed copies ng Committee Report number 261. Samantala, sinabi naman ni Senate President Vicente Soto III na automatikong magkukonvene bilang impeachment court ang Senado kapag natanggap nito ang Articles of Impeachment alinsunod umano sa konstitusyon. Lumalakas din ang paniniwala sa Kamara na posibleng umabot o lumagpas pa sa 200 mamabatas ang boboto pabor sa impeachment ni Duterte, mas mataas sa kinakailangang 1/3 vote ng buong House of Representatives. Sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan, alamin natin itong paghahanda ng pamahalaan para ho sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao election. Tiniyak ho yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga leader ng Brunei, Indonesia, Malaysia at Pilipinas na gawing konkretong proyekto at pangmatagalang benepisyo para sa mga mamamayan ang mga plano sa ilalim ng Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asian Growth Area o BIMPIAGA. Sinabi ng Pangulo na mahalagang maisagkatuparan ang BIMPIAGA Vision 2035 upang mapabilis ang pag-unlad ng mga komunidad sa sub-region lalo na sa mga liblib at mahihirap na lugar. Ayon kay Marcos, layunin ng vision na hindi lamang mapalakas ang economic integration, kundi matiyak din na maramdaman ng mga mamamayan ang benepisyo ng kaunlaran sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Anya, nakatuon ang summit sa pagpapalawak ng kabuhayan, pagpapalakas ng koneksyon sa transportasyon at kalakalan, at pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga komunidad sa rehiyon. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. This vision is not merely a roadmap for economic integration. It is a promise to our people that development will be meaningful, sustainable, and felt in their daily lives. Today's discussions highlight key milestone programs and projects that are already making a big difference in our communities, creating livelihoods, strengthening connectivity, and expanding opportunities, especially in the sub-region's growth areas. These successes remind us that regional cooperation delivers its greatest value when it uplifts local communities. Let this summit renew our resolve to translate vision into action and plans into lasting impact. Together, let us continue building a more connected, resilient, and prosperous BIMPIAGA for present and future generations. Kabilang sa mga programang isinusulong ng BIMPIAGA ang mga infrastructure projects para mapabuti ang koneksyon ng mga bansa, mapalakas ang kalakalan sa border areas, mapalawak ang turismo at matiyak ang supply ng enerhiya sa mga rural areas. Kasabay nito, tiniyak din ni Marcos na tuloy-tuloy ang paghahanda ng pamahalaan para naman sa unang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM sa Setyembre 14. Sinabi ng Pangulo na mahalaga ang political stability at mapayapang democratic transition sa Bangsamoro dahil may malaking papel ang rehiyon sa BIMPIAGA Corridor. Itinuturing ang kauna-unahang parliamentary election sa BARM bilang mahalagang hakbang sa pagtatag ng permanenteng parliamentary government sa rehiyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information sa radyo Bombo. Sa iba pang balita mga kamombo, Star Nation, bukas para kay House Committee on Public Accounts Chair Terry Ridon ang naging desisyon ng Quezon City Regional Trial Court na ibasura ang petisyon ni Attorney Manasseh Carpio na pumipigil sana sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Representative Ridon, tama lamang na ibinasura ng korte ang petisyon dahil wala umano itong sapat na legal na batayan at naging hadlang lamang sa proseso ng pananagutan ng isang mataas na opisyal ng gobyerno. Dagdag nito, ang impeachment ay isang constitutional process na hindi dapat pigilan ng mga ganitong kaso. Iginiit din ang mambabatas ng income tax returns at iba pang kaugnay na financial records ay maaaring ituring na public documents kapag bahagi ito ng impeachment at iba pang constitutional proceedings. Para kay Manasseh, hindi na ito saklaw o para kay Representative Ridon, hindi na ito saklaw ng privacy kapag ginagamit sa investigasyon ng Kamara. Sa desisyon naman ng Quezon City Regional Trial Court Branch 81 na inilabas noong Mayo 6, ibinasura ang petisyon for prohibition ni Carpio at tinanggihan ang hiling na maglabas ng writ of preliminary injunction dahil sa kakulangan ng jurisdiksyon ng korte sa usapin. Dahil dito, sinabi ni Ridon na mas dapat nang ituon ang atensyon sa nakatakdang butuhan sa plenaryo ng Kamara sa Lunes na inaasahang magiging decisive sa pag-usad nitong impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Oras sa 8 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Iginit naman ng kampo ni dating House Speaker at Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez na hindi isu ng malayang pamahayag ang kinakaharap na kaso laban kay Franco Mabanta, kundi isang usapin umano'y extortion. Ayon kay Attorney Elaine Atienza, tagapagsalita ho ni Representative Romualdez, umano'y nililihis ang tunay na naratibo ng kampo ni Mabanta
sa pamamagitan ng pag-frame sa kaso bilang pag-atake sa press freedom. Dagdag niya malinaw umano sa batas na ang pangngikil ay isang krimen. Pinalagan din ng kampo ni Representative Romualdez ang depensa ng online media network na may hawak umano silang materyales laban sa ilang opisyal ng gobyerno. Gate nito, hindi ito makapagpapawalang sala sa kasalukuyang aligasyon ng extortion investigation. Dagdag pa ng kampo ni Romualdez, may aligasyon na ang natulang media network ay gumawa ng video para gamitin nga bilang leverage para sa kanila ay hindi na may tuturing na journalism kundi posibleng extortion. Samantala, tiniyak naman ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na ang paggamit ng fake o budol money sa entrapment operation kay Franco Babanta, itong founder ng isang online media network, ay pinapayagan ng Korte Suprema. Kasunod ito ng natanggap na batikos online sa umunoy paggamit ng 75 million pesos na cash sa operasyon. Paliwanag ng National Bureau of Investigation Chief na bukod sa fake money ay naglaan din ang nasabing ahensya ng totoong pera na nagkakahalaga ng 50,000 pesos na mayroong serial numbers bilang marked money. Noong araw ng Miyerkules, mga kabombo, ay sinailalim na sa inquest proceedings ng National Bureau of Investigation kasama ang 4 pang individual kaugnay ng reklamong robbery, extortion laban kay former House Speaker Martin Romualdez. Kaugnay ito ng paglabag sa Article 294 ng Revised Penal Code, robbery with violence against or intimidation of persons. Batay sa investigasyon ng National Bureau of Investigation, umano'y nagtangkang mangikil itong si Babanta at mga kasama nito ng 300 million pesos kasabay ng hindi pagpapalabas ng isang video na nag-uunay umano kay Romualdez sa sinasabing maanomalyang flood control projects. Sa kabilang banda, sinabi ng National Bureau of Investigation, Organized and Transnational Crime Division, kabilang sa mga inirereklamo ang isa pang anchor sa online media network na umano'y kasama sa pagiging ng 300 million pesos. Kapalit nito ng hindi paglalabas ng online content na umano'y magdidiin sa dating House Speaker. Oras 11 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Tayo ng ating mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Dako tayo dyan sa may bahagi ho ng Senado sapagkat itong si dating Speaker Martin Romualdez dapat imbestigahan matapos ituro ng mga testigo. Ayon yan kay Senadora Amy Marcos. Alamin natin ang iba pang detalye ng balitang yan tinutukan ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Victor, Bombo Jai, dapat umanong imbestigahan si dating Speaker Martin Romualdez matapos matong ituro sa mga umano'y anomalya sa flood control projects ayon sa kanyang pinsan na si Senator Amy Marcos. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Marcos, sinabi niyang mahalagang ungkatin ang umano'y pagkakasangkot ng kanyang pinsan na si Romualdez matapos itong ikanta ng puganting si Saldico na ulo umano nang naganap na malawakang katiwalian sa pondo ng bayan. Kaya hindi ng mga lumutang na 18 individual na nagpapakilalang mga dating sundalo at nagsabing nag-deliver ng mali-malitang pera sa bahay ng dating speaker sa utos niko. Tila pinasaringan pa ng senadora ang chairman ng Blue Ribbon Committee na si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na niya ay nagkaroon ng pinoprotektahan sa sinasagawang mga pagdinig at investigasyon ng komite matapos ang hindi pagdalo ni Romualdez sa mga hearings. Kaugnay pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Amy Marcos. Siya na napakarami, di ba? Binanggit siya ni Diskaya, binanggit na rin siya ni Saldico, kahit sabihin natin na hindi under oath at wala rito sa Pilipinas. Ang dami nang nagsabi tungkol sa kanya, yung mga Marines nga, kompletos recados, hanggang kay Presidente Bongbong, may picture sila, may mga dokumento, may mga resibo. Ganon din naman si Saldico, tulad ng sinabi ko kanina, mga numero ng cheque. Nung tinatanong, totoo daw, kasi talagang may cheque ganon sa bangko. Kaya kinakailangan ungkatin natin yan at wag na tayo sa technicality at kung ano-ano pang dahilan. Alam naman natin puros palusot kapag ayaw. Nauna pa rito ay question na rin ni Senator Dante Marcoleta kung bakit hindi pa rin pinaiimbestigahan ng Blue Ribbon Committee si Romualdez matapos itong ituro ng mga testigo. Direta itong question ni Marcoleta kasabay ang paglalahad na mismong Office of the Ombudsman na rin umano ang tumukoy kay Romualdez na mastermind sa flood control scam. Ayon sa complaint affidavit na isinampa ng Ombudsman kina Romualdez at Co., nagsabuatan umano ang dalawa sa inilarawang organisadong pandarambong sa mga flood control projects ng Department of Public Works and Highways
kung saan umabot ang nakulimbat na pondo sa mahigit 56 billion pesos. Tinuligsa din ni Marcoleta ang paglalagay ni Lacson sa partial report ng Blue Ribbon Committee sa pangalan ni Romualdez sa kategorya ng for fact findings at hindi sa preliminary investigation kung lantaran umano itong itinuturo ng mga testigo at na mismong sangkot sa katiwalian. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin si Senator Rodante Marcoleta. Ang laki po ng diferensya ng fact-finding investigation sa preliminary investigation. Bakit po yung tinuturo mismo na mastermind, yung pa po yung nasa... Wala po sa preliminary investigation. Nasa fact-finding lang. Ombudsman panel, tags, Romualdez and Co. as masterminds. Dito pa lang po sablay na yung report Nandun lang siya sa fact-finding, samantalang ang ombudsman, tinag na po siya, isa sa mastermind. Saan po papunta ang report? Samantala, Bombo Victor Bombojay, matatandaan na sinabi ni Lacson na muli niyang iimbitahan sa pagdinig si Romualdez sa oras na may uwi si Saldico sa Pilipinas upang paghaharapin ng mga ito kasabay ang 18 dating sundalo. Hinamon rin ng chairman ng komite ang mga nagtuturo kay Romualdez na maglahad umano ng matibay na ebidensya ng pagkakasangkot ng dating speaker sa flood control scam upang maisama ito sa mga pinaiimbestigahan. Sa ngayon ay wala pang tiyak na schedule para sa muling pagdinig ng komite. Wala din kasiguraduhan kung may babalik pa sa bansa si Ko matapos itong muling makawala sa kustudiya ng Czech Republic at ngayon napapabalitang humihingi ng asylum sa France. Nag-uulat mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo Weather Update. Mga kabomod ka Sir Nation, para ho sa ating ulat panahon, posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong weekend ang Tropical Storm Hagupit at tatawagan itong si Kaloy kapag nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ayon yan sa State Weather Bureau. Huli na mata ng sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 1,615 km silangan ng hilagang silangang bahagi ho ng Mindanao. Taglay nito, lakas ng hangin na abot sa 75 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong hanggang 90 km per hour habang kumikilos pa kanluran sa bilis na 20 km per hour. Ayon sa State Weather Bureau, inaasahang makakapasok ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility sa araw naman yun ng Sabado o kaya naman ay sa araw ng linggo yan ng umaga. Posible ring lumakas ang naturang bagyo at maging isang high-end tropical storm sa loob ng susunod na 48 oras bago muling humina at maging tropical depression pagsapit naman ng araw ng Martes habang nasa Philippine Sea. Samantala, binabantayan din ng Weather Bureau ang isang low pressure area na namata naman 1,120 km sa timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At bagamat maliit ang chance ng maging bagyo, ang naturang sama ng panahon inaasahan itong magdadala ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorm dyan ho sa Central Visayas, Eastern Visayas, Negros Island Region, Caraga, Northern Mindanao, Davao Region at Zamboanga Peninsula. Makakaranas naman ang Metro Manila at iba pang mga bahagi ng bansa ng bahagyang maulap hanggang maulap na panahon na may posibilidad ng isolated rain showers at thunderstorm. Dulot pa rin yan ang umiiral na easterlies. Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, tinututukan ngayon ng Department of Migrant Workers ang medikal na pangangailangan ng 7 Filipino seafarers na nasugatan matapos tamaan ng isang drone attack itong kanilang sinasakyang container ship sa bahagi ng Strait of Hormuz noong Mayo 5. Ayon kay Secretary of Migrant Workers Hans Leo Kakdak, maswerte namang nakaligtas sa insidente ang 7 tripulanteng sakay nitong MV San Antonio at agad na nadala sa paggamutan. Batay sa pinakauling ulat ng ahensya, 4 sa mga Pilipino ang nagtamo lamang ng minor injuries, subalit 3 sa kanilang mga kasamahan. Ito ay kasalukuyang nakaratay sa Intensive Care Unit o ICU. Upang matiyak ang pagaling ng mga biktima, inatasan na nakagawaran ang kanilang mga migrant workers offices na mahigpit na makipag-ugnayan sa mga kinakaukulang ospital. Layunin nito na mabantayan ang kanilang kondisyon at masiguro ang tuloy-tuloy at angkop na medical treatment para yan sa mga apektadong tripulante. Kasabay ng pagtutok sa aspetong medikal, nagpaabot na rin ng kinakailangang suporta at tulong ang Department of Migrant Workers sa mga pamilya ng mga biktima
biktima sa Pilipinas. Patuloy naman na binabantayan ng ahensya ang sitwasyon sa Strait of Hormuz upang masiguro ang kaligtasan ng iba pang mga Pilipinong naglalayag sa nasabing ruta. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, ibinasura ni Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Liviste ang reklamong kriminal na isinampa ng Department of Energy laban sa kanya at sa iba pang opisyal ng solar para sa Bayan Corporation at tinawag itong super duper hina. Ayon kay Liviste, batay lamang sa mga ulat ay nakikita na umano niyang mahina ang kaso laban sa kanila. Iginit din niya na maaaring magtakda ito ng maling president kung saan maaaring sampahan ng nuisance complaints ang mga opisyal ng public utility sa mga susunod ho na administrasyon. Noong Mayo 6 nga naghain ng reklamo ang Department of Energy sa Department of Justice laban kay Liviste at 5 board members ng Solar para sa Bayan Corporation dahil umano sa paglabag sa Public Service Act at hindi pagtupad sa mga kondisyon ng kanilang legislative franchise. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, nabigo umano ang kumpanya na magsumite ng kinakailangang permits at regulatory approvals para sa operasyon ng kanilang solar energy projects, partikular na sa bahagi ng Occidental Mindoro. Sa kabila nito, nanindigan si Liviste na walang sapat na basihan ng reklamo at maaaring makaapekto man ito sa kumpiyansa ng mga public utility operators at investors dito sa ating bansa. Samantala, nagbabala naman itong power concessionaire sa posibleng pagtaas ng singil sa kuryente para sa buwan ng Mayo dahil sa paghina ng piso kontra dolyar at pagtaas ng presyo sa spot market at supplier rates. Bukod sa posibleng taas singil, inaasahan ding tataas ang konsumo ng mga consumer dahil yan sa matinding init ng panahon ngayong tag-init. Sa kabila nito, sinabi ng nasabing concessionaire na posible pa rin maramdaman ang mahina ng maraming consumer ang pagtaas ng kanilang bill dahil sa mas mataas na konsumo ng kuryente. Samantala, susunod din umano itong power concessionaire sa direktiba ng Energy Regulatory Commission o ERC kaugnay ng pansamantalang pagpapatigil sa disconnection ng kuryente at pagpapatupad ng staggered payment scheme para sa mga consumer na gumagamit lamang ng hanggang 200 kilowatt-hours mula buwan ng Mayo hanggang buwan ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Nilinaw din ang kumpanya na mananatili sa electric bill ang tinatawag na public policy charges na usap-usapan ngayon online hanggat wala pang batas na nag-aamyenda rito. Samantala, inatasan naman ng Energy Regulatory Commission o ERC ang lahat ng mga distribution utilities sa bansa na pansamantalang isuspende ang paumutulho o disconnection sa linya ng kuryente ng mga consumer na nabigong bayaran ang kanilang mga electric bill. Sa panayam sa isang panayam ay pinaliwanag ni ERC Legal Service Director Attorney Maria Corazon Guines na ang hakbang ay isang direktang interbensyon ng ehensya upang maibsan ang pasanin ng publiko. Ito ay bunsod ng serye ng mga reklamo mula sa mga mamamayan kaugnay sa biglang paglobo ng singil sa kuryente. Nilinaw naman ng opisyal ng naturang direktiba ay hindi na bago at bahagi ng mandato ng komisyon sa panahon ng pangailangan. Ang ganitong uri ng pagpalugit ay karaniwang pinatutupad bilang emergency measure tuwing may tumatamang malalakas na bagyo, sakuna o kalamidad upang umalalay sa mga apektadong residente. Patuloy namang nakatutok ang komisyon sa sitwasyon upang masiguro na nasusunod ng mga kumpanya ng kuryente ang direktiba habang naghahanap ng pangmatagalang solusyon sa mataas na singilin. Oras 22 minuto, makalipas ang 7 ng umaga. Sa iba pang mga balita, tinek naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mas matatag naman na supply ng bigas sa ating bansa matapos makipagkasundo kay Vietnamese Prime Minister Lee Minh-hong para sa isang pangmatagalang mekanismo sa kalakalan sa agrikultura sa sideline ang ginaganap na Association of Southeast Asian Nations Summit. Naging sentro ng dialogo ng dalawang lider ang pagpapatibay ng seguridad sa pagkain ng Pilipinas at ng Vietnam. Ayon sa kasunduan, magtatatag ang magkabilang panig ng isang permanenteng sistema upang matiyak ang tuloy-tuloy na bentahan at supply ng bigas sa pagitan ng dalawang bansa. Bukod sa agrikultura, tinalakay rin dina Pangulong Marcos at Prime Minister Hong ang mas pinaigting na kooperasyon upang labanan ang krimeng transnational crimes.
Kabilang sa mga pangunahing target ho ng pinagsanib na puwersa ng dalawang bansa ay ang pagbuwag ng mga operasyon ho ng scam hubs at mga pagsugpo sa human trafficking. Kasama din sa mga pinalawig na usapin ang pagpapalakas sa industriya ng turismo ng magkabilang panig. Ang nasabing pulong ay ang unang pagkikita ng dalawang lider matapos sa formal na batiin at tanggapin ni Pangulong Marcos si Hung sa pagkakatalagag nito bilang bagong punong ministro at sa kanyang unang pagdalo sa Association of Southeast Asian Nations Summit. Mga kabombo at Kasar Nation, mamaya abangan ang ating panayam kay Akbayan Party List Representative Dada Kiram Ismula. Kaugnay pa rin ho dito sa usapin ho sa West Philippine Sea. Galing ho kami, kasama ho ang Bombo Radyo sa team ng Atinito Coalition na nagtungo ho sa West Philippine Sea, partikular na ho doon sa bahagi ng Pag-asa Island kung saan namahagi ho tayo o namahagi ho ang grupo ng tulong sa mga residente. Nasa 500 residente ho ang nabahagian ng tulong, partikular ho itong mga fuel, itong mga grocery items, itong medical kits para ho yan sa naturang mga residente sa isla at nagapagsagawa rin ho sila ng medical mission sa naturang lugar. Mamaya abangan natin ang ating panayam kay Akbayan Party List Representative Dada Kiram Ismula. Samantala sa iba munang mga balita. Upang iahon sa kahirapan ng isa sa pinakamaraitang sektor sa bansa at protektahan ang yamang dagat laban sa pagkasira, pulmal na inihain ng Akbayan Reform Bloc sa mababang kapulungan ng Kongreso ang isang landmark legislative package. Sa isang privilege speech, inilatag ni Dinagat Island Representative Kakabag-aw ang layunin ng grupo na sagipin ang industriya ng pangingisda at tutukan ang lumalalang krisis sa food security ng Pilipinas. Kasama Akbayan Party List, Negros Oriental Representative Isabel Sagarbara at Parañaque Representative Eric Olivares na isinulong itong tatlong magkakaakibat na panukala. Kabilang dito ang batas alon na magtitiyak sa security of tenure ng mga mangingisda, ang kasaganaan sa Baybayin Act, para yan sa mga karapatan sa paninirahan sa baybayin at ang Bantay Dagat Yaman Local Act. Pangunahing target ng mga panukala na palakasin ang exclusive jurisdiction ng mga local government units sa loob ng 15 kilometers municipal waters. Sakaling maisabatas, mabibigyan ng direktang kapangyarihan ang mga lokal na pamahalaan na ibasura at tutulan ng anumang dredging and reclamation projects na banta sa kabuhayan ng ating mga mangingisda. Magtatatag din ng Municipal Fisheries Sustainability Fund at papalakasin ang kakayahan ng mga bantay dagat units sa iba't ibang baybayin komunidad. Binigyan din ni Bag-aw ang nakapanlulumong katotohanan na hindi makatarungang naghihirap nga itong ating mga mismong sektor na nagpapakain sa sambayan ng Pilipino. Batay nga sa datos na ipinesenta ng mababatas na sa 1.3 hanggang 1.5% lamang ang naiambag ng sektor ng pangingisda sa gross domestic product ng ating bansa sa kabila ng pagiging kapuluan ng Pilipinas. 27 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa iba pang mga balita, posibleng mga ilangan ng pag-amyenda sa rules ng Senado sakaling ituloy ang panukalang lumikha ng bagong posisyon na tatawaging impeachment manager para sa paglilitis ng kapulungan. Ito ang lumabas na sitwasyon matapos kumpirmahin ni Senador Francis Kiko Pangilinan na kasalukuyan pa niyang pinag-iisipan kung tatanggapin niya itong suggestion na siyang humawak sa nasabing tungkulin para sa gaganaping impeachment trial. Ayon sa mamabatas, hindi pa formal na natatalakay sa hanay ng mga senador ang nasabing hakbang at nanatili itong isang mungkahi sa ngayon. Ipinaliwanag pa ng senador na kung matutuloy ang pangunahing papel ng isang impeachment manager ay ang pagtiyak na mapapanatili ang orderliness o kaayusan sa buong proseso ng paglilitis. O upang maging madaling maunawaan nga, inilin tulad ng senador ang posisyong ito sa trabaho ng isang court administrator sa sangayho ng hudikatura na nangangasiwa naman sa maayos na takbo ng mga korte. Bilang paglinaw ay pinuntupan ng senador na sa ilalim ng kasalukuyang pamunuan o panuntunan ng Senado, wala nakasaad na probisyon na nag-aatas o kumikilala sa posisyon ng isang impeachment manager. At dahil nga sa teknikalidad na ito,
Ilalim pa sa masusing pag-aaral kung kinakailangan bang amyendahan ang rules ng kapulungan upang legal na maipatupad ang pagtatalaga. Sa bahaging ito mga Kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng iba pang balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong mga suspek sa pamamaril sa negosyante at driver nito sa Quezon City, nakilala na. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Juvino Galang. Mayroon ng pagkakakilanlan ang Philippine National Police sa mga sospek na sangkot sa pamamaril sa 2 katao na sanhi ng kanilang kamatayan sa Quezon City noong nakaraang linggo. Ayon kay Police Brigadier General Randolph Tuanyo, hepe ng Public Information Office ng Philippine National Police, na mayroon ng resulta ang latent print mula sa motor na inabandona ng mga sospek. Meron na pong result, yung latent print, lifting result na nangyari. Ito po ay hindi lamang ma-identify kung ito po ay sa driver o dun sa gunman na sinasabi. Nakapag-resulta na po yung latent prints dun sa may motor. Ang pwede lamang po natin i-share sa iyo, hinihiling ng Director ng QCPD, identify na po yung isa doon sa 2, na background na rin po at yung kanyang mga previous cases. At kasalukuyan po na ongoing ang manhunt operation sa nasabing individual na kilala lang po ng SIT ng QCPD at sila po ay nag-ooperate outside Metro Manila. Patuloy na tinutugis ng mga kapulisan ang mga suspects kung saan ayon kay Tuanyo ay merong mga nagdaang kaso ang mga ito. Magugunitang noong nakaraang linggo nang barilin ng 2 sospek na lula ng motorsiklo ang mga biktima na sina Perry Mariano at ang driver nitong si Norberto Olimaco na nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan na sanhi ng kanilang kamatayan. Hindi pa po in-identify pero more likely as yung pagpapalagay po ng Director ng QCPD, ito po yung driver ng motor sapagkat nakuha po sa mga handlebars yung mga latent print. Kasama po yun sa profiling na sinasabi po natin na ilalabas po natin as soon as na ma-arresto na po yung nasabing individual na identified na po nila. Kasi po sa profiling na nakuha po meron pong previous case at meron pong warrants pa rin. Hindi pa po natin maaaring ibunyag sapagkat maaari po maka-apekto sa ongoing operation at outside Metro Manila. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Kung kaya, gumamit muna ng electric fan bago mag-aircon. Kung gagamit man ng aircon, itakda sa tamang temperatura 24 hanggang 26 degrees Celsius. Siguraduhin ding sarado ang kwarto para hindi sayang ang lamig at mas maging efficient ang paggamit nito. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! At bago tayo magpatuloy sa ating balitaan mga Kabombo Star Nation, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo na puti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon, yan ang hiling ng mga moms para sa kanilang mga kids. Buti na lang may Chair for Syrup na may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat complement sa height nila, proud na proud si mommy. Mahalagang paalala, ang Chair for Syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita, nakipagpulong si Pangulong Marcos kina Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul at Cambodian Prime Minister Hun Manet upang talakayin ang lumalalang border conflict ng dalawang bansa. Ayon sa mga pag-aaral, umaabot na sa mahigit 100 na nasawi at libo-libong residente ang lumikas dahil sa mga sagupaan sa naturang border. Bilang Association of Southeast Asian Nation Chair, iginito ng Pilipinas na mahalagang magkaroon ng espasyo para sa mapayapang dialogo at diplomatic engagement. Binigyang diin ni Marcos ang prinsipyo ng Association of Southeast Asian Nations tulad ng respeto sa soberanya, non-interference at peaceful settlement of dispute. Ayon sa kanya, nagkaroon ng bukas na talakayan at ilang posibleng kasunduan at hakbang para mapababa ang tensyon. Nagkasundo rin ang Thailand at Cambodia na iwasan ang mga aksyong magpapalala ng sigalot.
at ituloy ang komunikasyon sa pamamagitan ho ng kanilang foreign minister upang maibalik ang tiwala at katatagan sa rehiyon. Parehong nagpahayag naman ang kahandaan ng dalawang lider na ituloy ang usapang pangkapayapaan habang kinikilala rin nila ang papel ng Pilipinas sa pagsusulong ho ng regional stability ng ASEAN Unity. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombot kasernation, nasa linya na ng ating komunikasyon ang kauna-unahang mambabataso na nakalapag ho o nagtungo dyan ho sa may Pag-asa Island. Mamaya babalikan natin ang linya ni Akbayan Party List Representative Dada Kiram Ismula. Samantala, dako muna tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Dako tayo dyan sa may bahagi ng Cebu. Ito hong 27th Summit isinagawa ho dyan sa 27th Economic Community Council meeting naman. Dinaluan ho ng mga leader ng Association of Southeast Asian Nations sa unang araw ho ng summit. Ang balitang yan, tinutukan ng Bomba Radio Cebu. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bomba Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Pinangunahan ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina A. Roque ang paghahayag hinggil sa mga economic ministers ng ASEAN kung saan ayon sa kanya, nagtipo ng mga ito hindi lamang upang tugunan ang mga kasalukuyang hamon at problemang kinakaharap ng rehiyon, kundi pati na rin ang pagtiyak na manatiling bukas at matatag ang pag-unlad ng mga gawaing pang-ekonomiya. Ang nasabing layunin ay natalakay kahapon, Mayo 7, sa ginanap na ika-27th ASEAN Economic Community Council meeting kasabay ng unang araw ng ASEAN Leaders Summit 2026. Kaugnay nito, idinagdag ni Secretary Roque na patuloy ang layunin ng ASEAN na paigtingin ang mga prioridad nito, partikular na ang economic deliverables ng Pilipinas, gaya ng ASEAN Digital Economy Framework Agreement na naglalayong mas mapatibay pa ang digital economy. Ipinaliwanag din niya na sisimulan na ng ASEAN ang pagsasali ng ASEAN Community Vision 2045 tungo sa mga konkreto at praktikal na aksyon para sa napapanatiling pag-unlad. Binigyang din ni Secretary Roque na ang programa at hakbang na ito ay hindi ginagawa ng walang basihan, kundi bahagi ng pagsisikap na panatilihing matatag, kompetitibo at makabuluhan ang ASEAN. Samantala, dinaluhan din ang nasabing pagtitipon ni na President Prabowo Subianto ng Indonesia, Prime Minister Samdech Mahaborvor Tepaidehan Manet ng Cambodia, Prime Minister Lee Min-hong ng Vietnam, Prime Minister Kairala Shananag Gusmao ng Timor-Leste, Singapore Prime Minister Lawrence Wong at Prime Minister Anutin Chan Virakun ng Thailand. This gives our discussions today a clear sense of purpose. We are here not only to respond to these pressures, but to ensure that our region remains open, stable, and moving forward. At the same time, we continue the work we have set for ourselves. Mula dito sa Cebu, para sa ASEAN 2026 updates ng Bombo Radio Philippines, ito si Bombo Irene Ardiente. For the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ang Korte Suprema naman hinimok na maglabas ng agarang desisyon laban sa irregularidad ng proceedings sa House Committee on Justice laban sa dalawang impeachment complaints ni Vice President Sara Duterte. May mga nakalapang report ang Bombo Radio, Cagayan de Oro. Dapat nang maglabas ng mabilis na desisyon ang mga mahistrado ng Korte Suprema kaugnay ng mga petisyon na inihain sa kampo ni Vice Presidente Sara Duterte. Ito ay kasunod ng nakatakdang botohan ng mga mambabatas kung dapat siyang alisin sa pwesto o hindi. Ayon kay Attorney Nazir Inawat, National President ng Alliance of Advocates of Federalism in the Philippines, malinaw ang matinding pang-aabuso ng House Committee Justice sa kanilang investigasyon laban kay VP Sara. Binanggit ni Inawat na walang direktang ebidensya ang mga nagsampa ng reklamo, ngunit mismong komite ang nanguna sa pag-imbita ng mga sinasabing testigo at sa pagpapakita ng mga ebidensya, isang tungkulin na dapat ay nasa Senado kapag naipasa na ang Articles of Impeachment. They can intervene in this case under their judicial power as long as
grave abuse of discretion yan. Makikita mo naman yung grave abuse of discretion. Nag-fishing evidence sila, kumukuha sila ng tao, ganito, magsabi ito. So, very clear, the Supreme Court will rule that there is a grave abuse of discretion. In fact, kung sasabihin pa natin, grave abuse of discretion ng kongresista sa exercise of their impeachment power, nandoon yung trial sa Senate. So, hindi sila pwede mag-mini trial. Wala na yon. Binanggit nila yung mini trial. Sana papasok talaga ang Supreme Court kasi may... Si Attorney Nazir Inawat, ang National President ng Alliance of Advocates of Federalism in the Philippines. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kagaya ho ng nababanggit natin kanina, nasa linya na ho ng ating komunikasyon, walang iba si Akbayan Party List Representative Dada Kirama Ismula. Magandang umaga, Representative Ismula. Si Bombo Victor ho ito with the Bombo Jai. Welcome to the program. Magandang umaga po. Assalamualaikum, Bobo, mga kasama. Alright. Bombo Victor and Bombo Jai. Tama Yes. po. Opo. Unang-una, congratulations Representative Dada sa matagumpay ho na misyon ng Alteneto Coalition at ito hong pagsasagawa ho nyo ho ng jet ski ride dyan ho sa Pag-asa Island. Unang-una, Representative Dada, hingin lang namin yung overall assessment nyo sa naging mission natin doon sa Pag-asa Island. Siyempre, maraming salamat sa tanong na iyan, Bombo Victor. Siyempre, ang assessment ko po, ito ay successful, ito ay matagumpay dahil napakita po natin ang ating lakas at ang pagkakaisa ng mga civilian sa pagtindig para sa ating teritoryo. Kayo ho yung kauna-unahang mambabatas ho na taga Mindanao na nakapagsagawa ho ng jet ski ride doon sa Pag-asa Island. Well, ito nga ho ay ginawa ho ninyo bilang tugon doon sa napakong pangako ni dating Pangulong Duterte. Ano ho ang reaksyon nyo dito? Well, una, nung pinaplano pa lang yung 4th civilian mission ng ating ito, habang tumatagal yung pagpaplano, naalala namin na meron nga isang Mindanaon na nangako na siya'y magje-jet ski nga doon sa West Philippine Sea. So nagkaroon kami ng ideya na wherein Mindanaon ako, so Mindanaon na rin ang tutupad doon sa pangakong iyon. Masaya naman po ako, very proud na natupad natin ito, and at the same time naiwagayway natin ang ating bandila doon. Alright. Any reaction din na Representative Dada doon sa naging tugon o doon sa aligasyon ho ng China na di umano'y nag-iwan ng mga kalat o basura ang inyong grupo doon ho sa Pag-asa K2 o Sandy K? Siyempre, alam naman natin ang China, ito'y isang desperadong tanim basura campaign at malinaw yung fake news, disinformation para sirain nila ang ating misyon, and kung sa katunayan, sila nga po itong sumisira sa ating kalikasan sa pamamagitan ng pagdurog ng mga coral reefs natin at paggawa ng mga artificial islands. Bukod doon, gusto lang naman talaga nilang i-discredit tayo doon sa naging matagumpay na mission natin. At sa inyong personal na pag-iikot doon at paghahatid ng supply ho sa mga residente sa Pag-asa Island, ano-ano yung mga pangunahing serbisyo at mga infrastruktura na nakita ninyong agarang kailangan ho ng mga residente na dapat agarang tugunan din ng gobyerno? Sa tingin ko, Bombo, kailangan ng mas malawak na oportunidad para makapaghanap buhay pa yung at mas maayos na pasilidad sa kalusugan para sa ating mga kababayan doon sa Pag-asa Island. Stick to question lang. Ito ay isang komunidad na dapat nating buhayin at protektahan. Sa Department of Agriculture, sa tingin natin, kinakailangan na mag-invest sila ng solar-powered cold storage sa Kalayaan Island para tumagal pa
ang mga huli ng ating mga mangingisda. Ina-urge din po natin ang DA and TESDA na mag-provide sila ng training sa food processing para ang mga isda nila ay pwedeng maging delata o dried fish na pwedeng maging dekalidad sa local industry sa Kalayaan Island. Siyempre, gusto din po natin tawagin yung Department of Health na mag-provide sila ng health facilities sa Kalayaan kung saan may regular na supply ng gamot, vitamins para sa mga bata at syempre yung regular na maternal check-ups ng ating mga kabaro. At huli, sa tingin ko, yung Department of Trade and Industry, kinakailangan mag-provide din sila ng financial assistance para sa mga kababaihan upang mapalago pa nila yung kanilang negosyo at mga kooperatiba. Alright. Representative Dada, may katanungan rin ng aking katanong dito si Bombo Jai. Bombo Jai. Representative, bilang mambabatas, kailan po ninyo nakatakdang iakyat sa plenaryo ng Kamara yung mga issue na inyong nakita at anong partikular na panukala o resolusyon po ang inyong isusulong? Maraming salamat sa tanong na yan, Bombo Jai. Pinaplano namin na sa Lunes ay magkaroon ako ng privilege speech para ipakita sa ating mga colleagues ang panghaharas ng China kahit nasa loob lang tayo ng exclusive economic zone natin sa paglalayag. Isusulong ko rin sana yung dagdag na protection at insentibo para sa mga mangingisda doon sa West Philippine Sea. And ano yung inyong direktang mensahe o hamon sa mga matataas na lider ng ating bansa hinggil sa patuloy na pag-igting ng tensyon sa West Philippine Sea at yung pagtiyak sa kaligtasan ng mga civilian doon, Representative? Well, Bombo Jai, sa tingin ko kailangan ng mas konkretong suporta sa ating mga civilian frontliners. Hamon ko sa ating mga leader, patatagin ang presensya ng Pilipinas sa bawat pulo at huwag hayaang maging dayuhan ang ating sariling mga mamamayan doon. Okay, and lastly on my end, Representative, bilang isang mambabatas na taga Mindanao, sa medyo ibang issue po ito, no? Pabor po ba kayo dito sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte? So patungkol naman dito, syempre malinaw naman ang panindigan namin sa simula pa na ang impeachment proceedings ay isang proseso na pananagutan ng ating mga halal na opisyal kung inaabuso nila ang kanilang kapangyarihan. Nakasaad yun sa ating konstitusyon. So yun ang driving force ng akbayan kung bakit namin sinusuportahan itong impeachment proceedings na kahit ang mga mataas na opisyal, kailangan sumunod sa batas. Pinaniniwalaan natin na ang impeachment ay way ito na para busisiin at syempre pagkakataon din na magpaliwanag ng ating Vice Presidente. Okay, thank you so much, Representative. Bombo Victor. Alright. Representative Dada, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na ito. And magandang umaga. Ingat po kayo. Magandang umaga po sa inyong dalawa. Mga kabombo at kasterniso, nakapremyo natin walang iba si Akbayan Party List Representative Dada Kiram Ismula. Dako na tayo sa mga balitang tinutukan pa rin ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Itong mga magsasaka, hinimok ho na mag-avail ng libreng soil analysis mula sa gobyerno upang hindi masayang ang kanilang mga pananim. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Binigyang diin ng Department of Agriculture ang kahalagahan ng soil testing, lalo na ngayong tag-init, upang maiwasan ang pag-aaksaya ng pananim at mapanatili ang sapat na ani ng mga magsasaka. Napag-alaman na mabilis matuyo ang lupa kapag panahon ng tag-init, kaya mahalagang malaman kung sapat ba ang nutrients at moisture nito bago magtanim. Ayon sa ahensya, sa pamamagitan ng soil testing, natutukoy kung anong uri ng pataba at dami ng tubig ang kailangan ng lupa upang maging mas epektibo ang pagtatanim. Sinabi rin ng ahensya na maraming pananim ang nasisira dahil hindi naaangkop ang kondisyon ng lupa sa itinatanim na crops, lalo na sa panahon na matinding init at El Nino. Dagdag pa nila,
Nakatutulong din ang soil testing upang mabawasan ang gastos ng mga magsasaka dahil naiiwasan ang sobrang paggamit ng fertilizer at irigasyon. Sa kasalukuyan, hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga lokal na pamahalaan na palawakin ang libreng soil analysis program para matulungan ang mga magsasaka sa iba't ibang lalawigan. Umaasa naman ang sektor ng agrikultura na sa pamamagitan ng tamang pagsusuri sa lupa ay maiiwasan ang pagkalugi at masisiguro ang sapat na supply ng pagkain sa bansa. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Ryan Rasgo, ang Chief Field Operator ng Department of Agriculture Regional Field Office 6, sinabi nito na sa ngayon patuloy ang kanilang mga technical personnel upang magabayan ang mga magsasaka. Ayon kay Rasgo, mahalaga ring malaman ang partikular na pangangailangan ng mga magsasaka upang mabibigay sa kanila ang nararapat na tulong at intervention. Of course, no. So we are in constant coordination with our local government units, also monitoring sa actual field situations. So sa ngayon, active yung ating mga technical personnel umiikot sa mga taniman and sa pag-organisa ng ating mga farmer associations and clusters para in time yung distribution ng ating mga farm inputs and also para malaman natin yung mga specific na need. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman posibleng rice price hike sa buwan ng Setyembre, premature pa umanong ideklara ayon yan sa Grains Retailers Confederation of the Philippines. May balita dyan ang Bombo Radio Rojas. Nagpayag ng sentimento si Capiz Vice Governor of Grains Retailers Confederation of the Philippines President James Mitang Magbanwa na wala pang kasiguraduhan ng posibleng pagtaas ng presyo ng bigas sa buwan ng Setyembre sa probinsya ng Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mitang Magbanwa, sinabi nito na premature pa upang ideklara na aabot sa 62 pesos kada kilo ang presyo ng bigas dahil tila nagdudulot lamang ito ng pangamba sa publiko. Ayon pa kay Magbanwa, sa halip na magpalaganap ng takot, mas mabuting pagtutuunan ng pansin ang paghahanap ng mga paraan upang mapigilan ang pagtaas ng presyo ng bigas. Aminado naman ang Vice Gobernador na tumataas ang presyo ng bigas sa merkado, ngunit posible rin itong bumaba dahil may mga lugar na nagsimula na ng third cropping harvest at marami ring inaangkat na bigas sa bansa. Dagdag pa nito, kabilang sa mga tinitignang dahilan ng posibleng pagtaas ng presyo ng bigas, ang pagkaantala ng pagtatanim, mataas na presyo ng abono, pagtaas ng presyo ng fuel, paghina ng piso at pagpasahod sa mga manggagawa sa bukid. Matatanda ang lumutang na espekulasyon na posibleng lumagpas sa 60 pesos kada kilong presyo ng bigas pagsapit ng Setyembre bunsod na epekto ng giyera sa Middle East na dahilan para sumulat ito sa Department of Agriculture para sa dagdag na hakbang at solusyon. Umaasa naman ang opisyal na makakatanggap siya ng positive response na huwag munang itaas ang presyo ng bigas at sa halip ay magpatupad ng mga alternatibong solusyon. Mga habilin ko at saka panawagan sa ating gobyerno nasyonal na sa sinasabi na nakikita nila na aakyat ng 62 pesos per kilo sa September, kung nakikita na may ganong may pananaw sila na ganon kataas yung presyo, dapat sa ngayon tingnan natin yung inventaryo, tingnan natin yung stocks ng bawat isa, at saka di kailangan mayroon na tayong buffer stocking reserve para hindi aakyat doon kasi kailangan ma-stabilize natin yung availability ng bigas. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gemilus Delhi. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Samantala, ito hong pagiging impeachment court, bahagi umano ng judicial faction ng Senado. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radzo Dagupan. Hindi maaaring tanggihan ng Senado na maging impeachment court kapag kanilang matanggap na mula sa Kamara ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos sabihin ni Senator Panfilo Ping Lacson na maaaring hindi mag-convene
bilang impeachment court ang Senado sa oras na maitaas na ng Kamara ang Articles of Impeachment. Sa panayam ng Bombo Radyo Tagupan kay Attorney Joseph Emmanuel Serra, isang constitutional law expert, hindi konstitusyonal ang hindi agarang pagsunod ng Senado upang litisin ang naturang mga artikulo at desisyonan ang hatol nito. Aniya, bahagi ng judicial faction ng Senado ang pagiging impeachment court. Kailangan itong paghandaan ng Senado at imbitahan ang mga respondente, partikular na si Vice President Sara Duterte kasama ang kanyang mga abogado upang sagutin ang mga reklamo laban sa kanya. Hindi naman aniya naaayon kung summary of judgment agad ang gagawin ng mga senador habang hindi napapakinggan ang mga ebidensya. Inaasahan ang mga senador na lilitisin ang Articles of Impeachment at pagbobotohan kung mauuwi sa conviction ang Vice Presidente. Gayunpaman, tiniyak naman ni Senate President Tito Soto III na agarang magiging impeachment court ang Senado kapag kanilang natanggap na ang Articles of Impeachment mula sa Kamara. Ito yung tinatawag na judicial na function ng Senado when it would act as an impeachment court. Hindi yung parang hindi pa sila nakapag-convene tapos biglang magde-decide na sila na i-acquit ang BP Sara. Hindi. Talagang kailangan magko-convene pa sila as an impeachment court, mga senator judges, tapos doon sila makakapag-decide merito ng kaso. Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcillian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman rank 2 sa Civil Engineers Licensure Examination, ibinahagi ang naging susi sa kanyang tagumpay. May chika dyan ang Star FM Manila. Hindi maipaliwanag ang saya na naramdaman ni Benedict Melano matapos niyang malaman na siya ang rank 2 sa katatapos lang na 2026 Civil Engineers Licensure Examination. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Melano, isa sa mga naging inspirasyon niya sa pagkuha ng civil engineering course ay ang pagpapatuloy at pagtulong sa kanilang family business. Sa likod ng matamis na tagumpay, marami ring pagsubok na kinaharap ang top-notcher bago sumabak sa pagsusulit. Katulad na lamang doong siya ay makaramdam ng overfatigue matapos ang pagsusunog ng kilay sa kolehiyo. Ngunit matapos ang halos 4 na buwang pahinga, muli siyang bumawi sa pagre-review. Kaya naman, laking pasasalamat rin ni Melano sa lahat ng taong hindi siya iniwan sa mahabang proseso ng kanyang board examination. Sa parents ko, sila po kasi talaga hindi po nila ako binigyan ng pressure. Hindi kami well up from the start pero nagsikap talaga sila mapag-aral kami. Sobrang thankful ko po doon para lang patupad namin yung mga dreams din namin. Outside ng nuclear family. Maraming salamat din kasi tinulungan nila rin ako, sinuportan emotionally. Sa partner ko, she pushed me to do my best. Sa mga brothers ko, and then syempre sa mga profs ko, thank you so much po sa paggabay niyo sa akin at sa pagtiwala. Syempre sa taong bayan din, nagpaaral sa akin through DOST at saka sa libreng kolehiyo sa PLN. Maraming salamat po. Nagbunga rin naman po yung paghihirap niyo po. Nagbigay naman ng piece of advice si Melano sa mga nais rin na kumuha ng Civil Engineers Licensure exam sa hinaharap. Sundin niyo yung puso niyo. Kung nakikita niyo ba yung sarili niyo na nagwo-work kayo na ganito, ang passion mo rin talaga yung engineering. Huwag kayo panghinaan when it comes to sa mga binibigay na problem sa akin. Training din yan sa mismong realidad. Disiplina rin sa pag-take ng review na maayos. Magdasal lagi para buo yung loob niyo. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra foreign currencies ang US dollar, katumbas ho ngayon ang aabot sa 60 pesos 0.42 centavos. Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 0.83 centavos. Ang Singaporean dollar katumbas ng 48 pesos 0.41 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal katumbas naman ng 16 pesos 0.36 centavos, habang
ang euro katumbas ng 72 pesos 0.14 centavos. Ang datos nito ay batay pa rin sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa sa pamamagitan ng pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang panig na ating bansa. Maaari nyo kaming i-follow sa aming Facebook page, TikTok account, X o kaya naman i-subscribe ang aming YouTube channel o i-download ang Bombo Radio mobile app sa pamamagitan ng Google Play Store at Apple Store. Mag-iuna sa mga balita lokal, nasyonal at internasyonal sa pamamagitan ng ating mga istasyon dyan o sa may bahagi ng Visayas. Nariyan ho ang Bombo Radio at Star FM Iloilo, Bombo Radio at Star FM Bacolod, Bombo Radio at Star FM Cebu, Bombo Radio at Star FM Rojas, Bombo Radio Calibo at Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, mga Kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with a prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Most trusted source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ang Oras Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bumbuhanay Big Time. Adlaw subong sang Biyernes, petsa 8 sa bulan sang Mayo 2026. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa balita national, Department of Planning and Development ahead nga si Arsenio Balisacan pabor sa sining nga mga proposals karon nga pasakaan ang threshold sa income tax exemptions. Kay subong abi ang mga exempted lang sa pagbayad sa income tax amo ang mga empleyado nga naga-earn lang sang 250,000 pesos sa ila sining annual salary or nagasweldo sang siguro more or less sa mga 20,000 pesos sa kada bulan. Pero may mga panawagan nga para nga ma-include pagid sa sining income tax exemption sa bracket sa mga empleyado yang nagasweldo sa tubtob sa 400,000 pesos nga annual nila sining salary o
kon mga dira-dira sa 30,000 pesos. Kay ining sektor iya sang aton sining working population ang makabig sining ara sa lower middle income nga sektor ang mataas-taas matuod ang sweldo pero ti dako man ang ginabuhin sa ilang sining nga sweldo bangod sa ginabayaran nila nga income tax. Sa iban pagkaroon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad si Senate President pro tempore kag Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Ping Lacson, Senator Ping nagapati nga hindi lang kuno sang isa or dua ang mastermind sa sining flood control scandal kundi madamo kay pwede kuno nga waay iya sang central figure gid nga siyang matumod sining mastermind sa sining nationwide yang flood control scandal kundi mahimo nga kada rehiyon may ara sang mastermind sa kada rehiyon sa iya sining rehiyon ti siya mandaya ang mayor-mayor iya nagakumpas-kumpas kag nagamando-mando nagapatigayon diri ayahan sa Western Visayas sa Region 6 kung matuod ining sospitsa ni Senator Ping Lacson, sino iayahan man ang mastermind sa mafia sang flood control scandal diri sa aton sining rehiyon. Samtang sa iban pagid nga mga balita, kapin sa 215 kuno ka mga lawmakers or mga mabalidad dira sa Kamara, ginapatihan na magapirma sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte Carpio suno sa kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Kung matabo initi sigurado gid nga ma-impeach sa House si VP Sara kagang articles of impeachment ang mapasaka gid sa Senado. Galing pagabot ya sa Senado lain naman da nga istorya. Sa dugang pa nga mga balita, Metro Pacific Iloilo Water atrasado kuno ang pagsubmit sa ila sining application para sa construction sa ila sining desalination plant sa may area sang Ingore La Paz. Rason nga na delayed man ang ila sining project. Ang target nila sining mahuman kag mangin operational kuno ang ining 65 million liters per day capacity nga desalination plant ginapabugal nga pinakadako kuno nga desalination plant sa bilog nga Pilipinas. Dapat target nila next year 2027 mahuman kag maka-operate na ini, maka-supply na sang tubig. Pero hindi pa gyapon ini mahuman kay basi malabutan pa kuno 2028. Samtang Iloilo Police Provincial Office nakadakop sang 21 ka mga dump trucks kag isa ka payloader sa sulod gid lamang sang 2 ka semana nga asod-asod nila sining operasyon kontra sa illegal quarry. Ang pamangkot na tumod bala sinong ara sa likod sining illegal quarry operation, sinong ara sa likod sang sining mga dump trucks kaga payloader nga illegal nga naga-quarry iya sang aton sining mga minerals na pangpasakaan bala sang panumbungon. Sa dugang pagid nga mga balita, punong barangay sang Barangay Santa Filomena Arevalo nagpanawagan sa iya sining barangay kagawad nga nakabuno patay sa manog deliver sang tubig kahapon sa hapon sa ila sining barangay. Magsungka na lang kuno kagatubangon ang iya siling sa labdon. 7 minutos ang nakaligad sa tak na alas 8 sa aga. I-check naton aton sining connection sa head sang Office of the Building Official sang Iloilo City Government. Hibaloon ta ano gid balang natabo sa sining application no sang Metro Pacific Iloilo Water para sa ila sining 66.5 MLD seawater reverse osmosis Iloilo Desalination Plant or facility sa may area sang Barangay Ingore, La Paz. Kay na kibot ang chairman sang Committee on Public Utilities sang nagligad sining Miyerkules sanggin meet niya ang taga Metro Pacific Iloilo Water nga sugid ang taga Metro Pacific nga ila sining planta desalination plant nga may capacity kung tani nga maka-supply sang 66.5 million liters per day.
nga tubig para ma-distribute sa Metro Pacific Iloilo Water. Target nila ini mahuman by 2027. Mapaso sila kay ti way pagali magano-ano ang ilaya sining construction sa ila sining project. Ina bangod na delay ko nung ilaya sining mga papeles. No? Sa nakalabot ini sa kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas, natingalaman si Mayor Raisa Treñas nga ang Metro Pacific Iloilo Water nakapabalo sini sa kay Kagawad Romel Doron, pero aya makapabalo ang Metro Pacific sa kay Mayor Treñas. Bisan pa nga may ara man gali kuno sila sang Viber group, no? And ginklaro sang alkalde sang syudad sang Iloilo nga ang delay kay ti basi bala magwa nga gina-delay sang Iloilo City Government ang papeles sang Metro Pacific Iloilo Water ang ila sining mga dokumento da ila sining application. Ti ginklaro sang alkalde sang syudad nga hindi sa syudad sang Iloilo ang delay, kundi nagagwaya karon nga sa part sa Metro Pacific Iloilo Water ang atrasado ang ila sining pag-comply sa mga requisitos. Main kaupon naton subong agad ri sa aton sining pagpangalagad ang head sang Office of the Building Official and concurrently nagapungko man as officer in charge sang Iloilo City Engineering Office. Sa aton sining linya si Engineer Mavi Gostilo. Engineer, good morning, good. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Doni. Yes, good morning, Bombo Doni. Good morning sa tanan. Yes, Engineer Gostilo, ma'am, sa inyo dra nga opisina o sa imo sining nga opisina sa Office of the Building Official nag-apply gali for mga mga licenses or mga permits ang Metro Pacific Iloilo Water para sa ila sining desalination project sa may barangay Inggoray, La Paz. Ano ang ara dra sa record nyo, ma'am? Anong natabo sini sa application sa Metro Pacific Iloilo Water nga ang delayed kuno ini, engineer? Yes, Bombo Doni, no? So as a proseso naton, ang isa ka structures prior to mag-implement sang isa ka proyekto, dapat wagig sila anay sa aton sang building permit nga ginatawag. So, pag-apply, ang ihatag ko lang ang history sini Bombo Doni, no? Yes, ma'am. Para maging fair man para sa tanan. Bali, ang nakakadtuni sila ang Desalination Facility Corporation sa Amon, ang mga representatives nila, before pa nag-conduct sang initial evaluation. Sa mga special projects like amo sini, ginapropose na namon sa ila nga to submit plans and documents ahead for us nga makakonduct kami sang technical evaluation prior to sang official submission sang application. Kay para nga, kung whatever defects or findings makita namon as per sa minimum standard requirements sa National Building Code, ma-rectify nila tanan anay ang ilang mga documents kag plano before isubmit sa amon officially. Para diretso-diretso na bala, kag hindi na bala huol sa ila nga pagsulod officially, dason may mga evaluation kami makita namon Japon, may defects, mabalik Japon sa ila. Diba? Kay para i-comply. So, ang purpose ng initial evaluation is diretso na tani kung gin-rectify na nila ang tanan-tanan prior pa nagsulod sa amon. So, nagkandak kami sang initial evaluation sa ila sang November 28, 2025 last year. Gin-release namon ang initial evaluation nga na December 23, 2025. Naga-indicate dira ang mga findings nga dapat i-correct nila sa ila plano kag ang mga documents nga supposed to be dapat i-submit. December 23. So, ang ilang application nag-sulod sa amon official March 26, 2026 na. So, we thought nga December, January, February, na-rectify nila ang findings nga to. So, sa March 26, 2026, nagsulod, gin-evaluate namon ang mga findings ara Japon. For example,
ang ini nga plano nila ga-indicate sa ila site dev plan nga may mga various nga mga structures, different structures nga nagalink sa amo nga desalination process, desalination facility nila. Except may isa nga administrative office. Sa ilang nga plano, wala dito ma-indicate kung ano ang design sa administrative office nila. So, gin-consider naman nga i-delete lang anay ang administrative office, except lang ang galink. Kay ti, amo na ang pinaka-importante. Wala na Japon, wala ma-submit ang amo ng administrative office nga mga plano, and then wala man sa mga structural analysis ang different structures. Hindi man na pwede. Isa pa gid, major nga findings is ang mechanical plan sang mismo sang desalination facility nga ni, which is nga amo na ang pinaka-importante tani. Ang hambal nila base end of May pa maabot. So ini kuti na-release naton sang April 2022 ang ilang findings. Medyo nakabati gidwan ko nga may nakamuno nga amo na nga damo findings Japon. Nagpatawag ako ya mismo ang nagpatawag sa ila sang coordination meeting sang Monday lang sang ining May 4. Nagpadala sila sang ila representative nga isa katawo si nalipat lang ko no. Ginatagan sila namon consideration nga i-exclude na lang ang administrative office. Naghatag kami sang technical assistance namon sa ila. I-exclude na lang ang administrative office sa preparation anay sang application sina. Ang isa pa gid is may kinanglan kami nga no objection from Senro. Considering nga ang ilang nga structures is may sa isa nila ka side dira is ara ang may creek. So kinanglan ta na magkuha certificate of no objection from Senro. Pero siling ko i-affidavit ta na lang na for 30 days nga kwaon mo para makaproceed lang ang ila application. May mga gagmay pagidiri nga gin-consider anay namon. Ang isa is i-separate naman namon ang mechanical permit kay since wala pa until now i-submit. So ang amon nga proposal is mag-go na lang kita sa structure, i-separate naman ang permit para sa mechanical, later na lang kung ara na ang mechanical plan nila. So amo ni Balad Bombodoni, kadamo sang consideration nga ginhatag namon, and then makabati kami kag in fact ginkwan pa media pa dayon nga kami ang nagdelay for 8 months. March 26 lang namon na submit officially ang ilaya nga application. And before mag-end ang amon coordination meeting, naghambal ko sa ilang representative nga you may proceed with the implementation sang structure only. Kay amon ang importante malang mo ang structure, provided nga siling ko i-comply nyo ang 3 meter nga legal easement sa side kundi into nga may creek para hindi ta maano sa ma-comply na ang requirement ni Senro. So Bombodoni, amo na ang amon ginhatag nga consideration sa ila. I just don't know nga nagwa dayon during the ilang sanggunian nga Meeting presentation dito nga kami ang basol nga 8 months na kuno. Okay. Damo nang natabo. So, as far as ang pag-construct sang mga structures nila is concerned, pwede na iya sila makapadayon sini or makaumpisa engineer? Amo tong ginhambal ko sila sang Monday. Pwede ka mo ka-proceed sang structure nyo. Even gani nga sining ko may mga kulang pa nga design analysis per structure. Pero sukot pwede ma-to-follow lang. Ang sa mechanical permit ni engineer, amo ni ang sa mga facilities nila dra nga i-install
sa structure Oo, nila? nga i-install nga mga mechanism para sa desalination process nila. Hmm. So, siling ko, amo to ang balta namon. Kay since mauna gid man dapat ang structure mo. So, pwede na lang na iya, pag-abot sang plano nyo, May 27 to ang balsang representative nila, dira na lang ta ma-apply sang inyong mechanical permit. Later, pwede man na. Kung pahat-paton ta nga, structure una, then mechanical naman next. In fact, wala gani pa amo sa mga findings. Mismo mga electronics namon, ginapasubmit sila sa electronics plan. Galing kasi ko pwede man na later na lang. Ang pinaka-importante, ang mechanical. Okay. By the way, ang nag-atubang sini sa inyo, engineer, ang Metro Pacific Iloilo Watergate or ang ila sining Representative nila. ang kontraktor, ma'am? Representative. Representative. Hindi ko kakwan, pero ang name diri nga nagakuha si Vince Cletter Uyao sa mga papeles nga nagakadto sa amon. And then, sino atong nagkadto di sa amon sang last time? May nagkadto sa amon sang last time. May araman nga kung kisa si Rilin Villegas, ang ila naman nga authorized representative. Amo nang nagakadto sa amon. Oo. Ang ining mga gina-comply nila sa inyo sa Obo, engineer, lain pag niya sa iban nila nga mga dapat i-comply. I understand may since ang ilaning project may environmental impact ini, may mga gina-comply pag sila sa Department of Environment and Natural Resources man, sa Environmental Management Bureau. Ambot kun may ideya ka mo kung na-comply nila ini engineer ang inaya nga mga requirements nila? So, bali, ang aton diri Bombodani is one-stop shop siya. Ang process naton. Simultaneous ga-evaluate si Bureau of Fire. Okay. Simultaneous si zoning naton. In fact, sa kay zoning, may dapat pa sila i-comply man. Kay Bureau of Fire, may ara nga sila nga notice of disapproval pa. Amo pa nang dapat nila nga kaduan kay Bureau of Fire kung ano ato ang disapproval nila. And ang isa sini naga-endorse kami letter to Senro. It is the Senro ang naga-identify kung need sang ECC, environmental compliance nila, or ang mga legal easement nila. Kay ang sa ECC gina-require naton ini Bombodoni kung mag more than 10,000 square meter ang ilang facilities. Dira. Sa nalantaw namon daw hindi siya kasulod sa ECC. But it depends sa kay Senro kung ipangayuan niya sang ECC or not. Ang Senro niya ma'am nga under gid sa DNR or ang Senro ni nga iya sa City city? anay first Bombodoni. So i-identify ni City Enro kung kinanglan niya pangayuan ECC or hindi. Kung dapat niya pangayuan, then i-endorse naman sa kay DNR nga EMB. Do si EMB ang gahatag, Environmental Management Bureau. Okay. So ato naka-endorse na kita letter to Senro. Endorsing sang ilang application niya ni. Okay. In general kay man ginahambal nila nga amoning pinakadako so far nga desalination plant sa Pilipinas kon matigayon ini. And siguro daw first time man nga desalination plant diri sa aton sini nga syudad, engineer? Yes, oo, Bombodoni, oo. Sa mo ni kadako. So first time ini diri sa aton, bago ini sa aton kag amo sini ka dako ang ini nga facility sa part ninyo sa Obo. Nabudlayan man kamo engineer magproseso, maglantaw abi mag-assess sa mga plano nila sinidiri kiti una ining planta nga amo sini nga ipatindog diri sa syudad and then amo pa sina ka dako may mga nakita ka mga complications sina dra engineer or daw the same lang gyapon ni sa iban nga mga plantaman nga nakagi na sadto sa inyo nga nagatindog na subong diri sa syudad sang Iloilo, engineer? Balibibodo ni ang National Building Code nag-refer lang man niya sa aton sang structures. So, may guide kami ang pangitao namon ang mga minimum requirements lang nga kinanglanon sang building code. Amo na gani Bombodoni, ang isa tani nga ginapangayo nga pinaka-importante is ang mechanical plan.
hindi ka evaluate ang amon mechanical engineers. It's because of wala submit sa mechanical plan, which is amon ang pinaka-importante. That's why nga ang hambal ko na lang, kung hindi ninyo mahatag ang mechanical plan nga na, then we proceed na lang anay sa proseso sang buildings na lang kay ara na ya. May gamay na lang nga requirements nga dapat nila i-submit. Just like, for example, design analysis sang per structure. Muna. So, ang gwa sini engineer daw gin relax na gani naton ang aton sini nga regulasyon para nga ma-accommodate lang sila? Yes, relax ka tamaan na Bombodoni. In fact, maski wala pa gani matapos, kay since kinanglanon to ang amo ni nga proyekto. Dako ni nga proyekto, maka-help para sa Iloilo City. That's why nga nag-decide gid ako gani sang Monday mismo nga proceed with the implementation sang structures only. Anay. Kaya amo na ang pinakauna dapat nga obrahon gid man sa construction. Ang pag-implement sa structure. So meaning sini engineer bisan pa nga ang history nila sa Nidri 2025 pa sila nag-groundbreaking sining project, pero until now why pa ni sila makasugod gali put up sa mga structures nila dira? Hindi wala namon ma-check sa actual sa site mismo Bombodoni kung naka-start sila or wala. Kay hindi man ara sa amon nga arta nga one time lang kami Bombodoni maka-inspect during na occupancy permit. So ang amon lang is evaluation lang sang documents kag mga plano. So hindi kami pwede makakadto dito sa ila karon makuan kami maantay kami sa arta namon. Ma-violate kami sang arta proseso namon. Okay. So bangod sini karon engineer may ara sang mga hindi tamlikawan mga insinuations bala nga ang na delay ang ila sini nga processing sang ilang nga mga permit pareho sa iban nga mga agencies sa iban nga mga projects nga nagakatabo may gapangayo sang padanlog dra para nga mapadasig anong ma-comment po sila engineer? So amo gina Bombodoni ang ginalikawan ta. In fact, sang pagtukod sang Office of the Building Official, that's why gin-separate siya sa City Engineer's Office. Kaya ang isa nga mandate gid nga dulaon ang mga makakuha kami sa mga anti-red tape nga na. So sa sulod, Bombodoni, ma-assure ko nga wala sa mga gapangayo sa amon. Wala may nagapangayo or kinanglan namon padanlog para nga iproseso ang ila papeles. Komplituhon lang nila papeles nila 7 days, 20 days. Pwede namon niya ma-release na yon ang ila nga mga applications. Amula na ang problema sa ila. Kung kulang gani, hindi nila makomply dayon ang ginapangita namon. Nga which is nga, gapangayo kami sa mga minimum requirements nga na para sa safety man niya, sang occupants later on. So, kung hindi nila makomply, may insinuation dayon nga gapadanlog. I-comply nyo ang papeles na nga ginapangita sa inyo. 20 days ipagwa ko kay this is highly technical nga application. So, require 20 days dapat mapagwa mo na iya dayon. So sa amon nga prescribed timeline halin sang pagsulod nila sang ila application pakadto sa pag-release namon sang compliance or correction sheet namon nga ginatawag. Nakapasok kami sa amon nga 20 days nga prescribed timeline as per ARTA na siya Bombodoni. Oo. So while ang interest siya sa aton sini nga syudad sa mga pumuluyo diri is that as much as possible kung isa ini sa mga tika nga madugangan ang supply sang tubig nga ginakulang diri subong ang ginadistribute nila sa syudad sang Iloilo as soon as possible tani mahumana ini, but with this mga delays karon engineer may tendency ayhan nga basi masanksyon sila sang syudad or basi hindi madayon ining ila sini nga project because ang ila sini nga kahinay sa pag-comply sa mga ginapa-comply sa ila engineer? Amo gani Bombodoni, ginalax ta na gani ang aton nga permitting nga nakahambal naman ko sa ila. Proceed na kamo sa inyo trabaho. Basta i-follow
i-submit lang nila ang mga papeles later. Pero makaproceed na sila para hindi man matawag nga kami ang Office of the Building Official ang naghinder sa pag-implement sang ilang nga proyekto. So ang aton nga city government hindi man guro makahatag sanction para sa ila, no? Kundi pwede taman ni guro maistoryahan tani kung nagkadto man sila, ang mga officials nila nagkadto man sa amon. But then ang nagkadto is only representative. Maski representative lang, ginhataga namon kung ano ang pwede obrahon, kung pwede anay isubmit para lang makaprosida yon. Okay. In fact, Bobo Donnie, na may naka-coordinate sa office nga gusto nila mag-talk sa amon ining a week. Okay, open gid kami Bombo Donnie para niya sa Iloilo City ang aton trabaho. Hindi nga para sa personal nga interesa sa mga tao nga individual para sa opisina ni ang aton kag para sa syudad. Oo. From Metro Pacific, ma'am, or from their partner ang kontraktor nila ni ang French company nga Suez kag Gemco, sino ang isoryadra sa inyo, ma'am? May nag-text sa akon nga kuan sa Metro Pacific. From Metro Pacific. Ang makadto. Oo. So next week naka-schedule na kami. Okay. Sige, so we hope may ara kita sa mabatian nga development sini from their part sa masulod nga semana after nila sa meeting sa inyo. Engineer Mavi Gustilo, ma'am, sa imo sini nga tiyempo sa Bombo Radio. Thank you gid sa imo. Yes, Bombo Donnie. Thank you gid sa paghatag sang time nga maka-explain man kami sa amon nga side. Thank you. Okay. Dari abit no si Engineer Mavi Gustilo ang head sang Office of the Building Official kagan currently nagapungko man nga officer in charge sang Iloilo City Engineering Office. May mga compliances may mga ginapasubmit sa ila sini nga mga dokumento antes sila tagaan sang permit. No? Okay tani konsiling na submit na nila as early as January ang mga ginapangayo sa ila. Tiara naman tanan sini nga mga papilis pero ginapalipat-lipatan lang sang taga-Office of the Building Official, hindi pa sila maghatag sa mga permit. Mabasol ta siguro kag mag-question naton ang Iloilo City Government kung anong ginahulat pa nila nga ginapungko alang gyapon nila ining mga papeles sang Metro Pacific Iloilo Water sang ila sining partner ang ma-construct sining planta ang French company nga Suez kag Gemco. Kung ara ng mga dokumento tanan na comply na nila tanan ang ginapungkuan sang ubo, basi makahambal kita may ginapangayo pa yang iban other than mga documentary nga mga requirements ang ubo or whoever man dra sa Iloilo City Government nga ginagamit ang ubo sa pagpitag sa sining project nga ini. Pero hindi no? In fairness sa ubo, siling ni Engineer Mavi Gustilo relax na gani ang ila sining permitting requirements. Kung si mga Senator Erwin Tulfo pa ni Bombo Chris, hindi man guro sang siling nga ginabend dalo sang ubo ang building code para nga ma-accommodate lang ang ining kompanya sa ila sining plano nga ipatukod sining project diri sa syudad sang Iloilo. Pero tanan nga pwede nga mapahulugan nga hindi lang niya sang tantamount sa pag-violate sang building code, hatag sa ilang konsiderasyon sang Office of the Building Official. Ang problema kay sila nga hindi nila ma-comply ang mga requirements nga ini. Sino yan nagahulag sinadra sa ila? Kabalo ang ginapa-proseso nila or kabalo sila proseso sang kung ano nga mga rekisito sang kinahanglan nila sila nga i-comply para nga maka-put up sila sang sining planta nga ini kay magluwas gali sa permit para sa ila sining building ang structure
Ti siyempre hindi lang niya sang balay or hindi lang niya sang waiting shed or gym or multi-purpose building. Simple lang ang mga requirements eh. May ano ka lang da, may plano ka lang da sang building, anong design niya, no? Kag sa electrical niya, sa plumbing niya, nga amo lang na yan kasimple. Ti area planta, magluwas sa structure, sa sulod sang structure, ti may mga iban pagid sini nga mga mechanical facilities nga amo ang magapatigayon sang sining reverse osmosis nga system wherein ang tubig alat, ang tubig halin sa dagat, paagyo nila dra sa proseso nga ina, kung anong machine nila dra nga gamiton, equipment nila sila nga gamiton, kag pagwa niya, pwede na mainom. No? Amo ng desalination plant or desalination facility. Ti may kinahanglan pa sila sinadra i-comply nga mga requirement, mechanical facility. Ti February 2025 paningila sining groundbreaking. No? Naligara na ya isa ka tuig. Why gyapon niya sila magka-comply sa mga requisitos nga ini? Ti kung mag-amo sini daw ay sang sense of urgency sa part sa Metro Pacific Iloilo Water kag sa ila sini nga kontraktor nga mahuman ang ining project nga ini. No? Murumanghod lang ni sa natabo sa solar para sa bayan project guro ni Congressman Leandro Libiste. Kay Libiste to, nagkuha lang sa sang franchise nga maka put up sa mga solar facilities para mag-generate sa electricity. Ti why niya man gin put up, pinaugatan niya man, tapos ang uli binaliga niya malang ang kompanya niya, binaliga niya malang ang franchise niya. Nag-earn siya sang bilyones sa papel lang. Pero ang gina-demand siya, gina-require kung tani sa iya nga i-deliver niya sining output nga may mapatindog sa mga solar facilities ang naga-generate sang electricity. Ti why niya iya ma-deliver, ti kundi kinasuhan sa karon sang Department of Energy. Ti ano niyang sistema sa Metro Pacific Iloilo Water? No? Nga mapatindog sila iya diri sang planta kuno na ngayo sila sang permiso mapatindog sila sang planta ti arigin hatag sa ila patindog kamo sang planta di pero ti comply nyo anay mga requisitos dati why nila gin comply or atrasadong ila sini nga pag-comply and until now why nila gyapon ma-comply. No? Ti why asang sense of urgency sa Metro Pacific Iloilo Water. Paugatan pa yan nila. Promisa nila sa to by 2027 nahuman mangin operational initi. Sang ulihi binawi nila siling nila hindi gid matigayon by 2027 ti 2028 naman. Di anong garantiya ta nga by 2028 matindog ni kag maka-operate ni. No? Ti isa lang na sa mga aspects diri sang operation sang Metro Pacific Iloilo Water nga may failure on their part sa pag-delivery sa aton sini nga mga kabumbo. No? Parte lang sang dako nila ya sini nga problema ang failure nila nga i-provide sa mga Ilonggo ang kinahanglanon sa mga Ilonggo nga tubig. Ti amon tong ginpastar tabala kahapon may study
gin-review sang isa ka grupo ang ining operation sang Metro Pacific Iloilo Water from 2016 nga nagsugod or 2019 nga nagsugod or daw 2016 to nga nagsugod ang ining joint venture nila to establish ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation nga target maka-deliver sang 170 million liters per day as bulk water supply backbone sang Metro Pacific Iloilo Water. Ti subong iya 10 years na nakaligad. No? 10 years na nakaligad ang ginadeliver sang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation. Why gani gyapon maka 50% maka tunga-tunga sang kung pila ang gina-require sa ilang ma-deliver nila. No? Ti inaya 10 years ago lang. Ti may iban pagid kuno nga mga pagtuon nga way back 25 years ago pagid ya. Ti 25 years ago, ano na, 2021? No? Or 2001 rather? No? Or botan tabi ti pag-entrada year mga 2000s nga dekada na ang ginahambal nga water requirement diri sa syudad sa Iloilo is 170,000 cubic meters na or 170 million liters per day. That was year 2000 or 2001 or dekada 2000s. Ti sa sulod sang 25 anyos ang picture iya sadto sang syudad sang Iloilo 25 years ago ipakita sa imo subong, hindi mo na ma-recognize nga ay Iloilo City gali ni. No? Amo ni gali sadtong Iloilo City kung baguhanon kadi sa syudad sang Iloilo kag ang nakita mo yati ang mga development na diri sa syudad sang Iloilo, no? Ang development sa mga business districts naton dira sa mga area sa Mandurriao, no? Expansion sang syudad. Lain na ya ini nga mihura subong sang sa mihura sang syudad 25 years ago sadto yati mga damo pa ya sa mga kakugnanda sa Mandurriao, mga kapunungan, no? Mga maligwin, bawing panadaya nga mga lugar, ti subong niya, hindi mo na ma-recognize. Nga ay bawing gali na dasad to, kay tilay niyang mihura niya subong. No? Kay tiya mo na ang development sang syudad. Nagdugang ang mga eskwelahan, nagdugang ang mga negosyo, nagdugang ang mga ospital, nagdugang ang mga hotel, nagdugang ang mga pamalay, mga condominium units, mga high-rise buildings, mga BPO companies, mga malls, nagdulugang. No? Ti nagdulugang man ang tawo diri sa syudad sa Iloilo. Kag ina nga mga tawo, ina nga mga establishmento sa adlaw-adlaw nila sining operasyon nagakinahanglan sang tubig. No? Ti pareho na bala kun sadto isa lang kamo kabalay sa sulod sang isa kabalay may 5 lang ka tawo nga nag-star. Ti siguro ba si isa ka adlaw kinahanglanon nyo sining tubig butang tabi mga 20 ka galon, no? 20 ka galon konsumo nyo sa tubig sa isa lang ka adlaw, isa ka balay and 5 ka tawo. No? Ti mga kabataan mo nagkaangkon sang pamilya. Iti 25 years after na mo, no? Ti dalagko ng mga kabataan mo, nagkapalangasawa sila, anti nag-decide sila nga total may bakanti pa man sa duta nyo, ti dra lang mapatindog sang balay sa inyo sining aluyo, ti may nagtindog bago nga balay, and then ti may pamilya naman, no? Ang sadto ti 5 lang kamo, subong abi nag times 3, no? Nag 15 na or nag times 4, nag 20 na kamo, ti
ang konsumo nyo sa tubig, makaigo balayhan gyapon ang 20 litros lang sang tubig sa konsumo nyo. Kung sadto nga isa lang kabalay, kag 5 lang kamo, tiigo ang 20 ka galon sang tubig, no? 20 ka container sang tubig, pero sang nagtatlo na ang balay dra sa inyo, tapos nag-20 na katawo, siyempre kulangon na yung 20 ka galon sang tubig, madugang inyo sining nga konsumo sa tubig, kundi dugang kamo da. Patakod kamo basi sa pagid ka kontador. Pasugpon pagid kamo sang isa ka linya sang tubig, or kot-kot kamo da sang bubon, or kung gapa-deliver kamo, dugangan nyo kung pila ka galon ang inyo sining nga ipa-deliver, basi 100 gallons na sang tubig, kay damo na kamo sining nga konsumo. No? Kay kung magpabili lang yapon sa 20 ka galon ang inyo sining nga konsumo, ano-anuhon nyo lang na. Kung sadto 5 lang kamo, isa lang kabalay, go na, subong niya, lain na. 3 na kabalay, 4 na kabalay, 20 na katawo, kulang na. Tiyan mo na tabo sa syudad sang Iloilo. 25 years ago, 170 million liters per day, or 170 cubic meters, 170,000 cubic meters ang water requirement sa syudad. No? Nadugangan ang populasyon sa syudad, nadugangan ang mga istruktura diri sa syudad. Definitely, nagdugang ang demand sa tubig. As per report gani diri sa ginpatpat naton kahapon nga policy review sang Institute for Contemporary Economics, sa subong ang total system requirement 219 million liters per day. Pila lang gyapon ang supply sa Metro Pacific Iloilo Water. Kaya ang ila sini nga Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation napaslawan man nga makadeliver sang mandated nga 170 million liters per day. Subong pila ila ginadeliver, may gani kon makalabot 80 million liters, pero why kalabot na? No? May plano for desalination plant, maka-boost kung tani sa ila sining water supply, bulk water supply, palpak man, kay delayed ang ila sining mga compliances. Sa aton sining mga kabumbo, ginapauhawan niya karon sang Metro Pacific ang syudad sang Iloilo. Sa aton sining mga kabumbo, no? Pag joint venture nila sadto sa Metro Iloilo Water District, sugid sila sang ma-improve kuno, ma-improve. 10 years after, way mangyapon hawa o mangyapon. Sa aton sining mga kabumbo, no? Kulang gyapon ang gina-distribute nila sining nga tubig. Pero, no? Sa nasiling ta na diri, balaan man nila balaan man isang Triñas administration, may additional source pagid sila yakon tani isang tubig. Nga kung makuha nila, makapiyan-piyan gid no? Makan mo nga madugangan niya sang 20 million liters ang daily supply nila. 2 years ago pa ni nga ginatanyag na gani sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. No? Para nga mabuhinan ang ining volume sang mga tubig nga ginadeliver nila by tanker-tanker, nga ang bili niya yati mas mahal, pila kabilo nga mas mahal sang sa ang tubig ya gatubod lang sa gripo sang pamalay or sa mga establishmento. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Siling galing sang Metro Pacific, sa nila sa mga rason, mahal kuno. Kay ang offer sa ila 45 pesos per cubic meter.
sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mahal ko no? No? Pero ang ila sini nga ginaduso nga desalination plant, ang estimate diri sang Institute for Contemporary Economics o kung sang ICE, ang estimate sang ICE, no, based sa standard sang rate sang mga desalination plants, ang per cubic meter iya sang tubig halin sa desalination plant naga-range from 60 to 90 pesos. Diin ang mahal ang 45 o kun ang 60. Ang 45 o kun ang 90, no? Balingag ang mathematics sang Metro Pacific Iloilo Water. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di nang mas mahal ang 45 pesos per cubic meter nga tubig o kung ang wala kada iya sang supply sang tubig, ti bakal kada sang kinontainer nga tubig, pilang ginabayran mo, isa ka container 20 pesos. Ti 1 cubic meter na kung tani na or half na tani na sang cubic meter. No? Pero ti isa lang ya ka container ang may guaan niya kung way kada iya sang supply from Metro Pacific kay ti bakal kaya sang kinontainer da sa gwa sa mga water filling stations. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti kung nang isabi ka cubic meter 1,000 liters na. I-divide mo sa taga 20 liters, no? Unod sang isa ka kwanabi ka container da, no? Ti 50 containers inatanan, no? Ti 50 containers tag 20 pesos. Oh. Multiply mo, that is 1,000 pesos per cubic meter. No? That is 1,000 pesos per cubic meter ang matuunan mo. Ti sining ni Metro Pacific Iloilo Water, hindi kami magkuha na sang gina-offer sang flow water kay mahal na. Makan mo isa ka cubic meter, 45 pesos gidya. Araw-araw pa na. Oh. Pero by declining that offer, gina-deprive ni Metro Pacific ang mga konsumidor sang cheaper water. Ginatulod ni Metro Pacific Iloilo Water ang mga konsumidor to buy much higher price, no? Expensive nga tubig. Hindi gusto si Metro Pacific sang 45 pesos per cubic meter kay mahal, pero ang tao pabaklo niya sang tag 1,000 pesos per cubic meter. Ano klase utok na? Oh, ano klase utok na sang Metro Pacific Iloilo Water? Or bisan hindi man abi sang 1,000 pesos. Kiti iniya kun aside sa ginaitno mo halin sa purified water, halin sa refilling station, kun pati ginapanglaba mo halin sa water refilling station, ginapamunyag mo halin sa water refilling station, washing mo sa salakyan mo halin sa water refilling station, pang dagnas mo da sa CR mo, pang flush mo halin sa water refilling station, no? Hindi man goro sang amo sina. Pero ti sa mga water tankers nila, tagpila bala ang per cubic meter sang ginadeliver na nga mga tubig sa mga water tankers. According diri sa estimate sang ICE, that is between 150 pesos to mga 200 or more than 200 pesos. Way higher man yapon, way more expensive man yapon sang sa 45 pesos per cubic meter. No? Bisan mag-desalination plant nga 60 pesos per cubic meter, mas barato pag ani ni sang sa water tanker deliveries. Nga times 2 ang iya sini nga bili. No? Pero nga ginatulod yan ni Metro Pacific Iloilo Water ang mga konsumidor sini, ang mga tao sa mas mahal
nga bilis ang tubig. Kay balibara niya ya ang available man nga barato sini nga tubig. Oh. Ang ginpatawag abi ni Kagawad Romel Doron ang Metro Pacific Iloilo Water lang eh. No? May we suggest sa kay Councilor Romel Doron since usisa na malang kagawad sang imo sini nga komitiba sang Committee on Public Utilities ang water situation aton diri sa syudad sang Iloilo kay tingadlaw na kita manog El Nino pa. Why not istoryahon mo man or ipatawag mo man ang iban sini nga mga players sa aton sini nga water industry. No? Daw nagligad gani nakaatubang sa kay Mayor Raisa Treñas ang asosasyon sang mga water refilling stations diri sa syudad sang Iloilo kay ti vital part man sila mo. No? Dako man ang ila sini nga papel sa pag bulig distribute sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Pero ti isa lang sila sa madamo sini nga mga players. Why not imbitaron man ni Mayor Treñas, imbitaron man ni Kagawad Doron ang mga bulk water suppliers. Oh, ipatawag ni Kagawad Romel Doron ang taga Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation. Ano ang natabo sa ilang ang 10 years ago pa kamuda until now hindi gyapon kamo ya maka isrot sang inyo sinadra nga trabaho sa inyo sini nga operation. Hindi gyapon niya nila sini ma-expand, hindi gani nila sini malabot ang ginadiman sa ilang 170 million liters per day nga i-supply. Anong natabo sa ilada? No, kay ti siling diri sa paliserbyo sang ICE nag-joint venture matuod, may pundo matuod sila dayon nga gingasto pero ang nalabutan lang niya sang ila sini nga pundo ang patching-patching lang. No, patching-patching lang sang mga guba. Naggadto lang niya sa rehabilitation sang daan nga facility pero siling nag-expand ang ila facilities, nadugangan ang ila sining capacity abi to produce. Why? Kung may araman siguro ti basi pila lang ka litro ang dinugang niya. But malayo ya sa gina-expect sa ila nga ma-deliver nila nga 170 million liters per day. Oh, ipatawag ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation. Kagang isa pagid ka bulk water supplier man isang Metro Pacific ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Oh. Hibaloon man kung anong ila sini nga mga estado. Ari ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation may demand sa ila nga dugangan ang ila sini nga gina supply nga bulk water sa Metro Pacific pero hindi nila mahatag bisan ano kapuga sa ila. Paano nila mahatag kay bisan tingadlaw ya may tumubog lang yang nga karbaw to sa takasang ginakuhaan nila sang raw water sa may masin. Mauntat yang ila sini nga operasyon kay hindi ya sila makapatinaw sang lubog nga tubig nga ginlabugay pag tubog sang karbaw mo. Oh, bisan ano ya kapuga sa ila hindi sila makapatubod sang dugang. No? Tiari joint venture pagani niya. Joint venture sang gobyerno kag sang private company kag Metro Pacific nga corporation. No? Kadamo sa mga negosyo, mga industriya nga ginasawsawan ini pero hindi sila maka isrod sang ila to trabaho sa Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation, no? Whereas, ang isa nila ka bulk water supplier, ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated, right now, nag-supply sang 30 million liters per day. Pero nag-offer iyang Flow Water
Makadugang pagid kami on top sang 30 million, makadugang kami sang additional 20 million liters. No? Pero hindi pag i-akomodar sang Metro Pacific Iloilo Water. Sa ano ayhan nga rason? Nagapangita sang tubig ang Metro Pacific, additional nga supply sang tubig, no? Kay hindi na nila mapuga ang isa nila ka venture da ang Metro Iloilo, hindi na nila mapuga, ti amo ni nagakutkot-kutkot sila sa mga bubon-bubon subong. Istorya sila sang desalination plant. Istorya sila sang saluro nila nga tubig nga mahalin sa Halaurhay Dam. Istorya sila sang pwede nila makuha sa Aboitiz Infra Capital. Ngayon ayati, why pa na yan nagatubod? Istorya pa lang na. No? Pero ariyo, 2 years ago pa, ga-offer sa ila, si Flow Water, ari 20 million liters per day. Ti hindi iya si Metro Pacific kay kuno mahal, 45 cubic meters. Ti Mr. Metro Pacific, Mr. Pangilinan, sir, ano pang barato sa bungaw? No? In fact, siling diri sa paliserbyo sang ICA, iplastar man nato niliwat karon, ang rate gidman niya sang tubig diri sa Iloilo, kag sa bilog nga Pilipinas, kung i-compare mo niya sa standard sang industriya nga ini sa bilog nga kalibutan, tama pagidman kuno ya or tama na gidman kabarato ang tubig diri sa syudad sang Iloilo kag sa Pilipinas, no? Kag isama na sa mga rason kun nga ngang iban nga mga water districts, iban nga mga water distribution utilities hindi maka-sustainer sang ilang sining nga kita para ma-expand ang ilang sining nga mga operasyon kay nga gamay lang yang ilang nga gina-income, ang ginasukot nila manubo, no? Ti jutay lang ilang nga ginansya, tunga-tungaon pa nila no? Mag-re-retire dang ilang sining nga mga board of directors, pa balunan pa nila sang golden ring, mga ano panghatag pa nila sa mga bonuses sa ilang sining nga mga empleyado, 13th month pay, 14th month pay, may 15th month pay parang iban, may grocery allowance pagid. Ti ang ilaya nga income husto lang nila tunga-tungaon pero ang expansion sang ilang sining operation, improvement sang ilang sining operation, hindi nila matigayon kay nga tiwan sila kwarta mo. Kay generally manubo gid man niya ang rate sang tubig diri sa Pilipinas, no? Ang amo ni kanubo nga rate sang tubig hindi maka-sustain sa improvement, expansion sang operation sang mga water distribution utilities. So gina-suggest diri nga dapat mahal na gid man iya dapat ang balayran sa tubig diri sa sa Pilipinas. Ang 45 pesos nga ginareklamo sang Metro Pacific nga mahal, barato na ini. Kung sundon gid ang standards. No? Ang ginalagas iya sang Metro Pacific, ambot kun ano? Ang mga pumuluyo isa siyudad sang Iloilo nagakinahanglan duga nga supply sang tubig. No? Ti kayway sang idugang ang Metro Pacific kay hindi na nila mapuga ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation. Storya sila sa hangin sang desalination, supply sa Halaurhay Dam, kutkot sila sang bubon. Pero ariyo may nag-offer sa ila additional supply sang bulk water sa mas barato nga bili sang sa ginaplano nila nga tuman nga desalination plant. No, ambot kun ano ang rason sang Metro Pacific aside sa kuno mahal kay ti na-establish na nga hindi asang mahal mas mahal ya ang wala sang tubig pero ti aside sina granting abi nga para sa ila mahal pero gapati tayang other than mahal daw may mas malahalon pag nga rason guro ang Metro Pacific Iloilo Water. 3 minutos ang nakaligad sa alas 9 sa aga.
Balikan naton dugang sini nga mga balita kag informasyon pagkatapos gilamang sa mga pahanumdom. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 3 to 9, 2026. Total Musical Entertainment ang nagahulat sa inyo sa sining weekend. Bangod ang Val Trouble Band ang magahatag sa inyo sa ilang wide selection of songs sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Mayo 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton pungsod. Also on May 10, Sunday, celebrate Mother's Day sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda sa concert at the Plaza Mother's Day Edition 2026. Mangininyo, umpisa alas 6 ng gabi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahingo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. We got Yakult for tulong protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka tiyan. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginhawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo.
pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag hindi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination.
Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kuno opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Oras 3 sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time, alas 9:18 na sa aga. Your City at Work. Balita kag impormasyon halin sa Iloilo City Government sa idalom sang liderato ni Mayor Raisa Treñas. Hibalua ang mga programa, proyekto kag serbisyo para sa pamilyang Ilonggo. Your City at Work. Kagkaron, yari ang inyo alagad, Joy Fantilaga Guzal. Good morning! Welcome naman diri sa ika-4 na nga episode sang atong sininga pagpangalaga diri sa Your City at Work, ang official radio program sa Iloilo City Government sa idalom sang administrasyon ni Mayor Raisa Treñas. Sa kinaangdan, ini ang inyong alaga, Joy Fantilaga Gorzal. Sa subong episode sang atong sininga pagpangalagad, napunan kita no sang mga good news para sa inyo tanan halin sa bata hasta sa aton sininga mga katigulangan. And una kita diri sa aton nga mga estudyante, mga students naton, aprobado na sang aton nga Iloilo City Local School Board ang resolution number 1 nga magahatag sa nga dugang nga assistance no sa aton sininga mga eskwelahan, kabugosan nga kapin 586 million nga balor sa nga infrastructure projects sa mga nagkalain-lain nga mga public schools sa Iloilo City ang iga patigayon or iga construct no sa sini nga tuig. Ang ini nga pondo
halin sa aton nga Special Education Fund or SEF. And kabalo bala kamong sa kada 100 pesos nga ginabayad ninyo sa Real Property Tax or RPT, 33 pesos diri ang nagakadto sa aton nga SEF, no? Or Special Education Fund nga ginagasto man naton para sa aton nga mga classrooms, repairs, sa pagpatindog sa mga facilities kag iban pagid, no, nga mga student support naton. Ang 20 pesos and 10 centavos nagakadto ini sa barangay share. So balik ini sa barangay sa aton nga mga barangay projects or community projects and sa mga basic, no, basic nga mga services kaangay sa aton nga mga gym, aton nga mga barangay hall, aton nga mga health center. Ang nabilin nga 46 pesos and 90 centavos amo na ang city government share, no? Gakadto ni siya sa pondo o ginapondohan ng aton nga mga health centers, aton nga pambakal sa aton nga mga bulong, pagpakayo sa mga karsada, drainage, balay, livelihood programs, kag mga parke or mga plaza naton. And maayo pagid nga balita kay sa subong nga administrasyon ni Mayor Raisa Trias, magapanagtag pagid kita sang libre nga mga school supplies, no, sa aton sini nga mga estudyante. Libre nga mga school supplies sa tanan nga mga estudyante halin sa kindergarten hasta sa senior high school. And may kang tanan sina, mangin kaupod naton subong sa aton sining programa, ang aton nga pinalangga nga alkalde, Mayor Raisa Trias. Mayor, mayong aga and advance Happy Mother's Day. Welcome to the program. Yes, mayong aga Joy, kag sa tanan nga tagpalamati subong, mayong aga gid sa inyo nga tanan. Mayor, unahon naton diri, no, nakita naton sa Facebook mo na post na Mayo pa lang, no, bulan pa lang sa Mayo, pero kita diri sa Iloilo City Government, medyo sako na kita sa pag-prepare para sa distribution sa mga school supplies para sa aton nga mga estudyante. Yes, gina-regular na nato, no, ang aton nga mga school supplies nga gina-preparar para sa kabataan naton diri sa syudad. Init Joy para sa aton nga mga public school students. Bago naton nga programa sa Iloilo City Government nga nagputang kita sa aton Special Education Fund sang budget para sa school supplies. Mayor, mga pila ini ka mga kabataan ang target naton nga makabenepisyo sa nga free or libre nga school supplies nga ipanghatag sang Iloilo City Government? Yes, may ara kita number nga halin sa DepEd, pero Joy, ang kinahanglan naton i-finalize ang number nga taga-syudad ang mga kabataan. So, i-identify na pa naton kay ang allowed lang kita nga maghatag sa mga taga-syudad. So identify naton ang mga estudyante sa aton nga mga eskwelahan. Tapos kung once ma-verify, we made sure nga ang tanan nga mga kabataan diri sa syudad mahatagan gid nato. Ano gid ang nagtulod sa imo nga administrasyon nga ibalik ang ining free school supplies para sa aton nga mga estudyante? First of all, no, bilang isa ka Iloy, dako man nga na mulat gid kita nga dako gid nga bulig para sa aton nga mga ginikanan nga may ara kita ini nga programa nga free school supplies. Ikaduwa, since nagka-crisis kita subong, nakita naton sino gid bala ang affected, no? So paano kita makabulig? So na-identify man naton nga manog-open na klase kag subong we are under this crisis. Dako man nga bulig para sa mga ginikanan naton nga may ara kita libre nga school supply sa aton nga mga kabataan diri sa syudad.
Yeah, tama ina, no? Especially sa mga pamilya, bala nga may tag-tatlo, tag-apat, ka mga kabataan nga nag-eskwela sa elementary or high school, iban kindergarten. So, this is a big thing, no? Nga mahatagan sila, makabuhin-buhin, kumbaga, Mayor, sa gasto sa aton sa mga ginikanan. Yes, kay kung mag-open sang klase, ang ginapreparahan hindi lang school supplies, may ara pa uniform, ang sapatos kung kisa hindi nakaigo, especially kung ang mga bata naton nga kadalag ko. Kadamo pa sila nang preparahan sa opening of classes. At least ini hindi na magproblema ang mga ginikanan nga magbakal pa sa school supplies kay may ara na kita para sa aton nga mga kabataan sa public schools. Ang ining pondo, di ini naton kwaon ang ibakal sang mga school supplies. Ang pondo naton halin ini sa aton nga Special Education Fund, no? Ang aton nga Special Education Fund, diri na naton ang fund nagahalin sa aton nga taxes sa real property tax. So 33% sa aton nga collection dara na kadto. So dako gid nga bulig ni, no, sa aton nga Special Education Fund kag sa ini nga programa. Aside sina, tungod man sang aton nga dako ang budget sa aton Special Education Fund, this year may ara kita 51 ka mga projects sa aton tanan nga public schools. In Iloilo City, we have 66 public schools. Sa 66 nga 51 may project ang Iloilo City government. Ano ni nga mga proyekto, Mayor, kag papaano naton gin-identify ang ining mga eskwelahan nga makabenepisyo sang infrastructure project from the Iloilo City government? Yes, no. First, nag-meeting kita sa mga principal. Second, naglibot kita, Joy, para ma-identify kung anong mga kilanlan gid sa mga eskwelahan. We based ang decision naton sa student to classroom ratio. Kaya may ibang kita nga mga eskwelahan nga shifting, no? Aga lang silang, iban hapon lang. So shorter time sa ilang mga subjects. So kung amon ina mas compressed ang ila learning. Amon na nga nag-focus kita sa mga schools nga mga ginakulang sang classrooms para mas mabuligan pagid naton ang aton nga mga kabataan sa ila learning nga education. Lastly, Mayor, I don't want to get much of your time. I know ara na ikaw subong sa barangay, but imo na lang siguro nga mensahe ilabi na gid sa kasubong mo nga mga Iloy as we celebrate sang Mother's Day sining Domingo. Yes, sa tanan nga mga Iloy, no, ako bilang isa man ka working mom, isa gid ang tudlo sang akon man nga Iloy sa akon, miskan ano kakakapoy, always spend time with your daughter, no? Spend time gid kita sa aton nga mga kabataan, kay lain gid nga nagadako sila nga makilala nila kita kag ang values nagahalin gid una sa mga ginikanan. Amo na nga nakuha ko gid na sa akon nga Iloy man nga ako kada aga before I go to work, I also spend time man sa Kaifeya. Kag magpuli, miskan ano kakapoy or miskan ano kagabi, spend time man ako sa iya. Dako gid nga makabanding ang aton nga mga kabataan. Kaya importante, especially kung bata pa, nga mga kabataan naton, they feel that they are loved, no? Amo mo lang ang aton mahatagid sila kag mapakita. Kay once nga nabatsagan nila ang pagpalangga sa mga ginikanan, we bring up confident children. And ang mga confident children, amo na nga maka-excel man sila sa pag-eskwela nila kag sa ila kabuhi. Sige, Mayor, thank you so much, Giz, sa time nga ginhatag mo diri sa aton nga program. Thank you, Joy, kag mayong agaliwat sa tanan nga tagpalamat. Mayor, nabatian ang aton sining pinalanggang alkalde Mayor Raisa Atranian. Aside sini, gin-approve man sa Iloilo City Local Board
or local school board no ang pagpain sa nga pondo para sa infrastructure projects sa aton sini nga mga eskwelahan nga dumduman nyo to nang nagdaog bala ka nagpasakop sa Dinagyang Festival. Nag-announce nagligad si Mayor nga ang mga winners kag even ang mga consolation prize winner magabaton sang infra projects nga patindog sa ila sini nga mga eskwelahan. So bilang pagkilala sa ila man nga performance, ang 10 million para sa or 10 million worth of infra project para sa Haron National High School or Tribo Sulugnon ang nag-champion sa tribes competition. And then 3 million para sa La Paz National High School ang Tribo Paghidait ang aton sini nga first runner-up. And then 2 million para sa Fort San Pedro National High School ang Tribo Panay ang second runner-up. Ang 1 million pesos naman para sa Tribo Taga Barrio sang Barrio Obrero third runner-up. Kag taga 500,000 naman para sa taga Iloilo City National High School, Tribo Bulawanon sang Molo, kag Halandoni Memorial National High School ang Tribo Ilonganon, kag ang Graciano Lopez Haina Elementary School Tribo Ilayanhon ang makabaton no sang tag 500,000 pesos sa nasiling na naton. So matupa naman ini kag masugod ang ilaman nga mga proyekto sa subong iya nga tuig. So we are just investing back no sa aton sining mga eskwelahan because we know nga aton sining mga kabataan deserve nothing less. So this is our commitment man nga siguraduhon naton nga ang ila sini nga pagpanikasog, ang ila dedikasyon, ang pagpulaw bugtaw nila para nga mag-practice ginabalik naton pinaagi sa konkreto nga pagbulig sa ila. So nagapakita lamang ini nga ang mga ginabayad bala nga buhis sang aton sini nga mga taxpayers direkta gid or may direkta nga ginakaduan para sa mas maayo nga learning environment sang aton sini nga mga kabataan kag mas mataas pagid nga kalidad sang edukasyon para sa aton sini nga mga kabataan. Halin sa aton nga mga estudyante, good news naman kita para naman sa aton sini nga transport sector, no? Subong ongoing ang releasing sang fuel subsidy sa aton sining or fuel subsidy coupon sa 886 ka mga taxi city drivers halin subong alas 8 sa aga tubtob alas 11 dira sa may Quintin Salas Gym, no? Patugong sila karon alas 8 sa gabi hasta alas 12 sa tungang gabi. Except lang sa mga taxi units nga na-assign dira sa may Phoenix Tagbakay until 10 p.m. lang. So, ang kada qualified nga taxi driver makabaton sang 1,000 nga fuel coupon. So, ang drivers naton, don't forget ha, nga magdala sang inyo nga photocopy, sang inyo nga driver's license with signature para sa verification kag confirmation sang inyo sini nga eligibility. Samtang, second tranche na kita sa fuel subsidy para naman sa aton nga mga TODA, no? Tricycle Operators and Drivers Association, pabuto naman subong iya nga bulan. And sang May 5, no? Sang nagligad nga adlaw, ang Iloilo City Government pinagi sa aton nga CSWDO nag-release naman sang subsidy sa first quarter. Total ka 95 ka sa mga solo parent across 4 district, 16 sa Aravalo, 32 sa City Proper, 23 sa Haruan, kag 24 sa Mandurriao, no? Ang naka-receive naman sang ila sini nga cash subsidy ang aton sini nga mga solo parent. Kag ti ini part man ini sang initiative sang Iloilo City Government para nga mapadayon naton nga masuportahan kag uplift naton no nga aton sini nga mga solo parents pinaagi sa pag-provide sa ila sang mga financial assistance. Sa pihak nga bahin, operational na no ang aton siningat duwa ka mga cooling hubs dira sa may Diversion Road
kag sa may General Luna. Sang nagliga to nga adlaw ginpangunahan ni Mayor ang pagbukas ng aton sini nga cooling hubs dira sa may diversion road. Kag kahapon may mga meeting man sa ang aton sini nga alkalde upod sa mga business group kag nag-commit man nga mag-set up man sang ila sini nga mga cooling hubs, no? So dako ni nga bagay man ang support sang aton sini nga private sector. Samtang sa piyak nga bahin, gina-welcome gid sa aton sini nga alkalde ang nangin desisyon sa nga Korte Suprema ang ining pag-dismiss sang petisyon nga gina-file sa nga Peson family, no, or ang petitioner nga Pison et al. Batok sa Iloilo City Government may kang tanan ni sa pag-question nila sang adjustment sa appraisal sang real property sa syudad, no, para sa ila sini or para sa tax. And klaro man diri ang desisyon sang Korte Suprema nga ang aton sini nga gobyerno nag-akto lang within the bounds sang aton sini nga kasugoan kag pagpatuman man sang real property tax ordinance. Kag why diri sa may nakita nga illegality, no, sa nangin aksyon sang syudad kag ang ining pag-dismiss sang sining petisyon bangod man sa failure sang mga petitioner nga sundon ang proper hierarchy of courts, no, kay nagdirekta sila sa Korte Suprema, but aside sina wala man nila na substantiate, wala nila mapamatud-an nga husto ang ila sini nga allegation. So importante lang, no, nga ma-emphasize naton nga ang ining reform dugay na ini, no, nga overdue. Kag sa sulod sa 18 katuig, why na update ang aton sini nga property value. So kinahanglan lang nga i-align man naton sa present, no, nga reality. Halimbawa dira sa may Pison property, antes ang aton sini nga tax reform ang ginabayaran nila nga ilangin nga RPT is classified as salt bed, pero gasukot sila sang commercial leasing, no? So daw ka unfair man para sa aton nga syudad. But parang mapahagan-hagan ang impact sa RPT adjustment, kita diri sa city government ang aton nga alkalde mismo nagduso sa sining pag-aproba sang pag-extend no, sang 40% discount para sa real property tax payment, and approved na ini sa City Council until 2028, plus additional pagid nga 10% incentive kung temprano pa ikaw or early payment or temprano pa ikaw nga magbayad sang imo sini nga real property tax. By the way, sa Domingo iga-celebrate naton ang Mother's Day. Kagayari ang pila ka mga mensahe, no, sang aton sini nga mga Iloy, ano bala ka budlay, no, ang mangin isa ka Iloy, Bombo Chris. Ang isa ka Iloy pero tigid ka budlay kay nga solo parent ako sa 4 ka bata. May isa pa ko ka autistic child, 6 years old. Tama gid ka budlay sa adlaw nga tanan mangita kwarta ipakaon pa eskwela, tanan nga hulag kwarta. Amo nang gapatay-patay ako og baligya libod adlaw gabi. Tanan-tanan na lang gid para mabuhi ko sila kag mapa-eskwela. Gaan ko sang blessing bi nga ti pinagid na sa kon nga bisan gamay lang at least makabalig-bulig. Muna nga kon nga greatest joy mo. Oo, nga 4 sila nga nakaupod ko. 9 months ng hardships. First trimester, lain-lain nga feeling imo na batyagan. Dira pa lang daan may hardships na siya. Tanan nga hardships, wala na siya. Yun na matter if you love your children, if you love your child. We appreciate. Ma-appreciate nila ang obra sa ila ginikanan para sa ila. Kabahin lamang ini sa nga pila ka testimonies, no, sang aton sini nga mga Iloy, diri man, no, ang isa to nagalibod ni siya sang sudan, and then ang isa to ang aton sini nga head, no, sa city registrar. And kita diri sa Iloilo City Government on behalf sa kay Mayor Raisa Treñas palabot man kita sang pagpanamyaw sang advance
Happy Mother's Day, especially sa aton nga alkalde, Mayor Raisa Trias. Advance Happy Mother's Day. Kag of course sa kon man nga Iloy kay Nanay Norms, no? Happy Mother's Day. Kag tamyaman kita sa mga nagasulog subong, no, sang ila sini nga kaadlawan May 8 2026. Happy birthday sa kay Tatay Oscar. Diri sa Iloilo City Government, padayon kita sa paghatag sang serbisyo nga matuod, responsive, kag may pag-atipan. Ang Iloilo City Government nagaubra hindi lang para magserbisyo, kundi para mapabaskog ang kabuhi sang kada pamilyang Ilonggo. Ako si Joy Fantilaga Gorzal, kag ini ang Your City at Work, ang inyong syudad nagatrabaho para sa inyo. Inyo nabatian ang programa Your City at Work. Tubtob sa liwat. Madamo gid nga salamat. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. We got Yakult for tulong protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan! Kakinot sang tubig, kaayuha. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa Ang oras Philippine Standard Time 43 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Pabalik 3 sa Bumbuhanay Big Time. Standby sa kay Bobo Paulina Pilyora i-check ta nagkaroon ang update sa sining natabo nga pagpang buno patay kapon sa may area sang distrito sang Arevalo na tabo ini sa may barangay Santa Filomena sa Arevalo. Ang suspect diri mismo barangay Kagawad ang biktima nga iya sining binuno ang ginapayag tawo niya man isadto nagatrabaho sa iya pero nagluntad ang ining konflikto sa tunga sang duwa nga nagaresulta sa sining pagpangbuno kapon nga resulta sa kamatayon gid sang biktima nga
nagatrabaho bilang delivery boy or naga-deliver ni isang tubig. Pero magluwa sa barangay Kagawad, may isa pa diri ka individual nga ginatudlo nagapugos pa kuno sa sining biktima. Amning way gid maka depensa sa iya sining kaugalingon while ginaayad buno sang sospetsado sining barangay Kagawad. Ang biktima nakangko ni isang multiple stab wounds kag way gid matabangan sa ospital. Ang punong barangay karon sang Santa Filomena Arevalo may panawagan sa iya sining Kagawad nga magsungka na lang at ubangon na lang ang iya sining salabton. Check ta sa detalye sang report. Bombo Pauline, please go ahead. Ginapanawagan karon Bumbodoni ni punong barangay Fredo Avancenia sa Santa Filomena Arevalo, Iloilo City ang pagsungka diri sang iya kagawad nga nakabuno patay sa manug deliver tubig pasado 2:00 kahapon nga adlaw no sa nasambitan man diri nga barangay. Ang biktima amoy ning si John Robert Saino, 28 anyos, kag residente diri sa Santo Domingo, Arevalo, while ang mga suspect amo kanday kagawad Melvin Asibuque, kasado ini siya legal ang pangidaron kag residente man sa nga barangay kag ang upod niya diri ang nagapugos pa diri ako no Bumbodoni amo ning si Mark Anthony Banyares, legal man diri ang pangidaron kag residente ya sa barangay Bonifacio, Arevalo. Suno diri kay punong barangay Avancenia, iya diri ginpayag nga antes pa man ini ako no mangin kagawad si Asibuque nagapautang na ini nga daan kaupod ining biktima rason nga ginkakibot niya ining insidente man, although nga based man diri sa aton nga kapulisan kag sa pagpamangkot man diri sa area no nga ti ano ini siya katuig no do around 6 years ini siya nga nagaobra ining biktima sa suspect no upod diri pagpanukot kag do ara na sa 2 ka tuig nga naghalin ini siya sa obrano or sa sining pagpanukot ko upod diri kay Gawad Asibuque bangod man kuno nga ito hindi maayo ang treatment no allegedly diri Bumbodoni. Posible man diri kay ti madam niya kuno sang kakilala kay permi niya nagamotor-motor si Kagawad Asibuque Bumbodoni do ang manigani ang ginasaligan man diri ni punang barangay Avancenia kay ti si Kagawad Asibuque Bumbodoni siya man ining chairman nagakapyot diri sang committee sang peace and order. Nati masami ini siya kuno nga nagalibot-libot sa barangay, gatan-aw pa diri abi sang sitwasyon, amo na nga wala diri maglaom nga malapot sa amo sini nga punto. Bungod wala man ini siya kuno sang malain nga record sa barangay ining si Kagawad Asibuque abi Bumbodoni. And do ari na ini siya sa ikatatlo na niya nga termino kay tite antes pa man niya kuno magkapitan or maging punong barangay si punong barangay Avancenia kagawad na ini nga daan si Melvin Asibuque nga ini Bumbodoni and tugang padre nga nagapati man diri ang natungdan bangod nga iti madako siya ini sang kilala wala na ini kuno sa ilaman nga barangay kag nakapalagyo na ini possible diri Bumbodoni sa kadamuon man diri kuno sa iya man diri nga kakilala nagapati diri karon ang natungdan no ngati madamo pag siya kuno or basi posible may-ari pag isang mas madalom nga rason ang kung no ang luntad ining insidente sa tunga man diri sang suspect man diri kag biktima Bumbodoni kapon nga adlaw madumduman ngati nagkuha lang ini siya kuntani ining biktima sang galon kay naga-deliver ini siya sang tubig sa man diri ka Tianjin kag dito na nagpaisay man ini ang duwa kag may ari pa ini no nagambal ini kuno ang era diri sa altercation diri between man diri kay Kagawad Melvin Asibuque nga dito nagkumud-kumud niya siya ginagambal nga tinagaan mo pa obra kawatan ka pa no tay nag-reply man ini si John Robert nga ipatawag mo ko sa barangay ebidensya mo diin nagsabat man diri kuno si Kagawad nga ato kay attorney Tugado then barangay Kagawad Melvin Asibuque ginlagas niya ining biktima kag ginbuno man diri kag nag-igo man diri no sa iya diri nga wala nga bahin diri sa iya nga ilok pero kay base man dito kuno sa area no nga ti madamo pa ini siya kuno sa mga stab wounds no nga namuning gitunaan sa iya kamatayon kag dead on arrival ini siya pero before that dito mismo sa may crime scene nagsinggit pa ini siya or nagpangayo pa ini siya sa bulig diri Bumbodoni. Pabati bala naton ang aton diri naging interview kay punong barangay
Fredo Avancenia. Kasi si Milvin siya, nga si Milvin, no? Dugay na ni siya nga kagawad. Kapila na ni siya nga term ang kagawad. Sang antis pa ako ang barangay kapitan, kagawad na ni siya nga daan. So, ikapilay na ni nga, basta daw, subong sini, ikaduway na ni nga term. No? Kaya sa, hindi katadaw, halos katatloy na siguro, graduating na siya, last term na ni. So, ang pagkahibalo ko ni sa iya, ang iya sini nga negosyo nang nagapautang siya bala. So, nagalibot ni siya sa bilog nga barangay, hasta sa ibang nga barangay. Kaya daw, amo na ang iyang pangabuhian. Tapos, kung may ano nga mga affair, gabulig man ni siya. No? Tapos, daw, aktibo man ni siya sa barangay. Kung ano, ang mga problema, gabulig man ni siya. Tapos ang iyang trabaho, galibot na di siya nagapanukot. So, siya na ang ginapamonitor ko ang mga nagkakatabo di sa barangay. No? Tapos, amo na ang mga dapat klayuon sa barangay. Siya na ang galibot na dapat sa mga gubaad niya. Sige na report niya sa akon. No? Natingala man ako sa sinisa na tabo nga ini. Nga ina si Janjan, tawo yan na sa una. Dugayan niya nga tawo, nga daw kolektor niya bala. No? Ambot kun ano nga higot anon ang natabos na sa iya nga nagsobragit ang kainit na ni Melvin sa iya. Siya nakita ko to sa video kahapon. Daw basulay pa to sila nga banda maghabuyan ay pa sila sa mga malain nga tinaga bala. So, wala man po na sang may na panan nga malain sa iya. Ito normal man na magpautang siya. So nakibot lang ko nga naginamon na sila nakadugay na sa inubdanay nila nga duwa. No? Nga so may madalom nanda siguro nga mga rasones nga naglabutan ay gito abi nga nagpinatyan na higit sila. Record sa barangay cap. Ang ano? Ikagawad, may record sa barangay with the same victim kung lain abi nga nung makabayos niya. Daw, ang binais-bais na yan, normal man na sa barangay. Yung isa parte sa mga pagdumalahan sa barangay, wala. Siyempre natural, siya gabais ka muna da, no? Kay may tanaw ka mo da ang mga problema, wala. Amo nun dapat ubrahon kung hindi. Normal na sa barangay, maliban da daw, ay naman sa iban, siguro. Si Junjun niya, no? Gagawin man siya, bago may kabataan na siya, gagmay pa. Tapos, daw wala man niya record sa barangay, si Junjun mo. Maliban sa ilan na doon ni Melvin sa ilan ay higutano natin, hindi man kami naman naging kainta na ilan na eh. Kung at large na siya, kumukadamo mo na sa mga amigo niya, kung ako ba napambalo na, sigurado ko ginandiway na dahil siya sa barangay. Kung diin na to siya nakapalagyo kay kadamo man na sa grupo, kag mga kabiyanan, laban na siguro, ambot ko na pa na di siya. Kung sa akon lang pa estimate ko na sa iya, wala na di siya siguro di sa barangay sa Santa Filomena. Pisin order na siya pala, kaya committee, pisin order. At kung Melvin, kung mabatian mo man ako, kung pwede, kay kabudlay man magsakay panago, surrender ka na lang sa mga ato ng otoridad para nga medyo maganhagan ang kaso mo sinakay. Hindi mo man na matago kay tungod nga natabos ito alas 2:40 o amo sina sa hapon, kadamo sa nakasaksi bala. So para sa ikaganhagan sa kaso niya, kung pwede na lang mag-surrender ka na lang sa ato ng mga otoridad. Bumbodoni, si punong barangay Fredo Avancenia sa Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City.
Suno man diri no kay ginapag-check naton with the latest man diri sa bahin sa Iloilo City Police Station 6. Wala pa gid sa gihapon diri magsungka o kung madakpan diri ang suspect, both of them diri Bombodoni. Padayon diri ang patigayon diri nila sa hot pursuit operation. Kahapon nga lugar may lain ini silang gingkatuan pero wala diri nila makita subong may kalatuan pag din sila kuno ka lugar agud ma-verify kung ato man dito ang suspect, but then ang motibo diri no nga ginasundan sang aton nga kapulisan amo to ang nabatian diri sang mga residente, nabatian man dito sa kuha sang CCTV Bombodoni ngati amo ni nga ginabalan gid siya kuno nga may ginkuha man diri abi nga kwarta sa suspect amo da nga do nagtanom man diri sang kalain sang buot nga to the point naglapot man diri sa pagpamuno diri sang suspect batok diri sa biktima Bombodoni. Okay. So na-establish diri Bombo Pauline kung ano ning ginamin sang suspect ni kagawad nga gintagaan obra tapos kawatan pa gintagaan niya obra ining biktima sa iya nagatrabaho ni Bombo Pauline. Ano nga trabaho? Ang bulig man Bombodoni sang pag-collect sang kwarta kay nagapautang do nagalending ini siya. Yang alleged dito mga tigin kawatan ini siya kuno sang biktima. Kati ginagada na siya kuno sang obra sa Calabigon sa Gila diri kuno nga of the night around 6 years, and then naggapiya ini kuno ya sa rason man diri ano sa bahin diri sa biktima based man diri sa mga information Bombodoni ngati naghalinan diri gani kuno ang victim kati hindi man kuno maayo ang pagtrato pero mo pa ning ginapadayon nga gina-establish sang kapulisan pero sa motibo kahit amo ning ginpaisan diri ang gina-follow through sang kapulisan abi sang motibo diri sining insidente Bombodoni. Pero may nabatian diri nga gin challenge abi siya sang biktima nga sang ginakusaran siya nga kawatan abi ti siling ni John Robert, ipatawag mo ko sa barangay ebidensya mo diin nagsabat si kagawad Asibuke nga ato kay attorney Togado bot silingon sini ano ginfaila niya na sang kaso ining biktima may pending ini ayahan na Bombo Pauline. Amo pa ning gina-verify Bombodoni sa aton nga kapulisan ket even diri sila nagahambal nga amo ni ang ginasundan diri nila nga motibo kay ti ang basic may ara sang atraso diri ining biktima batok diri sa suspect pero amo ning hindi nila pa ma-confirm up until nga ti wala diri sang may magtuhaw na suspect mo especially diri ining si kagawad Asibuke gid abi Bombodoni kay ti ang kung isip-isipon gani kuno based man diri sa mga residente sa area at the same time kay punong barangay Avancenia nga manugay na niya kuno ang iya pa yang negosyo even before pa nga kagawad siya sa barangay Bombodoni. So sa miya ti malipot ni mag motor-motor amo ni gani nga dugin sa ligan man siya ngati kay nagapati na ti amo ni chairman pa siya sang peace in order, committee on peace in order tapos amo ning insidente man nga natabo which is kakipot man sa tanan kasi siya na gani ang naga-report man diri kung may ara man abi sang hindi maayo sa ilaman nga barangay in general abi Bombodoni. So ining si Kwanya, ining si Mark Anthony Banyares, ano yung relationship niya sinisa kay kagawad Asibuke? Nagaupod-upod man guro Bombodoni kasi hindi ni siya amo ning hindi pa bala diri ma-confirm kasi hindi siya taga Santa Filomena. Taga Bonifacio Arevalo ni siya? Taga Bonifacio Arevalo ini siya Bombodoni. Ang victim taga Santo Domingo, ang residente lang gitriya ni punong barangay Avancenia si kagawad kay siya lang. So ano ni tawo ni kagawad ining si Banyares kay ti nagbulig sa iya sa kay kagawad mo? Yes, possible diri no Bombodoni kiti mo nagali si kagawad diri ang naglagas mo. Tapos siya ni ang nagpukot, kumbaga nagpugong man diri abi nga ti makadalagan padriya ang biktima. Pag makabalos man diri kay amo ning nabatian man ang tag-iya sang Tianggi man diri gani atong nagatibitibdog wala sa kilid man diri nga babayi tugin tawag niya pa ni sa kagawad nga ti hindi pala pag-anon or tawag niya pa rin sa kagawad Asibuke at hindi pala mag-intervene man diri galing kay na lampot gid diri ni kagawad ining biktima Bombodoni. So padayon ang hot pursuit operation but for punong barangay Avancenia piho siya kuno nga possible
wala na diri sa ilaman nga barangay sa kadamok man diri ko na sa kakilala diri sa suspect. But then amo ni gani ang panawagan nga magsungka man diri no sa authority ay tinaglapot na diri nga gibawian sa kabuhi diri ang biktima para may kalinong man ang mga pumuluyo labi nagkikiti nagakapyot sa dabi sa posisyon man diri sa barangay kag ang kabalaka man no sa pumuluyo man diri abi mubudon. Okay. So dugang no nga information update diri karon balikan man diri naton sa bahin man diri sang kapulisan naton sa Arevalo PNP. Bombo Doni. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Maramong salamat sa kay Bombo Pauline na Piliora. Why gid makapugong ka makakontrol si kagawad sa iya sining kaugalingon ti kun siya diri ang agrabyado kun tani kay according diri sa istorya nga daw sinaliga niya ang ining biktima. Ginatagaan niya trabaho, survey collector niya sadto kay nagapautang siya ti gapanukot, no? Galing kay na daw sinamad guro sang biktima sadto ang pagsalig sa iya sang kagawad kay ginakusara niya sining makawat, no? Basi may mga koleksyon to nga wa niya gin remit sa kay kagawad ti nagalainay sila, no? Kag nagagwa diri nga daw basi ga preparar na or kung may ara na gani guro sang gin file kon tani nga kaso ining si kagawad sa biktima ti gin tugyan niya na lang kon tani sa kasuguan kay ti kun may ebidensya man siya nga gin presentar na to sa iya sining abogado kon ma-file sila sang kaso ti tani gin tugyan niya na lang to, no? Bilang barangay official abi kag chairman pa sang committee on peace and order sa ila sining barangay pero ambot kun ano natabo kun ara siya sa impluwensya sa makolubog ilimnon o kun pinangdulman gid siguro kag way na makapalawig sa iya sining pinsar kag ti kundi siya pa ya karon nagwa sining kriminal kay siya ya nakabuno patay gid sa biktima, no? Ti siya karon yang at large ang nalagyo siya karon ang may balayran diri sa kasuguan kag hindi lang siya pating tinawo niya ni nga nag-bulig allegedly nga siya to ya nagpugos sa biktima kay kunwa niya to ginpugos way pagurutan ito na labot ni kagawad kag nakapalagyo kag way patani to guro mapatay galing kay pinugos niya ti na siguro gini kagawad nga hindi na makasalbar ang ining nasambitan niya karon nga biktima, no? Ti subong guro ni gapaminsar man ni si kagawad gahinulsol man ni guro si kagawad nga way niya gid makontrol niya sining kaugalingon kahapon ti kundi kun ang problema niya sadto kun paano lang to mabalik sang suspect ina kun may ang biktima rather kun may ara gid man sang utang sa iya ang biktima kay basi gin lansis sa sadto sang gaobra pa ni sa iya, no? Kung pila man to ang ginasukot sa iya sang kagawad, ti mas dako pa ya subong ang libog sa ulo ni kagawad kay naka-commit sa iya sang krimen. O, ti panawagan sa iya nga mag-surrender na lang at tubangon na lang ang iya sini nga salabton kag bayaran, no? Or ti atubangon sa kasuguan ang iya sining salabton nga nakabuno patay siya sang isa niya sini kakasilingan hindi niya man asang residente or sakop na sang ila sining barangay kay ti lain man ang address sang sining biktima. 3 minutos ang nabilin or ang nakaligad sa atak ng alas 10 aga. Ang iban karon nga mga balita bantayan na lang sa Bombohanay Saudto. Kag sanbay na magasunod ang aton sining mga matahom nga mga drama, ang mga misteryo sang kabuhi kag Once There Was a Love. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!